We am not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we are not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga hinigugma kong mga abiyan kay Kristo sa sining Biyernes, sa ikaduha nga simana sang Kwaresma. Sa imo o Ginoo ako nagadangop, kabay nga hindi ako mahuyan. Hilwaya ako sa tugalbo nga ilagintigana para sa akon, kay ikaw ang akon mga ngapin. Mga muyo kita. O Diyos nga makagagahom sang tanan,
Tinluoy kami paagi sining amon pagpenitensya, agud nga mabugos kag mahimpit ang amon mga tagipusoon, kag makadangat kami sa palaabuton nga piyesta sang Paskwa. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo Kapitulo 21, versikulo 33 tubtob 43, 45 tubtob 46. Nagsiling si Jesus sa pangulo nga mga pari, kag sa mga katigulangan sang mga Hudiyo. Pamatiin ninyo ang isa ka palanggiran. May isa ka tag-iya sang talamnan, nga nagpatanom sang ubas. Iya inigin ko dalan palibot. Nagpakutkot siya sing buho para sa pulugaan sang ubas, kag nagpatindog siya sing mataas nga balantayan. Iya inigin paagsahan kag nagpanglakaton. Sang tiuna sa pagpamupo sang ubas, ginpadala niya ang iya mga sulugon sa mga agsador sa pagkuha sang iya parte. Gindakop sa mga agsador ang iya mga sulugon. Ang isa ginbunal nila, ginpatay ang isa, kag isa pagid ginbato nila. Liwat iya ginpakadto ang iba niya nga mga sulugon nga madamo pa sang nahauna. Kag amo man ang ginhimo sa mga agsador sa ila. Sa katapusan, ginpadala niya sa ila ang iya anak. Nagsiling siya, tahuron gid nila ang akon anak. Pero sa pagkakita sa mga agsador sang anak, nagsiling ganay sila. Amo ini ang manunubli. Dali ka mo, patyon naton siya. Kag mangin aton ang iya palanublion. Gani gindakop nila siya, ginhaboy sa gwa sang talamnan sang ubas kag ginpatay. Nagpamangkot si Jesus, karon kun mag-abot ang tag-iya sang talamnan, ano ang iya himuon sa sadtong mga agsador? Nagsabat sila, pamatyon gid nila ining malain nga mga tawo nga wala sing luoy-luoy. Kag ipaagsa niya ang mga talamnan sa iban nga mga agsador nga magahatag sa iya sing iya parte sa tagsa kapatubas. Si Jesus nagsiling sa ila, wala bala ninyo mabasay ang ginsiling sang mga kasulatan. Ang bato nga ginsikway sa mga manunukod, nangin pamakod nga bato. Ang Ginoo amo ang naghimo sini. Daw ano ini ka makatilingala. Si Jesus nagsiling pagid, gani nagasiling ako sa inyo, ang ginharian sang Dios kuhaon sa inyo. Kag ihatag sa mga tawo nga magapatubas sang nagakaigo nga mga bunga. Dabatian sang pangulo nga mga pari kag mga Fariseo ining mga palanggiran ni Jesus, kag nahangpan nila nga sila ang ginatumod ni Jesus. Gani gintinguhaan nila nga dakpon siya, o galing nahadlok sila sa mga tawo nga nagakabig kay Jesus, subong isa ka propeta. Ginatudlo sa aton sang palaanggiran nga mangin responsable. Gintugyanan kita sang nagkalain-lain nga katungdanan. Ginbilin sang tag-iya sa agsador ang responsibilidad sa pagatipan sang talamnan. Ginsaligan sang iya maayo nga pagpalakat sini. Ginbilin ang tanan nga kinahanglanon para sa talamnan samtang wala siya. Magabalik ang tag-iya sa nagakaigo nga panahon sa pagbalo sang bunga o kon patubas sang iya talamnan. Ginalauman man kita sang Dios ang tag-iya sang talamnan nga maghatag sang bunga sang aton kinabudlayan. Ginhatagan kita sang nagakaigo nga ikasarang kag grasya nga aton kinahanglanon sa pagtuman sini nga misyon. Sa nagakaigo nga panahon ang Dios magabalik. Ipakita naton ang mga bunga kag patubas sang iya talamnan. Nagasabat bala kita kasubong sa mga grasya nga padayon niya ginabubo sa aton? Kabay pa nga hindi kita magpabilin sa aton kahuyang kag sala. Sa baylo, aton ibutang ang aton focus sa dako nga grasya sang iya gugma kag kaluoy para kita mamunga sang kaayuhan. Suno sa sulat ni San Pablo kay Timoteo, iya kita gintawag nga mangin iya kaugalingon nga mga tawo. Hindi tungod sang aton binuhatan, kundi tungod sang iya tinutuyo kag grasya. Pagi sa maayong balita, iya ginpahayag ang kabuhi nga wala sing katapusan.
Padayon ini nga kamatuoran sa pagduso sa aton nga magpadayon nga may pagtuo sa dako nga kaayo kagaluoy sang Dios. Pamalandungan naton ini. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1.
Nagbalubala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time. 26 minutos na ang nakaligad sa oras nga. Alas 4 sa aga. May nga ga Pilipinas, may nga ga Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia, sa Negros Occidental. Welcome na sa ato riya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports, First Edition. Subong, Webes, or kadasig lang sa mga inadlaw nato, no? Biyernes na kita subong Bombo Kim, Biyernes na kita sa karon ni adlaw Banwa, pet sa 18 na kita sa bulan sang Marso. Tuig 2021. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilla. O di naman ninyo kami no, tubtubla sa isang takna, subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pinakamariga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man ato mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Sa nobra pila ka marikang pangunang mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong yang aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pinaiyak ka mga rikang pangunang mga balita nga ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong sa liwat. Sining Biyernes naman edisyon sang ato niya nga palatuntunan. Una kita sa mga rikang pangunang mga balita lokal ato balanggin gulgulan sang laslasan sang liog, no? Sa may Barangay Granada Public Cemetery, the mistaken identity. Kag subuman sa aton yung mga kabombo, ang warehouse para sa pag-abot sang vote counting machine ang nakahanda na, no? Preparado na para sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa dugang pang mga balita local sa subong iyang aga, no, nga aton iyang diskusyonan mandri sa aton iyang palatuntunan. Ibaloon pagit naton kay mayara na subong 10 ka mga eskwelahan, no, nga natarana gidiya, no, nga magbukas para sa face-to-face classes. Kag subong man sa mga kabombo naton sa mga regab panguna nga mga balita pungsunon ang fuel subsidy bala, no, para sa mga utod naton nga mga drivers ang amat-amat na nga ginapanghatag. Kag subong man sa ang COMELEC, no, nag-eksplikar sa ning mga depektibo bala nga mga baluta nga una na nga na imprenta.
Kag sumungman ang Miss World naton nga kandidata sa kahapon nga adlaw nga paindis-indis tiyara sa top 12 finish. Naka-top 12 ano? Sige kag subungman sa mga balita nagikan sa luwas sang pungsod. Padayon naton iya nga hibadoon no ang paghatag naton iya sang update sa sining invasion. Nagapadayon sa gihapon nga invasion sang Russia sa Ukraine. No? So sa liwat sa aton nga mga kabombo initanan ang aton iya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga. Subong sa liwat sa Biyernes naman nga edisyon sa aton iya nga palatuntunan petsa 18 na kita iya mga kabinan sa bulan sang Marso. Kadasig lang sa mga inadlaw nato no sa aton iya nga mga kabombo, kadasig lang gid. So sa liwat sa mga kauturan naton subong nga dapat aga pa ni magmalata kag aga pa magbulugtaw. Bugtaw na bangon na. Kay 30 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas sa 4 sa aga. Basi mawili kita iya sang tulog o mawili kita sang bulubarikutot. So dapat aga pa kita iya nga magmalata, aga pa man kita nga magbulugtaw. Sige, no? So sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Sa din man kamo iya nga bahin sang kalibutan. Nag-monitor kamo sa aton no sa 630 kHz. Sa inyo dratag sa iya ka mga radio dial or nagaupod sa ato niya mga kabiran sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod or sa ato niya nga YouTube, no? Sa ato niya YouTube account. So, padayon lang ha, kaya nagadamo na gid ang subscribers natin sa YouTube. So, kung wala pa ka mo naka-subscribe, wala pa ka mo naka-like, please like and subscribe sa aton niya YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. Para updated ka mo, no? Sa mga balita naton everyday. Sige, no? So, sa mga kabombota, mga drivers, kamusta ka mo dati? Ang agunto, tanay sa mataas nga presyo sang gatong, pero pangamuyuan ta by Tuesday next week. Ma-roll back naman siya. Medyo dako-dako ang gin price increase, gin-increase subong bla sa gatong do balikon kay do big time man nga rollback sa masunod iya nga Tuesday. Ti kabay pa every Tuesday maamat-amat na gid siya rollback. Hindi niya magwanta kun sige iya sang increase no sa fuel naton. No? Ti amo rin ganing ginambal, ti kita nga da nakadikta kita sa sa diktaman sa world market kag dugangan pagid sining mga oil companies nga pagpus nga sa world market do pamatsyag mo duway na sila mga stocks nga taas man dayon naman lang ginambal nga paminta hagid. Now, sumayo naman ako magsigi-sige no ang ining amendment sa oil deregulation law kay ti maprotektahan ta man na kita dribla sa Pilipinas, no? So, amo na no because amo na gani ginambal bla naton Bombo Kim, no? Subong yun, naglaylo na man kita sa COVID, amat-amat na, kita mo, amat-amat naman ganing face-to-face classes. So, ibaloon ta man ng reaksyon sa aton iya nga mga kauturan, no, sa subong iya nga aga, na hanungod sa face-to-face classes. Pabor ka mo, nga magbalik na kita sa face-to-face classes, especially ng aton nga mga kabataan. Doon nag-ugtas man kita for almost 2 years sa mga kabataan, tati okay man, nara sa panimalay tabaw, pero ibandra na bangana sa online games, no? Do hindi maghalalin sa computer or sa ilang tablet, no? Kung ano pa dra, sa ilang cellphone. Do amo pa nang ginugtasan man sa iban nga mga ginikanan, if not all, no? Yung mga kabataan man gid nga mga matutom, meron yung mga kabataan nga baw. Ti aras balay do gindugangan do nagtamad, no? Pero ti okay man na, no? Medyo kay because of the pandemic, ti guro ko naga-eskwela, kung eskwela, guro yang ti pamasahe pakagtanan niya ti mahanghakroy gide no because mga kabiyanan sa sining kabudlay man sa ato niya nga sitwasyon. Pero anong reaksyon nyo no sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo sining amat-amat na no ma face to face classes na gid man. Sige, 35 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Sa ato niya nga mga kauturan, subong, kamustahon naton? Kamusta ang sitwasyon naton sa may palibot sa siyudad sa Bacolod? Chikero naton ha, unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. No,
No, kamusta? Kasi di tayo pakta, tulo-tulo ang ato niya nga kalibutan, no? May mga times nga inulan kita. So, mo na gani, no? Kinanglan na ready lang kita ya permi. Dala lang kita ya permi, no? Sa mga kabombo naton sang panaming sa ato niya nga lawas. May pahayong kadra, no? Especially kung magwa ka temprano pa. May mga kauturan kita nga ti dapat, no? Ang pagbata aga pa or ang pagbugtaw temprano pa. Di syempre may mga kauturan man kita yang sa subong plang ka pauli pa lang, no? Especially mga call center agents naton, inabalang gabi ang ilang trabaho, agaya ang ilang tulog. So, amo na suli naman. Ite ang call center, ang BPO industry naton isama ni sa nagapabuhi-buhi man sa aton mo, no? So, madamo sa nagkala-employ naton iya nga mga kauturan. 35 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Saliwat sa mga kauturan naton dira nga ti dapat saliwat aga pa ni magmalata, aga pa magbulugtaw. Bugtaw na bangon na 35 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Sa mga utod taho bote damo naman nagapariser, no? Diri sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental mangin sa luwas sang pungsod. Or sa din man nga bahin niya sa Pilipinas. Ti mga OFWs ta kamusta kamo dira, no? Ti alert level 1 na kami diri Bacolod, alert level 2 ang Negros. Buta balon ang biyahe subong way na gid man niya ginakuano, ginadumilian. So pwede na gid kamo makapauli, ti ba naton yung mga kauturan yung mga OFWs, no? Nagaamat-amat naman iya sa pagpauli man. No, makabakasyon for almost pila duha na ni katuig sa subong nga Marso, no, ang COVID-19 pandemic. Tinagkuan na gid man, naghagan-hagan na gid man. In fact, duwa na gid taas iya ang kaso, no. Bombo Kim, sa subong iya nga aga chikero naton, una nga hugnat sa balita sang patrol di Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Yes, Bomboan. Live kita diri subong sa Libertad Public Market, Bomboan. No? So, susubong ti makita diri naton ba ti madamo na no sa ato sini nga mga kauturan ang mga nagalibot, pangumpra diri subong subong aga diri sa may Libertad Public Market, Bomboan. So, aga pa no, madamo na sa nga nagapadulong diri para pangumpra bombo anti subong aga yari kita diri no para checkeron kag kamustahon man ang ato sini nga mga kauturan ngayari diri subong sa Libertad Public Market bombo so subong bomboan ati mga kita sa nga reaction man ati especially sa mga ginikanan bomboan no kay kalapit na mayara na sa nga magpatigayon na sang face to face bombo anti una na nga nagpatigayon sa nga face-to-face aboboan amo ang Alangilan, Barangay Alangilan. So ang national high school dito sa may area sa Alangilan nag-open na bomboan since March 1. Ang begin yung pinakauna nga nag-open sa face-to-face classes sa syudad sa Bacolod bomboan. So mayo man no kay at least pala bomboan na siguro na ang ginapatigayon nga face-to-face classes diri sa syudad sa Bacolod bomboan. So pasalamat pa ng mga ginikanan bomboan no kay di syempre do ano naman no masupra isa ka tuig man nga ang mga kabataan yara lang sa ila tagsa ka panimalay may araya iban nga matutom sa pag-ubra sang ila sini nga mga modules bomboan may ara iban ati si mama na lang bahala sa pag-answer sa akon sini nga module do amo ginang kalabanan nga nagakatabo bomboan. Amo gani man ti iban nga mga ginikanan kaugtas gambal slice ano pa ni mabalik ang face to face classes man do kay do hasta kaming katuon. Yes, sakto gid bomboan ati okay lang man ano kay ti nagka-create man sang bonding pero kung kaysa ati do ano gid bomboan no do kaugtas gid ang ato sini nga mga ginikanan sa paggatudlo sa ila sini nga mga estudyante bomboan kay mera iba niya nga hindi gid yung mag-answer mas nahadlok pa kay teacher kesa kay mama bomboan. Correct. Amo na siya no. Although ti okay man no, ara sila tagsa iya ka mga panimalay pero kukis ang nagakatabo realidad kung magabla ko Bombo Carla real talk makbataan do ginatamad na masiga ni magbugtaw aga pa do ginatamad na so do hindi mo na maobligar nga magbugtaw aga pa lain niya kung may klase yang ati ang disiplina do ara gid kay kinanglanon nila magmata temprano pa mo. Sakto gid bomboan no kay nagaka-practice ang ila sini pagbugtaw sa nga
kung aga bomboan no ay especially nga maghimos na padulong pa kadto sa eskwelahan bomboan tis mayara ibaan nga gaka-practice ini bomboan nga aga pabugtaw mahimos bigaling kiti after that bomboan after sila ubrabi sa iba sila nga module ti tulog o kon hampang ini sila kay ti wala naman ini sila iba nga activities nga pwede mahimo bomboan pag kung kaisa ti gatiner lang man ini sila sa tagsa-tagsa nila ka mga panimalay bomboan ti subong ari kita diri no ano mohambal sa aton sini nga mga ginikanan ti madamo diri sa mga ginikanan man diri nga nagalibot kag bakal diri sa may area sa Libertad Public Market. So bomboan ang mga nag-apply gali no sa face-to-face classes bomboan amo ang Polinario Mabini Elementary School, Cabug National High School, Negros Occidental High School, Emilio Garcia Elementary School, Ramonito Maravilla Junior National High School, Handumanan Elementary School 1, Luis Herbias National High School, Rafael Alunan Elementary School, Alberto Arceo Senior Elementary School bomboan. So amo ini no ang mga schools nga nag-apply for face-to-face classes bomboan. Imagine no madamo na sa eskwelahan Pulo na ni sila. Pulo na ni Yes. sila Bombo Carla. Yes, bomboan no mga pulo na ini ka mga schools ang nag-apply para sa face-to-face classes bomboan. So kabay pa ni ini nga mga pulo nga ni ka schools bomboan approve na ini para at least no makapakatulong na sa eskwelahan ang aton sini nga mga estudyante at the same time padugangan pagidang ila sini nga mga aktibidades everyday bomboan. So 10 schools so kalaba ati ano man mix man elementary kag high school Bombo Carla. Yes, bomboan na mix no elementary kag high school ang nag-apply para sa face-to-face classes bomboan. So may manigani no para at least nga nabuligan mo na ato sini nga mga ginikanan. At the same time, ang aktibidades sa aton sini nga mga estudyante dugangan pagid bomboan. So kay tungod nga ang technology pagingandaan nagataas pagid bomboan mas mayo nga makapadulong aton sini nga mga estudyante sa ila sinitag sa tagsa ka mga eskwelahan bomboan. So ari na si nanay ko anaton sa nga pakayag regarding sa pag-apply no kung pag na sa face-to-face classes bomboan. So Nay, good morning. Live kita sa Bombo Radio Bacolod, Nay. Ngayong aga. So, Nay, kamusta ikaw dira, Nay? Ano yung mga baligya, Nay? Munggo, mga kuliti, tugaba, balunggay, tangkong. Mga dahon-dahon. So, kamusta man ang ibo sini nga kita, Nay? Mayo na makasin. Nay? Mayo na iska 100. Nagpila ang kada putos? Pulo. Okay, so ang hindi mo na ginakuha, Nay? Tanong ko lang. Okay, hindi ikaw ka puli, Nay? Hermelinda. Ano ka barangay ka na? Mansilingan. Barangay Mansilingan. So, Nay, may mga kabataan nga nag-eskwela? Wala. Wala. Mga apo lang. Okay, mga apo. So, anong level ini sila subong na elementary o kon high school? High school na. High school. Okay. So, Nay, kay tungod, din ini sila nag-eskwela, Nay? Mansilingan. Barangay Mansilingan man. Okay. So, Nay, di kay tungod nga nagahilapit na ang face-to-face classes, ano man mahambal mo diri, Nay? Muna gani ang problema ko kay kung may klase na. Siling ang mga bata kung nga wala na bakunahan, hindi makakuan. Kung pabakunahan siya, may sakit na sa ngadaan. Okay. Kalipong, siling sang amay. Bahala, hindi ka ka-eskwela, kung amo na lang na nga ipabakunahan din. Ay, basi kung matigo ka kung pabakunahan na, may sakit na ngadaan ng bata. Ano yung sakit, Nay? Kalipungan. Ay, okay. So, pila ka bilog gani apo mga ka-eskwela, Nay? Ito ka bilog. Sa isa lang man siya ang may masakit, no? Tama na sila nga may mga sakit. Iban, kung mula daw, bilang ginatrangkaso, tapos, buubo,
Pero okay lang man tani kung tayo sa imo na nga mag face to face na. Oo, yung salamat gani ko kung mag sige ng klase kung budyo lang daw wala lang ginanya nga pag eskwela kay hindi man makapamangkot mga bata sa maestra mo. Dahil niya sang arakado sa eskwela. Oo. Kung budyo lang niya, pwede lang na nga pawalaan nila kasi may daw maestra mo. So mo lang yung ginaproblemahan mo kung mag face to face, iga-required ang vaccination. Ako lang nakakunado na gid. So Bomboan, tiyan mo na no. Sino kay ngalan na to, Nay? Norma. Norma no, Nay? Na-vaccine na tanan niya nga apo, Bombo Carla. Ano, Nay? Dublesa. Okay, Bomboan. Na-vaccine niya iya nga apo? Okay, so ang mga apo mo na yung nabakunahan naman. Ang iba nabakunahan, ang iba ang may sakit wala. Pila ka bilog ang gakaliko nga nanay? Duwa sila. Okay, so duwa sila Bomboan amo ang wala pa sa subong na bakunahan. Bangod man ti ano man ang ila siguro nga ginikanan nga amo na bala Bomboan nga gakalipungan ini sila Bomboan. By the way, Bombo Carla, before tabuyan si nanay, mga musta lang ta sa ginabrigya yung mata nun, okay lang? Nagmahal, wala? Yes. So na yung imo sini nga ginabaligya diri nay nagmahal o kun wala kay ti iya man ni Bomboan baligya no, so diin ikaw ga base ang imo sini nga presyon ay ginabarato ko lang kay tiway man kapital kit siya kabugay lang man namon panggilamon pang nanom makabawi lang sa abono. Ang ginabataw pa abono okay hindi man magtubo dayon kun way abono. Okay, so ang kada plastic kanina ay pilaliwat ulo lang gid. Paling baligya diri ni nanay Bomboan mga dahon-dahon no. Tangkong, tugabang, kulitis, balunggay, kag may munggod diri gani nga gamay si nanay nga baligya Bomboan. So amo ni subong nga iya sini nga baligya diri sa may atubang ini no sa nga Libertad Public Market Bomboan. So nami kay iya yang nga tanom ti kundi pwede iya nga double baratuhan lang. Yes, amo gani suno kay nanay Bomboan no, kay nanay Norma nga ginabulo bakado ya lang ang iya sini nga ginabaligya nga mga utan Bomboan. Hindi lang diri utan na makita diri naton mga may mga utensils man di gani Bomboan no ang compadre ni nanay Norma Bomboan. So amo yes, Bomboan. Amo gani Bombo Carla no. Ti amo manggid na sa kalabanan sumuko pa man kuton mong mga lola or mga ginikanan at ipabor man gid nga balik naman gid sa face-to-face classes, Bombo Carla. Yes. Amo gid gani Bomboan no, pabor gid no ang halos tanan gid naton nga mga kauturan diri kon mga ginikanan Bomboan na pabor nga mag open na kung magbalik na sa face-to-face classes Bomboan kitilaing gid no nga matutukan kag lain gid kung face-to-face gid ang maestra kag ang estudyante Bomboan. Amo gani man. So, lain gid siya tuod, no? Amo na, no? Sa mga ginikanan. Pero, syempre, ang gina-look forward man nila, Bombo Carla, nga mabakunahan man ang ilang mga kabataan antes mag face-to-face classes. Yes, amo na Bomboan, no? Galing kay Mera sang iba, no? Bomboan, nga gawori man, nga kung basi kung mabakunahan nini sila, basi bala kung matamaan bala or what, Bomboan. Pero mas importante, Bomboan, nga magpa-check anay sa doktor, para at least Bomboan ang advice bala sa nga doktor amo ang mas importante Bomboan no, check ron kung okay bala no nga mabakunahan ang ila sini nga mga kabataan o kung may certificate in kay mara iban Bomboan nga ginatagaan lang sa mga certificate nga kung hindi pwede bala o kung alang-alang gid nga mabakunahan Bomboan, so may mga certificate ang sila nga pwede nila mapakita nga hindi sila pwede mabakunahan Bomboan. Nagtunatawhay man gid ang Libertad subong aga Bombo Carla? Hindi ko mambay gid Bomboan nga nagatawhay gid no, ay tiari lang kita diri sa may guaan ayon no. Pero kung dira sa gwa amo man gyapon ang sitwasyon, dadamo gyapon sa panindahan. Yes, sa Bomboan amugin sa gyapon no, andiri na kon nga makita ati gid no, madamo gid sa gihapon nga mga gabi nakal Bomboan, especially ang mga salakyan, mga service pagid bala sa mga nagawakal diri ang aton sini nga mga kauturan ti
wala sang may maparkingan na bambaan bangod nga madamo na sang mga ga-park bambaan. Okay, amo gani man. So, ate, why man gyapon punaw Kay kinanglanon man gyapon yung magpanindahan aga pa or temprano pa Bombo Carla mo despite the fact nga ti syempre amo nang ginaagunto naton subong ang kamahal sang fuel Bombo Carla. Yes, bambaan sakto bambaan no tiyan mo man ni subong ang suffer gid sang kalabanan ang pagmahal sang gatong bambaan. So kabay pa by next week by Tuesday bambaan. Next week Tuesday March 22 bambaan bantayan naton kasi kung mag-rollback pa bambaan no hindi na taas at least bambaan. Go ahead, at least pala bambaan nga ang aton sini nga mga kauturan maka less man no sa ila singa gasto pangado adlaw bambaan. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Bambaan. Okay, salamat Bombo Carla. Yes, bambaan. So, gikan diri sa Libertad Public Market, ini si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant of all number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor live sa subong yangaga sa Libertad Public Market, no? Amo ni reaksyon sang isa sa mga utod naton dira sa Libertad Public Market, isa siya kalola mo nati okay man mag face to face classes. Importante mabakunahan ang akon iyang apo, no? That's right, no? Kay kita ginalook forward to gid man yung mabakunahan ang aton iyang mga kabataan kay gapati kita kung tarawon mo, no? Based sa nakita naton nga sitwasyon kung kalabanan sa aton, if not all, ang vaccinated. At kita mo gani, why dahil nagasinaka, kaso ta, isa, naga-zero, kapila gani mag-zero ang syudad sa Bacolod. So, importante kit na siya. Kag ang Department of Health, hindi magpapanaog na sa imo sining level status, alert level status, despite the fact, abing nga nubuo ng imo kaso, kung, nubo ang imo nga vaccination bala nga nabakunahan nga mga pumuluyo sa isa ka lugar or sa isa ka local government unit. No? So that is why sa mga kabombo importante nga mapabakunahan naton, no? Mapalista taton mga kabataan, especially magbalik kay ang kalabanan nga mga schools naga-apply na gid man, di ba? May 70 gani ka mga eskwelahan diriya sa syudad sa Bacolod ang natalana niyang gina-evaluate bala para mag-apply sa face-to-face classes. And sa mga kauturan naton, hibaloon naton ini ning pulo ni ka mga eskwelahan nga ni nga gina-endorse na ni, no? These schools nga mabalik na gid sa face-to-face classes. Ang Apolinario Mabini Elementary School, Cabog National High School, Negros Occidental High School, Emilia J. Garcia Elementary School, Ramonito Maravilla Junior National High School, ang Handumanan Elementary School 1, Luis Hervias National High School, ang Rafael Alunan Elementary School, ang Chofilo M. Hensole National High School, kag ang Alberto D. Arcio Senior Elementary School. So, amo ni nga mga eskwelahan ang nag-apply, no, para sa face-to-face classes. Gin-endorse na ini sa sangsangguniang panlunsod sa syudad sa Bacolod, no, sa committee ni Councilor Reniceto Novero. Tigin-endorse na ini sa AOC nga maaprobahan ining 10 schools nga mabalik na sa face-to-face classes. At ito, hindi mo naman gidya mapunggan niya siya, no? Importante, vaccinated. Kaya nakapahuway na gid man for 2 years mo. Although, okay naman sa aton nga mga kabombo, nga mga kabataan at least somehow, may na-apply man, may i-apply nga mga learnings, kung yara ka sa balay mo, pero padayon sa gyapon ang imo sila nga mapagtuon man. But then again, may mga ginikanan nga sa tuod lang, tinagainugtas man gid siya tuod siya eh. Kaya ting mga kabataan do, inabalang punto yung nga pinagusto naman lang kay na aras balay mo. So, ang sense of responsibility lang dapat bugtaw ka aga pa, kaya may eskwela ka, no?
Tapos, syempre, kinanglan mag-online class or modular man. Ti, lain gidya kung may teacher ya sa atubang mo nga makagiya kag matudlo sa bata. Pero ti kung wala, ti naga-self-study sila, which is good man. Kati, somehow makahibalo sila yang magtuon sa ilabla yang nga kaugalingon. Nga makatuon gid sila ya. No? Pero, sa aton nga mga kauturan, kag sa aton nga mga kabombo, laing gidya kung magbalik sa eskwelahan. Kabalo kati, aside nga matuon sila, may mga school activities man, nga mas maka-mold pagid ni sa ila. Mas makahanas pagid ni sa ila. So that is why nga, amo na lang man gid inaya, maintindihan mo man ang Department of Education sa kun nga ang ginadalian man, no? Ang pagduso sang face-to-face classes. Which is sambal na naton as long as vaccinated naman ang kalabanan. Okay mo ni ginatingon. Ang problema, damo sang gusto nga mga kabataan nga magpabakuna, subong especially ilang mga ginikanan. The problem is, ang vaccine naton ginakulang. Especially ni sa 5 to 11 years old, no? Syempre, at the mercy man kita ya kung anong ipadala dreya sa aton sa national government. So, hindi man dayon makapadala man ang national government because ginakulang man ang ato niya nga supply. No? So, amo na gani, di ba may punto gani nga, although ay pa man ginapapanaog subong ang alert level 0 sa mga kauturan naton sa ato niya nga mga kabombo, pero siguro kung vaccinated na okay na gidi ang tanan, alert level 0. Although ang alert level 1, kung tanawon naton sa mga kauturan ta, it's like new normal na gid man. No? Pero amo lang na ang ato niya ginapangamuyo sa karon sa pagbalik sa face-to-face classes. Kung magbalik ang face-to-face classes, syempre, pamasahe naman sa mga kabataan. No? Amo naman na, syempre, madugang ang expenses. Kung nag-igod ka sa pangabuhi, ti kabudlay gid ni kaayo, no? Ang ato lang ginapangamuyuan nga mag-roll back gid sa presyo sang gatong. Kay parang hindi na magduso nga pasakaan ng plete. Ay imaginable, subong ang plete tapila. Kung regular ka, 10 pesos. Ti kung estudyante, pila na iya bombokim, 8.50, 8 pesos, o mga muamo sina, no? Ti karon, kung sige ni kasaka ang presyo sang gatong, syempre hindi mo pungga ng mga drivers nato niya nga mapasaka man sila sang plete. No? Ti, amo nang mabudlay, amo na lang ginambal ang pagsaka sang presyo sang gatong may domino effect gid na siya. Meaning may epekto gid na iya para sa aton tanan. Kulang pa vaccine, then dulaon pa gid ang excise tax. Paano nagid ta na kabakal sang vaccine? Amo na dapat ning konsiderasyon nga lantawon ta. No, kabalo ka ang buwis, de blaga kuha kita sang buwis ti kun pareho na kung tumuron mo certified drogasyon, kung tumuron mo lang para lang gidya sa fuel, no? Hindi man pa maapektuhan ng iban. May mga bagay abi nga kinahanglan mo nga i-compromise. No? Inabalang may mga desisyon ka nga himuon para sa kaayuhan sang tanan. Amo na blang ginambal ya sang iba niya kung ang gobyerno naton ang panumdumon bala ang interes para sa mga pumuluyo gapati gid taya nga mapa if not nga ma-address gid bi nga ma-perfect gid address ang problema sa aton iya nga pungsod. Pero at least makapiyan-piyan sabi siya bala, no? Sa ginaagunto sang kadamaan. Amo nang pinaka-importante, no? Kung ang gobyerno sang Pilipinas is really amugid na iya, halin pa man sang una hasta subong, hinablang paiway ang korupsyon. Galing kay ang kakatabo diri sa aton lain eh. Once nga hindi man tanan ha kay may kadamo sa mga public officials nga ang intention is to help, hindi para nga nila certified, i-enrich nila ila kaugalingon. Hindi nga para nga ipamanggaranon nilang ila kaugalingon kay nagsulod lang sila dra sa politika para nga titi lang da sa kabansang gobyerno. Kabalo ko
nga kadamo man sa mga public officials nga ang intention, ang tagipusoon is to help. No? So tani kung mga amo na lang bala nang mailiher naton and subong amuning time bala nga maminag-binag kita because presidential election. Gapati ko nga sining mga presidential candidates, syempre wala man ay perfecto, pero may ara gid na siya sa isa sa ila nga deserving. Qualification wise siguro duduay ka man may maisaway, no? Somehow pipila lang man ang dumahambal ka nga ati, dapat hindi na lang na siyang presidente, pero kalabanan ni sa ilaya ti qualified man for the position, no? Ikaduha ano ni gani panungdumon ta nga sinuni sa ila ang makabigdaya nga nagpapili siya not because nga sa kaugalingon niya lang nga interest but para gidya sa mga pumuluyo bala nga ginatawag kag gapapili ni siya kay hindi malang niya siya pressure man sa iya nga palibot. Kabalo ka kung ang budlay man galing kun inabalang nagapapili ka tapos dibla may mga ginatawag ka man nga mga supporters, may tawo man sa imo sa ni iya nga palibot. No? Ti do amo na slaya ang makontrolar man sa imo if in case nga ti mabuo pungko kadra iya sa posisyon amo nang mabudlay diri sa aton, no? So that is why kinahanglan namin nagbinag kita, especially kita nga mga botante sino ni sa ilang deserving man. Who among them na deserve sang aton isa ka boto? Ay subong ya gani ya. Perte nang binuyayaway sa social media mo. Inablang pa matsyag buya do pagin matchan mo gidyang imo kandidato. Di okay malang na yang amo na blang ginambal naton perme. Okay man na yung pagsuporta sa imo sa nga kandidato. Pero babay ina bala yang iban niya kung hindi magpati sa imo, patihi lang siya. Suportahi lang da siya bala kung gusto mo. Ang suporta mo abi suporta pag abot niya sa adlaw sang eleksyon. Hindi kaya kay dito gusto mo gidya patihon ka sang iban, no? O gusto mo gidya ti do damo na sa mga nagkalabugras ni nga mga friendship kabalo ka ang pinakalyabi sa tan respeto kung kita mo to ya wall sa iban niya abi sa imo nga mga friends nga do ka die hard gid sa kag wala man nang siya may ginahimo nga malain pero die hard siya. Hindi mo na siya pagpapiliton nga patihon kagid niya kay karon mag-ilinaway lang kamos na. Anhon mo kay amo nang iyas nga pagpati. Pero with vaccine rollout, believe kuya sa Pilipinas kumpara sa iban nga pungsod, ga-suffer pagidya ang pangawat niya nubo na nila nga masakit cancer. Ang mugid certain. Pero in fairness tod sa Pilipinas, sa vaccination, dasig, di mangindiri gani iya sa aton sa syudad sa Bacolod, kita mo? Or sa iban nga mga lugar din sa probinsya, sa Negros Occidental, sa Western Visayas. Kita mo kada sige dyan sang vaccination naton. Nagapanglalakaw na ganiyang Bacolod. In fairness. No? Amo lang gid na, subong, ang problema naton, ang paraya sa mga kabataan bla. Kay we are dependent sa iban nga pungsod, abi, pag-abot sa vaccination. Ti kung mag-abot rin sa Pilipinas, nga vaccine, ti ipang distribute mo naman sa mga nagkalain-lain nga mga lugar. So, amo ng problema. Basta tsakto na, no, nga observation, as to roll out, ina ba lang pag-abot sa vaccine, pang tublok na yun, dasig, actually, dasig, no? Kita mo, booster shots naman gani, kita, in fairness. Good morning, mga kabombo. Roll back ang piso, saka 7 pesos, ti batyagan kag ma-enjoy balana sa mga driver, bomboan. Sir Celestino Mercurio, kamusta da sa din ka gani, sir? South Korea ka, sir, no? Gani man, maunsyakto gidang imos ni punto. Alin pa ba na isang problema? Mo ng problema naton sa langi, sa gatong bla, no? Sa fuel. Ma-rollback siya, sinentemos, pero kung magsaka, ganit ni dako. Amo gidang ginapang-hakroy. Pero subong niya, just, why nagid niya sang tupong ni nga oil price hike? Amo na sa aton iya nga mga kabombo, no? Tikbalo ka mga kauturan ta, very observant. May mga utod may kita yang sa duway manaya pakialam, no? Kasi syempre busy man sa stag sa adlaw yang nga pagpangabuhi. May mga kauturan kita nga syempre kinanglan mangin observant man kita para nga hindi man lang ni para sa kaugalingon ta para man sa aton tanan, no? Nagapanilag kita sa sitwasyon, ano ning ato niya sponsod Pilipinas nga dure ga agunto kita subong, no? So amo na.
Tango mo yung talang gid yung fuel nga ni. Kay again, ang pinakasolusyon gid naton diri dapat yung minsar gid yung gobyerno sang solusyon ti ginahambal subong ang fuel subsidy amat-amat naman ati. Kabay pa magtupa sa mga drivers hindi naman yung mangin subject balas corruption nga ginatawag. Okay man maghatag ka subsidy, fuel subsidy pero matupa gid sa mga drivers. How? Kay amo gini sila yung Dibla, nag-aagunto. Tigaling kung ang nagkakatabo man abi ni mga basot kung amang rally ni mga drivers nga ni. Kahit hindi man magdiretso sa ila. Dibla, mga subsidy nga na, ginahambal, miyara na sila yung ATM. Tapos ginahambal, masulod na sa ATM, makadto na sa ila sa nga mga operator. Tapos ang operator, kung tuso ang operator mo, nga ka eh. May mga amugids na yan, no? Sa mo na mga bagay, may mimintahagid. Pero ba mga nagmi yung mga maayo nga mga operators? Again, hindi man tanan. Kung magambal ka pareho nini, hindi mo man dapat yung generalize because may mga maayo man gid na. Actually, sa kalibutan, pipila lang man yung mga dukatuso, gid bala mga pamatasan, how? Amo gid ang hampang sa mga gasolinahan, rollback, nubo taas, dako, ginainto lang aton nga mga drivers. Kung one time, big time nga saka, dapat one time, big time man nga nubo. Na, insakto gid. No? So, amo na bala ang ka-unfair gid ka-unfair gid. Ka-unfair gid kay pareho na bala. Pagpus nga sang world market nga let's say mataas presyo. Pagkadugay-dugay after a week mataas man tayon kita. Doy na lang ma-wonder ka man sa mga kumpanya sa mga gasolinahan blaya sa aton biya. Mga few ining mga companies, especially yung mga tatlo ni ka mga drug ko ng mga kumpanya, doon sila gina din, why gid ka mo ya? Why ang makaship gid na dayon niya ang mataas ka presyo how? Tapos why na kamuya sa nabilin niya nga presyo sang gatong. That's why amo na blay ginahulat naton ang all the regulation law bala, ang amendment kay dira masubmit na sila inventory nila, may baluan ta kung may mga stocks pa na sila. Kay para nga pagpus nga man jud sa world market nga magsaka ang presyo sang gatong, hindi man lagi-lagi bala. Dupa matsyag na ito, amo naman ni. Tapos yung isa, mga time pa nagkakaubos, ila supply. Tapos para pagkasunod si Manaya, amo na pagbaligya nila, aman mo hamakon mo nga pamintaha. No? Tis nung ka-suffer. Okay lang yung mga tag-iyanin sa mga dalagko, yung mga oil companies, ang mga, mga, yes, no? Mga oil companies nga pero ang mga driver, kita yung mga ordinaryo, ng mga pumuliot, kaluluoy lang kita no? Suffer kita sa sitwasyon nga ginatawag. So, amo ning mga kabudlayan naton subong, no? Again, hambal ko natin doon lalaylo na kita sa COVID, amo naman yung nagsulod yung nga problema, plus pa to yung ginamo to sa invasion niya sang hangul-hangul nga Russia nga, doon di tayo maintindihan ng iya nga ang Ukraine niya nag-hands up na to gani, gambal na to gani ang Ukraine niya, si Ukrainian President Zelensky nga. At hindi na kami mag-join sa NATO. Sige man gyapon hala bomba man gyapon subong atubang si Zelensky to sa terikdan sa US Congress nga pangayo na bulig sa Amerika ho. Iti why man ga ang Russia, why man nagauntat. Sa kupon gid nila ang Ukraine kwaon gid. Amo na bala katuso no. I mean ang aggressor diyang Russia sa pagkamatuod lang gid mo. Amo man gini ang nakita naton realidad sang sitwasyon. Whatever it is nga kung ano nang ginalalain gid ni Russian President Vladimir Putin. Pero the fact nga kung ikaw leader nakita mo damo na napektuhan, kag nakita mo ikamo malang yang mga aggressor, kung tani kung may maayo kag gid nga kabubuton sa isa ka matudtuod nga leader nga nagabalikid sa imo sa nga constituency, hindi mo na pagsigihon. Because sa mga kauturan naton ang punto, ang ining ila nga problema, hindi man lang nila nga problema, kita tanan. Sa aton nga mga kauturan, kita tanan ang naapektuhan. Because nga, if not nga directly nga nagakuha kita sang supply sang gatong dito sa Russia or sa Ukraine. Pero, syempre, apektado ang world market, ang inflation ara, because ang kinagamo, bugos nga kalibutan ang apektado. No, that's why amo nang resulta sinitanan. So amo na bala kung natamaan ang greediness, ang
sang isa iya ka leader ti amugid ning resulta sinitanan. Kita tanan, no, sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya mga kabombo, kita tanan ang apektado, kita tanan ang mga makaluluoy. Bao bomboan na may gid ma-apply ang blanket subsidy, the best ni. Why concentrate sa drivers? How about ang sumalakay? Sila na ang middle class nga gabayad sang tax blanket subsidy. Okay, sige. Sige. So sa ato niya nga mga kabombo kabay pa, pangamuyuan ta. Nga by next week, di ba may report nga ma-rollback, kag medyo dako-dako ang rollback, kabay pa. And kabay pa, nga magsigi-sigi na iniiya ang rollback, no? Sa ato iya nga mga kauturan, para nga daw makabulubutwa man kita iya sa sitwasyon. Ha? 10 minutos na nakaligid sa oras nga 5 sa aga, mapos kita for a while. Pagbalik sa aton iya nga palatuntunan, dugang pa mga tupiko, aton iya nga diskusyonan. Dahil gida, stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina, agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sa Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Okay, sige. Balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Padayon ninyo nga kaupod sa subong iya nga aga Bombo and Sindol Sorilia. Na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no. Good morning Bombo Andrea sa amon sa South Korea. Okay lang bisan kataas yung gasolina do hindi man gid namon nabatyagan masyado. So ginapanilagan pa subong tungod sa bag-o naman di ang amon nga presidente. Kabalo ka insakto na no sa mga utod na Sir Celestino Mercurio kay just like amo to lang sa aton sa tarik ni Sir Tayo Drugasyon dito ya sa ilaman sa New Zealand no taas to nagtaas man to ang presyo sang gatong pero yun di man nila mabatyagan masyado kay well compensated sila amo pa ginang irony no South Korea amo man sa Canada amo man tong share sa aton ni Sir Ferdinand Galila taas man tuod ang presyo sang gatong pero somehow di sila mga well compensated niya mga tao dito. Butang balon niya, sweldo nila makabuhi gidya sa ilaya. Tiyaw macho, ang driya sa aton sa Pilipinas, nano na lang, gasinaka ang tanan, pero ang sweldo sang tao, gaigod! Amo pagid na, no? Amo pagid nang masakit, dira. That's why nga, somehow, the reason why, nga nabudlayan gid kita sa aton iya nga sitwasyon. Kag nga ang nagaagunto kita, no? Haluson gani kita sa mga kauturan nato, no? May mga ara pagid nga nagasweldo below minimum. Sus, hindi na gid magwanta, no? Ti may ara man minimum, no? Ti haluson gani magtaas ina. Ti again, no? Ang mga nagapanguna nga mga balaklon niya ga sinaka na naiya pero ti sweldo sang tao why gapon ga igod sa gihapon. Amo nang realidad dito ya sa luwasang pungsod. Kaya ang ining pagsaka sang presyo sang gatong, worldwide man gid na siya sa mga kabombo naton. But unlike them, lasing mag-respond sang gobyerno, may mga suspension na sila sa excise tax, di kita why na iya. No? Mga lain-lain ang aton. Atagan mo. Again, why tayo pa kamalaot sa 200 pesos na nga subsidy per household nga i-identify ang mga poorest of the poor nga ginambal ni President Rodrigo Duterte, 200 pesos, ti okay man na. Pero ti syempre, kung mga drivers, mamangkot ka na, ti anuhon mo na. Ang pinakasolusyon is hindi amo na. Ang solusyon naton, kung tumuron mo ang pagkakasa fuel excise tax, amo na iya dapat, maski suspension na lang gidya anay. No? Kung bagabala, hindi na dapat ang hampol sa bukol. Lain dapat ang ibulong tana. No, that's why nga ito hindi tayo mentionan nga amo na man. No, amo na nga may mga kabudlayan gid kita. Amo na somehow nga naga-suffer gid kita ya. No, sa mga kabombo sa aton iya nga mga kauturan, amo na siya. Nga why we are suffering. Ari. Pero may mga rekomendasyon sa karon sa aton iya nga mga kauturan. No, kay amo ni dapat siya Manila gikita sa mga lawmakers nato no subong sa mga kabombota gina-recommend ni House Committee on Labor and Employment Chairman Eric Pineda sa gobyerno nga iupod sa pagduso ang pagpatuman sang 4-day work week ang minimum wage hike. Kasunod ini sang suwestyon ni National Economic Development Authority Secretary Carl Kendrick Chua
nga himuon nga 4 na lang kaadlaw ang trabaho sa sulod sa isa ka semana para mabuligan kag mabuhinan ang ila sining gasto sa atubang sining serye sang oil price hike. Sa pagpamangkot sang Bombo Radyo, ginambal ni Pinida nga hindi bastante para sa mga gastos sang isa ka pamilya ang minimum wage sa mga nagatrabaho subong, especially nagataas ba ang presyo sang gatong, gamahal man ang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Ti dapat kuno 4 na lang ni kadlaw ang trabaho magamus ni. Kay hindi kita well compensated sa tuod-tuod lang mo. Ti nakaschedule nga magpatigayon sang hearing ang committee ni Pineda para nga iduso ang National Wages and Productivity Board sa iduso diri sa National Wages and Productivity Board nga matpatuman sa labing madali nga panahon ang nationwide nga minimum wage increase. Tiya mo na, amo ginaya nga nagaigod kita ya. Kay why increase aton sweldo? Sige lang taas ang gatong. Sige lang taas sang nagapanguna naton nga mga balaklon. Why naga-increase aton sweldo? Balikan tang Patrol Bombo Kim. Amo gining ginagunto naton diri sa Pilipinas. Unlike other countries, hindi nato na mapunggan nga magkumparar kay tuod man gid na. Real talk man gid na siya. Madamo man nga daan, nagasaka man nga daan ang unemployment rate. Ini mga utod tabala nga wala iyasang trabaho. No? Tapos, let's say, abi, pilang minimum subong Bombo Kim? Kung minimum mo, abi, amo sina. Ang gasto mo everyday, kung may nagapila eskwela pa eskwela ka, gapakaon ka, That's why nga iban ti kalabanan remedyo general, remedyo diri, remedyo dito. Lubong sa kautangan kay man hindi mo ma-sustain para sa needs sa imo sa nga family, sa imo sa nga pamilya. Amo na the reason why sa mga kauturan naton nga nagaagunto kita. No, taas ang tanan, ang mga balaklon pero ang sweldo taya, no? Ang sweldo wala nagasaka. So, amo nang problem. So, okay man na. Pabor ka mo sila sa 4-day work week na lang. Tapos, okay man lang na kung 5 days, no? Basta taasan ang minimum. Minimum wage bla. Para sa sweldo nato sa aton iya nga mga kauturan. 4-day nga obrahanay. Puwerte na gid ang backlog sang SSS, LTO, DFA permits and license, kag etc. Laban nga dan sa trabante sang gobyerno, mga tabad, amo man ang problema naton, no? Okay man lang na, no? Kabalo ka kung tutuod nga hindi way balaga tinamad ang mga nagatrabaho, especially sa gobyerno. Hindi man tanan, ha? Pero mo nang problema, abi, sa government offices. Mayara yang nagatrabaho sa inchakto, pisan, pero mayara sus Maria kag Josep. Hindi way pag-abot sa opisina, amo pa na iya ang magkaon ka pa, pag-abot sa opisina mo, imbes nga itrabaho mo, mapagwapa ka pa, makaon ka pa, do laban pang break mo, laban pang kata-kata mo. Paano ka makatrabaho sa Mayo? No? Amo na tuod na. Sir Eduardo Garcia. Pero, again, hindi tanan, ha? Hindi tanan. Basi magsunggod man ang mga nagatrabaho nga mga maayo sa gobyerno. Kaya dapat man ang mga maayo, pipila man lang ni sila. Ano mga kabalan nga. Tapos ka mga iban, ka mga suplada pa. Ho? Dibla Bombo Kim? Iba niya to si kamerat-merat pa. Niblang to halos ngayon magkanto da sa opisina nga mga ayo sa bulig iti gobyerno. Dumang ningal pa. No, may mga gakat realidad na ay. Naka-experience ka mo sina. But then again, hindi tanan. Pipila lang ni sila. No? Ngati, katrabaho na sa gobyerno. Pero boss, may ara nga mga amugits na iyang mga pamatasan. No? Amo na masubo. Dira. Balikan naton ang patrol, si Bombo Carla May Defensor. Sa dugang pa nga mga balita, madalong sa aton subong yang aga. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bomboan. So, meron naman ang 1-week accomplishment ang NOPO, Bomboan. Ay ni
March 7 hasta sa March 13 Bamboan. So operation sa illegal drugs Bamboan, mga nagbayulan sa RA 9165, 23 ka operation ang gipatigayon sa Nopo, kag 27 diri ang nagkaladakpan Bamboan, kag mayari ini sila sa mga na-recover nga illegal drugs, 89.241 grams, kag nagabalor ini 600,000 pesos Bamboan sa illegal o na pagbayular sa RA 10591. Gimpatigayunan sang duwa ka operations, kag anom ang mga nagkaladakpan, kag duwa ang na-recover nga mga firearms, kag sa ila sini nga ako na programa Bamboan nga bugas armas paylo bugas Bamboan, mayara sa nga surrender 66 ka mga firearms surrendered ini, kag na deposit sa illegal gambling, mayara sang 34 operations na gimpatigayon, kag 132 ang nagkaladakpan, kag mayara sang bet money nga 10,553 pesos Bamboan. So madamo gid sa mga nagkaladakpan sa illegal gambling Bamboan. So sa illegal fishing mayara sang ipatigayon nga 11 operations, kag 28 diri ang nagkaladakpan. Ang operation naman against ako na nagkaladakpan nga mga most wanted persons, mayara sang 23 ka mga operations sa gipatigayon, 24 diri ang nagkaladakpan Bamboan, mayara sang 104 nga mga operations sa gipatigayon, kag 105 ang mga nagkaladakpan with standing warrant of arrest Bamboan. So Bamboan na mo ini ang accomplishment. Yes, Bamboan. So kung tan-awon mo, ate basta pisan lang yang ato niyang makatapos ang kapulisan niya, damo gid magkaladakpan, illegal gambling. Kung illegal gambling, okay sa mo pa nang masubo man, no? Wala tuo, may mga tong itanay, ano pa yun ang mga hampangan na Bombo Carla na sa mga illegal nga pasugal, no, kung mga nano, pagid na, no, ga-exist, ginagyapon, why ginagyapon po na, Bombo Carla? Yes, Bamboan, no, kay ini dapat igayon sa mga operations ang kapulisan, ti kalabanan, ti kung tani mahambal lang man ang mga nagahinampang, nga lingaw-ligaw lang Bamboan, galing kay ti may kwarta nga involved pala Bamboan. So hindi gina pwede at the same time na nag-aarap pa subong si COVID-19 Bamboan. Ang so, mga yes, Bamboan. illegal nga paso, mga high alay kang mga nano na why na nasa Bombo Carla? So Bamboan, illegal na nasa subong Bamboan, no, do ang record na lang gid nga pwede ka kataya is STL kag loto Bamboan, do amo na lang ginasubong ang exist gid nga pwede ikaw makataya, pero mga high alay. I mean Bombo Carla, may dinakpanay pa na subong? Bamboan? Bombo Carla, may dinakpanay pa na subong? Yes, mayara pa Bamboan, no? Kung kaisa, mayara pa gid nga kadakpan sa high alay Bamboan. Oo, kay do ano no, do laka ko na lang niya mabatian ang do kasami ko ba lang mabatian Bombo Carla is ang iba na lang na ang mga pasugal, pero ang amonibla ang mga high alay nga nito hindi ko na mabatian may mga dinakpanay pa bako gani basi naguntat naman bla or gasigi lang way lang dakop ano nga sistema Bombo Carla? Yes, Bamboan. So mayara gina Bamboan, no, mayara gid bes nga may gakadakpan sa high alay Bamboan, mayara bes nga ati kalabanan diri gakadakpan imbes mga nagahampang sa pusoy sa baraha Bamboan, kag ang mga engage sa bulang Bamboan. Amo gani man. Sige, Bombo Carla, pamatian ta. Pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. On our accomplishments here in PPO for the last week, covering the period of March 7 to 13, 2022 on the campaign against illegal drugs, NOC-PPO conducted 23 operations, resulting to the apprehension of 27 suspects and recovery of 89.241 grams of suspected shabu, with standard drug price value amounting to 6,554 pesos. On the implementation of RA 10591 or Campaign Against Loose Firearms, have conducted 2 operations, arrested 2 suspects, and confiscated 2 firearms. Also, as a result of the extensive information drive, the Armas by Bugas and other initiatives reduced the proliferation of loose firearms. So 66 firearms and 9 explosives were surrendered and deposited. On the anti-illegal gambling,
We have conducted 34 operations, arrested 132 suspects, and confiscated bet money amounting to 10,553 pesos. On the enforcement of ordinances to anti-illegal fishing, we have conducted 11 operations and apprehended 28 suspects. On our AWP, or arrest of wanted persons, under the most wanted person, we have conducted 23 operations and arrested 24 suspects. On the other wanted persons, we have conducted 104 operations and collared 105 individuals with standing warrant of arrest. Bomboan, so mo to no, ang pahayagikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco regarding sa ila sining accomplishment, 1 week accomplishment sa Nopo, Bomboan. Okay. Before ka mag-extra, Bombo Carla, kamusta subong ang palibot naton? Mga drivers, damo naman kabiyaya, makitaan mo nga mga jeepney drivers, Bombo Carla? Yes, Bomboan, no, ti okay man subong aton sini nga panahon, Bomboan, way kita may nabatyagan nga pagpanaliti subong nga kagakon, Bomboan, do ka nami gani sa aton sini nga kalangitan, Bomboan, no? Ang sunrise ka nami ilang tawon, Bomboan. So sa Dalano naman yung Bomboan, at makita din naton nga madamo naman sa mga PJ ang mga nagapakagto pa kari, especially sa may Lacson Street kag sa may area sang Libertad Public Market, Bomboan, madamo naman sa mga nagapakagto nga mga PUJ, Bomboan. Pero diri, Bomboan, medyo malaka-laka, pero at least pala, no, nagkayod din sa gihapon ang aton sini nga mga drivers, Bomboan. Kabalo kang iban, Bombo Carla, ang option nila, hindi na lang gid sila yung magbiyahe temprano mo do, timingon na lang nga may pasahero, gid kay kanugon sang gatong. Sakto gid, Bomboan, no, gina-timing gid sa aton sini nga mga drivers agwa sa ilatag sa tagsa ka mga panimalay, Bomboan, na bilang peak hours gid, no, rush hour kung aga, Bomboan, kag kung hapon, kag usually ini sila nagaparking sa mga terminals na lang, Bomboan, bangod nga kung naman sa ila o maglibot ini sila, hindi kabayad ang libot nila sa pagbakal nila sang krudo, Bomboan. Okay, sige. Anyway, salamat gid, Bombo Carla. Yes, Bomboan, amoy nag-report sa gikan sa patrol, ini si Bombo Carla, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Assistant Overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat kid sa kay Bombo Carla, may defensor sa dugang iyang balita gindulong sa aton subong iyang agadri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Pwede man basta alas 6 sa gabi, Bomboan, ambal ni Sir Ferdinand, inabalang 4-day work week bala nga gina-propose subong 4 na lang kadlaw. Kag i-clarify na kung sa trabaho lang gid sa gobyerno or kung ma-apply man sa tanan, no, maski sa pribado, kung mag-4 ka adlaw iya ang trabaho. Okay. Kaya ang sa tuod subong niya, di ba, sa sulod sa isa ka semana, kung sa gobyerno ka 5 ka adlaw imo trabaho, 2 ka adlaw gid imo pahuway. Sa Iloilo. Okay, sige. Era nato si stations, pero kung sa pribado ka, kasta Sabado kalabanan ga trabaho pa and then Sunday ang pahuway or isang day off, in short, no? So amo na ang sitwasyon. Good morning, Bomboan. Ang korupsyon amo ning budlay nga makapabudwa sa Pilipinas kay kadalag ko sang kwarta ga kadula sa gobyerno, sad reality, Sir Ferdinand Galila, no? Di tsakto man. Ano gidya bala sa tuod-tuod lang gidya nga sulugilanon, no? Ang korupsyon niya hindi maagwanta. But then again, hindi man tanan, no? May mga hindi man nga corrupt nga mga opisyales gakatagtaan ng galing eh. Pero kung ang sistema ambal gani nila abi ang problema gid naton niya, no? Pero sa tuod lang hindi man ang sistema sang panggobyerno ta maski anong klase sang form of government may ara kita. Ang problema ang mga tao sa sulod, no? Sa sinang panggobyerno naton. Ate kung corrupt na yati, maski ano pa na yung system of government, no? Maski ano pa na yung kaduso naton dra sang sistema sang panggobyerno naton. Kung hindi man gyapon maayo nga mga opisyal ang ibutang tati, why man ta gyapon tsansa eh. Di bala? Munang real talk gidya. Realidad gidya iya mga kabinan sa sitwasyon, no? Iyari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat maayong aga man sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, una
ti ginaaligar diri mistaken identity lang galining pagkapatay ni Darwin Nunez nga nasapuan ini siya sang Miyerkules sa public cemetery sa Barangay Granada nga may laslas na gid siya sa liog mo Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas kag sa tiyan ti sunod dre kay Police Captain John Christopher Masangkay, hepe sang Bacolod Police Station 5 nga nagkoordinar sila ang kaupod sang biktima antes ginpatay nga si alias Christian nga 18 anyos. Ti ang aligasyon sini nga dako ang posibilidad nga siya ang target amoning 18 years old sa mga suspitsado apang nasalaan lang si Nunez. Iti dumduman naton ang duha ang nagtransaksyon sang pagbaligya sang marijuana no sa sulod sa diraya sang Martes nga adlaw tinag-transaksyon sila ti amoning natabo ya sini iya nga biktima ginlaslas ning iyas ning liog tapos mayara pagid siya nga laslas man pati iya sa iya nga tiyan. Kag subong man sa rugang panamundri nga balita ati ready naman diri handa naman ang warehouse bala para sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental sang vote counting machine ni bala Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. According sa interview naton kay Attorney Revo Sorbito, ang COMELEC head namon diri sa may syudad sa Bacolod, ginapasiguro nila ning warehouse nga butangan sang vote counting machine dapat secure no. Kay ti ang diri sa syudad sa Bacolod may ara sang 450 iya ka mga vote counting machines nga natalana nga mag-abot best pero hasta sano ti syempre ag kung saan na maabot kag kuding here warehouse syempre why na gina-disclose sa publiko para sa safety iya sang tanan. Amo na mga preparasyon man diri Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas sa naghilapit nga eleksyon and then ang Bureau of Election Inspectors ongoing ni ang training man diri sa amon sa may syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Kag subong man, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, may mga pulo na diri ka mga eskwelahan nga ginhataga na endorsements ang sangguniang panlunsod sa syudad sa Bacolod para sa face-to-face classes ang Apolinario Mabini Elementary School, ang Cabug National High School, NOHS, ang Emilia Garcia Elementary School, ang Ramonito Maravilla National High School, Handumanan, Luis Servias, Rafael Alunan Elementary School, ang Chofilo Hinsole, kag Alberto Arceo Elementary School. Pulo ni ka mga maduga nga eskwelahan kay may nauna na nga daan nga eskwelahan nga naga face-to-face classes nagsugod iya sang una nga simana sa bulan sang Marso kay tidibla alert level 1 naman yang syudad sang Bacolod. So amat-amat lang may pulo naman ka mga eskwelahan kay ti ang target siniti basta mabakunahan ni ang tanan ni makbatan ti kundi matigayo na gidya ang face-to-face classes diri man sa amon iya sa may syudad sa Bacolod. So amon ni so far ang mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Namog nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombolinsi, kag maayong nga aga, Bombo Radio Western Visayas, ang amon diri mga balita iya sa syudad sang Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz. Kahapon, ginapatigayon ining programa sa aton diri nga gobyerno kung sa diin may ara sang 32 ka mga individual, mga ano ni sila ginakabugusan sang mga supporters kag mga aktibo nga miyembro sa CPP, NPA, NDF diri sa probinsya sang Capiz ang voluntaryo nga nagsungka nagbalik loob sa sabak sang gobyerno. Ini ang gikumpirmar ni Mr. John A. Zazarcon, ang Provincial Director sa Department of the Interior and Local Government o DILG, kung sa diin gani ining numero ang nakabaton sang 15,000 pesos para sa mga supporters kag 65,000 pesos naman para sa mga miyembro, aktibo nga miyembro sang rebelde nga grupo nga nagbalik sa sabak iya sang gobyerno. Kag ini isa ka one-time nga financial assistance pero ti ang mga rebel returnees ang sa gihapon kwalipikado sa mga programa sang gobyerno para sa ilay no nga padayon na nga pagbalik loob sa aton iya nga government. Ginpayag pa diri ni Azarcon nga diri sa amon nga probinsya may ara sang gin-classify nga red area kag white area kasi din ang red area amo ni sila Bombo Radio Western Visayas ang may kumpirmado no nga may aras ang presensya
sa mga aktibo nga miyembro sang rebelde nga grupo kag ginpahayag to gani ang banwas sang Kwartero kag sang Tapaz. Samtang ang white area naman iya amo ni sila ang may presensya sa mga passive, no, kumbaga nga mga supporters sang amo nga rebelde nga grupo kag ehemplo diri ang kon gin example diri ang syudad sang Rojas. Sa pihak kabahin diri sa amon nga probinsya or sa syudad ginaduso diri ni City Councilor Dr. Cesar Yap Jr. ining pagpahamtang sang all gender restrooms diri sa amon nga pampubliko kon pribado man nga lugar sa syudad sang Rojas. Ini ang ginapabutsyag, no, gindulong nga privilege speech ni Dr. Yap sang nahinunaanon or na istorya niya ang mga katapo gani sang LGBTQ diri sa syudad nga tingin palabot sa mga LGBTQ members nga mabatyagan nila ang discrimination sa tion nga magpadulong ni sila sa CR, no, or sa comfort rooms man. Sa sininga paagi gina-request nila diri nga why not, no, may ara man sang all gender restrooms diri sa amon nga syudad. Ipagahinalaan pa niya sang amon man diri konseho kung ano man diri ang mahambal man sang mga kaupdanan sini sa City Council. Kahapon masubo nga balita Bombo Radio Western Visayas kay Manti may ginabawian diri sang kabuhi isa ka 21 anyos nga lalaki matapos nga tigin utas ni ang iya kaugalingon nga kabuhi dira sa may bahin sang banwas sang Mambusawa. Ang ini nga hindi na paghinadlan nga biktima ang isa pa ka estudyante. Kag sunod diri sa impormasyon sang nagikan sa Mambusaw Municipal Police Station nga ginsugo pa sini nga biktima ang iya nga utod nga maglakat para kadtuan tong ilang iloy sa koprahan. Tigin kakibot na lang sining utod nga babayi nga pag-abot niya way na ya isang kabuhi, no? Ang ining iya nga utod nga lalaki matapos nga nagkumiter gani sa pag-utas sang iya nga kaugalingon nga kabuhian. Ginapahayag nga nagapangatubang, no, sang kaso nga qualified theft ang ining biktima, no, didto man sa ilang lugar. Amo lang ini so far mga balita diri sa amon nga syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz. Balik simo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay ang mga nagapanguna namon nga mga balita diri sa amon sa Banwasang Kalibo, no, kag bilog nga probinsya sa Aklan tin magapangatubang, no, sa nagakigo nga kaso ang isa ka lalaki may ni matapos nga madakpan kagabi sa ginpatigayon nga by basta operation sang Makato PNP, no, mga past 7 kagabi sa may Banwasang Makato. Based to sa kay Police Lieutenant Ma'am Merifin L. Querisosa, OIC Chief of Police sang Makato PNP, tinga madugay na nila ini, no, gina manmanan ang ining subject kay makapila na ila makabeses, no, nga daw may ara nga nabaton sila nga tip kag mga information nga ina nga subject is masami nga nagabaligya sang pipila ka mga hindi lisensyado, no, nga armas sa lutang. Ang suspect nga si Rodel Tampurasa, 26 anyos kag residente sang barangay Tibyawan, Makato, no, tigin dakop to kagabi ni matapos ing kasang bypass operation nabaklan siya sang muna, no, isa ka 12 gauge homemade shotgun na recover mismo sa iyang posisyon kag control ang ina nga baril. Ag may ara pa nga nakuha kagagabi ito nga 3 ka mga bala kabaylo ang kapin sa 11,000 pesos, no, nga by basta money. Di sa karon matapos ginaresto ana nasubong sa may Makato Police Station namon sila nga nakapsel ang ina nga suspect para sa nagakigo nga disposition kag posible siling ni Mama Querisosa nga mga pangatubang, no, sa paglabag
sang COMELEC Ganban. Kag sa tondugang pagid diri nga mga balita ti kagapon gin kwan man namon to gin interview naton to ang pipilaman ka mga kwan bla sa bahin man sang mga nagatrabaho bla sa mga panaderya ti miara kita nga na istorya kagapon tong isa nila ka staff diri sa may banwa sang Kalibo nga nagsiling nila nagpataas naman kuno sila sang ilang presyo man sang tinapay no bisto kay Larsen Dante nga bungod sa pagmahal man way untat nga pagmahal sang mga pipila ka mga raw materials no kapareho sa bisman nato sang harina nga bala man naton nagmahal man ini bangod sa nagagrabe subong nga problemas sang Ukraine kag Russia nati mga margarine muto nagmahal man yes no kag powdered milk kama naman ang pagtaas man sang presyo sang mga siyempre produktong petrolyo o kon LPG muna nagtaas man nagpatuman sila sang 1 ka pesos no or 1 pesos to 2 pesos nga patong sa ilang ginabaligya man nga mga produkto no sa iba nila nga mga tinapay to ginbuhina nila sang ang dati nga dako naggamay na lang subong para at least makakuan man bala sila maka pag-adjust man kay hindi naman nila masiling magadugay man ina no pero kumbaga silang sang ilang management gamay-gamayon lang ang dako nga tinapay kag tipid-tipiron ang mga mga ingredients parang hindi man sila malubos nga mapiktuhan sang nagakanabo subong no nga way untat pag manhalon sang pipila ka mga produkto bangod sa pagmahal man sang ina nga mga produktong petrolyo. Amo lang ni so far mga nadugang namon nga mga balita diri samon sa probinsya sang Aklan. Back to you, Bombolense. Madamo gid nga salamat Bombo Leonard Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita. Gina-finalize na sa Iloilo City Government ang ining plano nga pagpatuman sa 4-day work week sa Iloilo City Hall. Ini man yang kasunod sang rekomendasyon sa National Economic and Development Authority o CONEDA nga pagpatuman sa 4-day work week sa atubang sang sunod-sunod man nga pagtaas sa presyo sang produktong petrolyo. Disunod dari kay Mayor Jerry Trañas, ang ini nga plano posible nga tisa katapusan nga semana sang Marso iga patuman. Disunod dari sa alkalde sa Subong, may pila lang ka mga butang sila nga ginahit sopa. Dako ini nga bulig ngati para man makakinot sa galastuhan sa mga empleyado ilabi na ya ang mayara sa mga salakyan. Tigin pahayag man dari sang alkalde nga magapadayon sa gihapon sa regular nga operasyon ang pilaya ka opisina kaangay na lang abi sang Iloilo City Health Office kag mangina sa nga PSTMO. Sa iban pa nga balita, ginaduso diri sang labor group nga ti General Alliance of Workers Association o Kungawa nga pasakaan ang sweldo sa 95 pesos tubtob 100 pesos diri sa Maya, Western Visayas. Kay ang minimum wage subong niya para sa commercial kag industrial sectors yara lang nagalabot sa 395 pesos. Kaya ang pahayag dari ni Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sang Gawa, nga nakita ni nila nga immediate economic relief para ya sa mga workers sa rehiyon sa bangod man sa padayon nga pagsaka sang presyo sang gatonga. Sa iban pa namon dari nga balita, ginhikayan ni Senate Minority Leader Franklin Drilon ang inintikang sang gobyerno nga paghatag sang 200 pesos nga monthly subsidy sa mga pigado nga pamilya sa tunga sang ginapangatubang nga fuel crisis. Ti damo ang taas kilay diri Subong, Bombo Radio Western Visayas, damo balang suya kay tinga 200 pesos lang kuno kay ang 200 pesos gani sa Subong pang isa lang na iya kaadlaw. Hindi ginagani kuno makaigo ang 200 pesos sa isa lang nga kabulan galing kay ti alangan isalig na lang yan naton sa gobyerno ang aton nga galastuhan, di bala Bomboan? Kaya mo gid Bombolinsi, amo na gani kahapon no we had an interview man sa mga especially mga drivers di bala naton kay ti although katanan gigita apektado ni sing increase sa gatong pero mga drivers ta isagid ni sa pinaka-apektado. Tembal nila ano man namo niya ang 200 pesos man kalaba tanan gid sila kung tanan sila pamangkuton mo ti dapat siya ang isa na dira ti kakaso ng excise tax sa fuel ti do hindi bala para sa ila hindi amo ang solusyon nga ginahatag subong sang gobyerno Bombolinsi. Amo gid pero sa prangka nga istorya ang 200 hindi gid man makaigo mo galing kay ti
ang kulang, kita na lang magpanikasog, kita na lang yung maninguha, mangita kita sang trabaho, hindi na lang kita yung magsalig sa gobyerno, Bomborita. Mo ginahin, sakto, Bombolinsi, makita, ginanaton niya, sobra pa dira kung magbakas kita, pero inang, kumbaga, pangtapal sa atong gobyerno, bala sa buho nga, kumbaga makabig bala nga pangtapal sa gobyerno sa kaangay buho, tiyang 200 pesos nga ina, nga subsidiya sa mga poorest of the poor, bisan sila naghambal nga, hindi ina makaigo, Bombolinsi. Nag-ugat man lang ini kiti tungod sa pagsaka sa presyo sang gatong Bombo Radio Western Visayas. Una, subsidy sa mga drivers. Sunod, panawagan sang dugang nga sweldo. Subong subsidy naman sa mga poor families. Ti ambaga ni isang ibang nga poor families lang kay ti ang mga average. Kay manginga ni ang mga manggaranon nagabatyag man sa sining epekto sa pagtaas sang presyo sang gatong Bombo Leonard. Di sakto gidra Bombolinsi, no? Muna gani man ang kwan man, ang pulahak man sang mga yara nga namutang bala sa middle class, no? Nga ang poor families kay ang iban ara na gani may nababaton man nga kwarta sa poor piece, tapos subong sila naman ang hatagan sa ayuda. Ti paano man kami nga kuno na bilong sa middle class, no? Nagapangabudlay man, although nga may trabaho kami, duha nga mag-asawa, ti siyempre nagagamit man sila sang ilang nga service pa kadto pasulod silang opisina, tilubos man sila nga napiktuhan kuno. Ti paano sila way sila sang mabaton nga amo na ayuda, kag dapat sa aton nga national government dapat isipon nila gid kung ano gid man yang dapat nga makapabulig bala nga makahatag sang sabat sa ini nga problema. Hindi nga manghatag tayo sang 200 pesos, no? Way man sa ginakuan bala naton ang 200 pesos sa normal empleyado, mahaw ilabas lang na ninigani mag-igo kung diri samon sa aklan, Bombolinsi. Amugid, yang iban gani Bombo Radio Western Visayas ng mga 4-piece, ilang nga mga ATM card, nakaprinda pa mo. Hindi man nabi pabor si Presidente Rodrigo Duterte nga i-suspend ang ina-excise tax. Rason nga ti mahatag na lang ang gobyerno sang 200 pesos sa mga pumuluyo. Kay tiin ka, so ganing masuspend ang excise tax, Bombo Radio Western Visayas, madulaan naman niya sang pondo ang mga social services. Dako pagid nga sektor ang maapektuhan. Sige lang, alam na gid ang ako nga tempo, hindi ko na pabalik sa inyo, madam. Salamat gid, Bombo Radio Western Visayas. Suway naman kita yung mga kabinamin na bilin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde Foro II sa gihapon. Ako ang inyo alagad sa liwat, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina, agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, in punto, las 6 ang taknasaga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Maayong aga, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa ang mga balita dali sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 18 na kita karon sa bulan sang Marso 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Distribution sang Pantawid Pasada Card, ginsuguran na sang LTFRB. Masobra 7,000 ang beneficiaryo diri sa Western Visayas. LTFRB natala naman niya maglunsyar sang libre sakay agud niya makabulig sa mga commuters. Samtang presyo sang agricultural products sa mga merkado sa Bacolod wala sang pagbago, santo sa monitoring ang sabahin sa city government. Warehouse nga butangan sang vote counting machines ginchecker na sang Commission on Elections Bacolod. Lalaki ginpatay sa sulod sang Granada Public Cemetery, mahimo nga nasalan lang santo sa investigasyon. Samtang Mayor Isko Moreno maganegosyar sa kompanya ni Elon Musk agud nga makabakal sang low orbit satellite para sa Manila. Sa aton balita national, Senator Manny Pacquiao nagpanawagan sa gobyerno nga maghatag sa sinako-sako nga bugas sa pigado nga mga pamilya imbes nga 200 pesos kada bulan. Masobra 100,000 ka balota nga ginimprenta sang COMELEC na tukiban nga defective. Presidente Rodrigo Duterte liwat nga nagpanidugan nga nagapabili ng Pilipinas nga neutral sa pagsakop sang Russia sa Ukraine. Sa aton balita international, theater sa Mariupol, Ukraine, ginbombahan sa Russian forces. Wala pa natumod kung pila ang casualties. Alkalde sang Melitopol, Ukraine, nga ginaligar ginabdak sang Russian troops, ginhilway na. Samtang balita sa negosyo, Department of Trade and Industry, hindi magpatuman sang price
free sa mga basic commodities or basic necessities. Sa balita sa hinampa ang Philippine Athletics Track and Field Association, ginsuspend bangod sa hindi pag-endorso kay pole vaulter AJ Obiana. Balita sa entertainment, pambato sang Pilipinas sa Miss World Tracy Maureen Perez nakabaton sang pagdayaw sa kaanga nga beauty queens. Sa balita espesyal, 23 metros nga Tower of Babel sa Russian Art Park ginsunog. Amoy ato mga kabombong aton sining mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro de Second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa ato nagapangunang nga balita lokal, nagumpisa na sa Miyerkules ang pagpanagtag sang pantawid pasada card nationwide para sa mga drivers sang pampubliko nga transportasyon. Sunod sa kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB Region 6 Director Richard Osmeña, masobra 7,000 ang mga beneficiaryo nga mga jeepney drivers sa Western Visayas. Pasalig naman sa opisyal nga ila iga monitor subong adlaw kung pila na sa mga drivers ang nakabaton. Sunod sa Regional Director, 6,500 pesos ay gahatag nga fuel subsidy kada driver, kag 2.5 bilyones pesos ang orihinal nga budget para sa programa apang matapos ang tuman nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, gin pagkamaayo man nga ini ang dugangan sang ukon subahin sang additional nga 2 ka pesos kag ukon 2.5 pesos para sa second tranche. Ang first tranche ang ipanghatag subong nga Marso, samtang sa Abril naman ang distribution sa second tranche. Ang mga jeepney operators gihapon ang nagakapot sang pasada card, inibangod ang mga jeepney units kang franchise ang nakapangalan sa operators. Isa naman sa hindi luyag nga maliwat sa opisyal ang mga kaangay nga hitabo sa nakaligad nga distribusyon kung sa diin gina-withdraw sa mga operators ang kwarta apang wala gina-turnover sa mga drivers. Ginayo naman sa LTFRB Region 6 Director sa mga operators nga ihatagid sa drivers sa benepisyo nga para sa ila agud nga mabakal sa gatong. Suno sa kay Osmeña, bangod ang operator sa masami nga na gabaton lamang sang boundary, samtang sa kita sa drivers naman nagagikan ang ginatungtong o konsumahin sa ginatugong nga gatong nagakadapat man sa mga drivers magakadto ang fuel subsidy. Wala naman nasang accredited gas station nga ginkontrata ang gobyerno, gani may ligwa ang mga drivers sa pagpili sang gasolinahan nga baklan. Sa gauyat sa ang ining mga pasada cards masulod na gid ang ilang 6.5. But hopefully, problema lang sini, ang gauyat sining mga cards mostly are the operators. Kaayo gid ko sa mga operators na i-turn over lang gid sa mga drivers kay ini is intended to buy fuel. Ang kabay sa pagpahayag ni LTFRB Region 6 Director Richard Osmeña. Magluwas sa paghatag sang fuel subsidy para sa mga drivers ng pampubliko nga transportasyon. Ang gobyerno ang natalana nga man nga maglunsyar sang programa nga makabulig sa riding public. Suno kay Richard Osmeña, Regional Director sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 6, ang sunod nga programa sang ahensya matapos ang pag-distribute sang fuel subsidy amo ang libre sakay. Ginapakamaayon ni Osmeña makita nga ang gobyerno ang nagapangita sang paagi agod nga mabuligan hindi lang ang mga drivers ug operators kasubong man ang mga commuters. Ginalauman nga magaumpisa ang programa sa Marso 26 o 26 to 28. Suno kay Osmeña, ang makabayan sa kontratahon para sa libre sakay mo mga buses, modernized jeepneys kay mga traditional jeepney nga consolidated na sa modernization program. Dugang pasang LTFRB 6 Director nga kung sa una kag ikaduha nga libre sakay mga frontliners lang, partikular na mga health workers ang makasakay. Ang subo nga pagpatuman ang bukas na para sa tanan bangod yara na sa alert level 1 ng syudad. Hindi man required ang vaccination card sa mga magasakay. Pasalig naman ni Osmeña nga magakoordinar ini sa local government unit o LGU
kung mapahanugutan ang mga base sa pagbiyahe para sa libre sakay sa Bacolod City, agud niya mas madamo ang makabenepisyo sa libre nga transportasyon. Suno sa opisyal, tanan ang apektado sa pagsaka sa presyo sang gatong. Bangod nagaresulta man ini sa pagmahal sang tanan nga balaklon, ganit dako nga bulig na sa mga commuters ang libre sakay. Suno sa LTFRB 6 Director, ang 6.9 billion pesos para sa libre sakay kag 5 billion pesos para sa fuel subsidy. Ang makabulig na apang dako nga kaperdihan kon 90 billion pesos na ang madula sa Pilipinas. Ang mga bus naton and jeepney that has been consolidated o modernized. Ang mga atong target. Kung sino makasakay, before we were strict ining atong mga health workers and everything, but now tanan nagit ang makasakay. Kaya ari naman ta sa level 1. Bus and itong mga modernized jeepneys and those traditional na naka-consolidate pwede gid maka-avail. Ang kabans pagpayag ni LTFRB 6 Regional Director Richard Osmeña. Samtang gipasalig naman sa cluster head-on market sa syudad sa Bacolod nga wala nagsaka ang presyo sang agricultural products sa mga merkado sa syudad sa Bacolod apisal sa tuman nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Sunod sa kay Executive Assistant to the Mayor Ernie Pineda, ang mga agricultural products nga angay sa mga utanon kag panakot ang wala naapektuhan sa pagmahal sang gatong sa baylo nagdubo pa ang presyo sa mga merkado. Samtang ang poultry kag meat products ang wala man sa naging pagsaka sa presyo. Sunod sa kay Pineda, ang presyo sang karne sa baboy ang nagapabilin sa 290 pesos ang kada kilo sa Central Libertad Burgos Public Markets. Ang bilog naman nga manok ang mabakal subong nga simana sa 174 pesos, apang kahapon nagpanaog pa ini sa 155 pesos sa Libertad Public Market. Ang mga panakot kaangay sa sibuyas kag Bombay ang nagpanaog man sa 65 pesos ang kada kilo, 80 pesos tubtob 90 pesos ang ahos, samtang dako naman ang ginubo sa presyo sang luya nga anay 100 pesos karon 60 pesos na lamang ang kilo. Ang presyo sang bangrus ang yara naman sa 240 pesos ang kada kilo. Ang sabahin sang tilapia sa 150 pesos kada kilo kag kasubong man sa isda nga marot. Apang ang presyo sang marot sa Burgos kag Central Markets ayala sa 180 pesos ang kada kilo. Samtang nagadagsa naman ang isda nga tuloy, gani ang presyo ang yara na lamang sa 100 pesos kada kilo. Ini naman ang nagbutong sa presyo sa iban pa nga mga isda bangod nagakapilitan sa pagpanubo sa presyo ang mga fish vendors, labi na gid nga ang mga manugbakal ang nagapili sa kung ano ang mas barato. Ang mga agricultural product, especially ang high perishable nga mga produkto, gasandig yapon sa supply and demand. Bisan taas na ang gasolina, pero tungod kay ang supply sufficiency, ang presyo nagapabilin sa gihapon. Nagpanaog pa gani no ang mga vegetables, mga agricultural product. Ang kabahin naman sa pagpayag ni Executive Assistant to the Mayor, Ernie Pineda. Ginsekyar na kahapon sa Commission on Election ng COMELEC Bacolod ang warehouse nga pagabutangan sa mga vote counting machine para sa palabuton nga May 9, 2022 election. Suno kay Bacolod City Election Officer Attorney Reyvo Sorbito, wala pa mahibaluan kung saan ipadala sang COMELEC main office sa mga vote counting machines. Payag sang election officer nga samtang wala pa ang delivery, ila naman niya ginchekyar ang warehouse agad nga masiguro ang seguridad sang lugar sa fire hazard, hindi flood prone, kag masiguro nga protektado sa ulan kag sa yabok. Isa man sa ginsiguro sa mga ini nga makaigo sa warehouse na tanan nga makinarya sa maabot nga pinili ay patag ni Sorbito nga hindi nila pwede nga ipahibalo kung sa diin gahamtang ang mga makina. Samtang isa man naman ka warehouse ang pagabutangan sang vote counting machine kag iban pa nga mga election related equipment sang Bacolod City kag Negros Occidental. May kang tanan sa delivery. Pahibaloon na lamang ang mga ini kung na-ship na sang COMELEC main office sa mga kagamitan kag kung ano oras mag-aabot agad niya mapreparahan sa mga ini ang pagsugat sa pantalan kag pa-transfer sa natalana nga warehouse. Bungod 460 ang clustered precinct sa Bacolod City, ginalauman na nga kaangay man ang numero sang mabaton nga vote counting machine. Pasalig naman ni Sorbito nga may magabantay nga private security gikan sa warehouse, gikan sa forwarder, kag may deploy man nga personnel ang Negros Occidental Police Provincial Office sa Nocpo, kag Bacolod City Police Office sa BCPO. Actually, check
ng safety o security, mga fire hazard, make sure kami may backbone, kami proteksyonan sa ulan, nag-oak, nafaang sa area for storage, kananta ng mga VCM, back, mga external batteries, kananta ng kailangan for the election. So, I give some idea para sa main office kung saan sila ma-roll off. Sa mapabalungan na ang forwarder, kung manugahalin na, kung saan umabot. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Election Officer Attorney Rivo Sorbeto. Samtang ginaligar, mistaken identity lamang ang pagpatay kay Darwin Nunez na nasapuan sa Miyerkules sa public cemetery sa may barangay Granada diri sa syudad sa Bacolod nga may laslas sa liog kag subuman sa tiyan. Sunod sa kay Police Captain John Christopher Masangkay, ang station commander sa Bacolod Police Station 5 nagakoordinar sa ila ang kaupod sa biktima antes gimpatay nga si Elias Christian, 18 anyos. Aligasyon sini nga dako ang posibilidad nga siya ang target sa mga suspetsado apang nasalan lamang si Nunez. Madumduman nga duha ang nagtransaksyon sa pagbaligya sang marihuana sa duha ka mga suspetsado sa Martes ng gabi kung saan matapos ang transaksyon nagtanyag ang mga suspetsado nga hatagan sila sang 200 pesos nga panggasolina sa motorsiklo apang nagpaupod ang maini sa sulod sang sementeryo agud nga paitaon ang ginaligar wallet sa suspetsado nga nahulog. Nagapati si Christian nga iya kuntani ang target o kung siya ang target bangod nga nagikan man sa iya ang mga katransaksyon sa illegal nga marijuana apang iya lang iniging pasa kay Nunez nga mo naman ang nagabaligya. Bangod sini ginalantaw nga mahimo nasalan sa mga ginsugo sa pagpatay nga si Nunez ang ilang target. Apisar nga hindi kilala ni Christian ang ngalan sa mga nakatransaksyon. Nagpaig man ini nga mahimo iya makilala ang itsura sa mga ini kun iya na nga makitaan. Sunod sa kay Masangkay, hindi pa makabing nga suspetsado ang amay sa babae nga gintumod ni Christian bangod wala man sa ebidensya nga nagaangot sa iya sa krimen. Nagapaging-angot naman ang Bacolod Police Station 5 sa nasambit nga pamilya. Nang makita niya tong helmet, at gitang nakahambal nga kilala niya gitang tagitya. According sa iya, ang owner sang helmet isubangan niya. Last year, may nobya gitnis ang 18 years old na naupot sang napatay si alias Christian na taga Iloilo na nabusong niya. Hindi niya gustong panagutan ang iyang gangan ng pamilya. Lain git wala ang buhos na iya. May mga instances man prior nga daw ginatrek sa bala. Ang kabay sa pagpayag ni Police Captain John Christopher Masangkay, Station Commander sa Bacolod Police Station 5. Kag sa ito na katapusan nga balita, lokal, nagpanawagan ang magulang nga lalaki ni Darwin Nunez nga ginpatay sa public cemetery sa Barangay Granada, Bacolod City nga magtuad nang may kahimuan sa krimen kag kung may ara ang mga ini isang konsensya suno kay Daryl Nunez, residente sa Barangay Estefania, Bacolod City. Si Darwin ang mabuot kag maalwan nga tawo. Apisar nga ini ang nagainom, pahayag sa magulang nga Nunez yang biktima ang wala sang gamo kag wala nagamaoy. Wala man inisang nahibuloan nga kontra ang iya nga utod bangod sa iya ini una nga nagapalapit kon mayara sang atraso. Payag ni Daryl nga wala inisang ideya natuid sa pagduso sang marijuana sang iya nga utod kaya ginalantaw ang posibilidad nga ini ang set up lang. Dugang pa sa magulang nga wala man sang pagpamahog sa iya nga utod bangod halos abyan man sini ang tanan. Sunod diri ang biktima ang wala sang trabaho kag nagkasagod lang sang manok sang ila nga amay samtang sa palibot lang ini sang ilang nga lugar masami nga nagalagaw kay naga-basketball kasubong man masami nga nagainom kun gabi apang nagapauli gid ini sa ilang nga panimalay. Pathag naman ni Daryl nga wala sang iban nga record sa kapulisan ng iya nga utod magluwas na lang sa curfew violation sang sinisa nakaligad matapos nga magabihan sa pag-inom. Panawagan sini sa mga nagpatay sa iya nga manghod nga magsungka ng mga ini sa kapulisan kun may nabilin pa nga konsensya. Why ko na idea sa mo na ba sila na turn up lang sa mo na hindi sa mapaktan mo kaway ka sa crime scene nga tabo mo. So man dami gano sa balay nga ahom sa do alas na nga tao may goy na kung may konsensya pa sa surrender sa daan. So kung wala iya na ya ang kapulisan na nga bala. Why sekreto hindi mabulgar mo. Ano mabulgar ginaya. May wala sa chipo nga iya. Ang kabayan sa pagpayag ni Daryl Nunez, magulang sang ginpatay nga si Darwin Nunez. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bumbo!
Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takna 6 sa aga mga kabombo. Kagdugang nga balita, gipahayag ni Aksyon Demokratiko Isko Moreno Dumagoso na ginatagan ini sa otoridad sa City Council sa Manila na mag-negotiate sa kompanya ni American billionaire Elon Musk para sa pagbakal sa Starlink low orbit satellite agud nga gamiton sa Manila City kasubong man sa mga public school students. Sunod sa kay Moreno, ginpahibalo ini sa City Council sa Manila nga nagpasar ini sa resolusyon nga nagahatag otoridad sa alkalde sang syudad nga mag-negotiate sa SpaceX Enterprise Group kamo naman ang marketing arm sa Starlink company ni Elon Musk. Ginatumod ni Moreno amo ang City Council Resolution number 46 ang naghatag sa otoridad kay Mayor Dumagoso na magnegosyar ukon magsulod sa isa ka kontrata kaupod ang SpaceX Enterprise para sa Starlink, ang pinaka-advanced nga broadband internet system sa Manila City. Nagalaom naman si Moreno nga ma-avail sa madasig nga tinion ang Starlink low orbit satellite. Nagalaom man ini nga kun sa siya ang magadaog sa May 2022 elections, ang bilog nga pungsod ang makabenepisyo sa Starlink. Philippine Standard Time, 23 minutos na nakalipas sa takna 6 sa aga mga kabombo. Kagkaron, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita national. Ginrekomenda ni Senator Manny Pacquiao nga maghatag ang gobyerno sa sinako nga buga sa pigado nga mga pamilya sang sa 200 pesos nga monthly allowance agud nga magbulig sa mga ini sa tunga sa padayon nga pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo. Sunod sa kay Pacquiao, hindi sila makasurvive bisan 3 ka adlaw sa 200 pesos kada bulan. Sunod nga diri, tuman kagamay ang 200 pesos para sa kada pamilya. Gani, ginasuhestyon sini nga taga na lamang sa tag-isa ka sako nga bugas ang mga ini. Sa isa ka statement gipahigman ni Pacquiao nga dapat magbakal ang sabahin sang sa balita national. Kag sa isa ka statement gipahigman ni Pacquiao nga dapat magbakal ang gobyerno sang rice supply nagikan sa mga local farmers sa mas rasyonable nga balor agud naman nga mabuligan ang maini sa ilang nga palangabuhian. Sunod pa sa senador daw kaangay nga nagaigo sa 2 ka pispis gamit ay isa ka bato kung pilion ang nasamit nga mga opsyon agud nga magbulig sa mga pigado. Paagi diri, matagan sa gamay nga kailwayan ang mga pigado kag mabuligan pa ang mga mangunguma. Sunod sa kay Pacquiao, ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga mag-allocate sang hindi magrubo 33.1 billion pesos sa pinakapigado nga 50% sa mga Filipino nga pamilya ang santo sa iya nga posisyon nga ang gobyerno ang sarang maka-address sa nagasaka nga balor sa petrolyo, pinaagi naman sa pagsuspender sa excise tax o kon paghatag sang direkta nga subsidy sa mga pigado. Ginatag sang Commission on Election o COMELEC ang nauna sini nga report tuhoy sa masobra 5 ka milyon nga printed ballots para sa May 22 akong 2022 elections nga na-discoveran nga defective. Sunod kay COMELEC Commissioner George Garcia, santo sa investigasyon kapin 105,000 lamang kag hindi 5.2 milyon ang balota ang consider nga bad ballots. Sunod sa iya, ang tuman kadako nga numero ang nagikan sa pila ka mga balota nga gin set aside kaupod ang mga una na nga mga na-reject antes pa man ang ilang verification. Sunod kay Garcia, kung 1,000 ballots na ginprint sa precinct kung sa diin na diskubera ng depektibo, ang mabilin nga 999 ang dapat man nga i-verify. Patag sini nga ginatag sini nga 105,350 lamang ka mga balota ang defective kag rejected. Ang mga defective nga balota amo ang mga mayara sang smudges, sala nga mga linya, colors, hindi insakto nga pagunting, kagiban pa nga mga printed errors. Sa 5,505,268 nga ginpahigad nga mga balota. Sunod kay Garcia, 3,344,333 ang nakita niya good ballots. Samtang 1,943,935 ang padayon pa nga gina-verify. Agad niya masiguro nga ang transparency sa electoral process. Ginpahig sang poll body nga magapatigayon ini sang random testing sa printed ballots nga mangin bukas sa mga observers.
Samtang ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagapabiling ng Pilipinas nga neutral sa pag-invade sang Russia sa Ukraine apisar sa mga international sanctions ang ginpatuman sa Moscow. Sa isa ka speech sa Palo Leyte, ginalagway ni Duterte si Russian President Vladimir Putin na iaabyan apang ginakasubo nga madamo nga mga sibilyan ang nagakapatay bangod sa invasion sa Russia. Sunod sa kay Duterte, iban pa nga lugar sa kalibutan ang nagapatsanay na sa Europa, gani mas maayo nga imentenar sa Pilipinas ang neutrality kag maglikaw nga madalahi gani hindi siya magkomiter diri. Idugang man sini nga magpadulong sa pungsod ang mga Amerikano kag mahambal o kung maghambal nga magpadala sa mga soldado, hindi ini magpasugod bisan isa ka soldado bangod sini o kung hindi ini away sang aton sini iya nga pungsod. Sunod sa iya isa pa o kung siya pa sa karon ang presidente kag hindi siniluyag nga magpasilabot, una na nga ginpahayag ni Duterte nga ang pungsod ang dapat magpili sang apinan. Sini nga bulan ginkondena sang pungsod ang pag-atake sang Russia sa Ukraine kag ginpahayag sa Malacañang nga wala sang may makabenepisyo sa giyera kag suno sa United Nations ang invasion sa Russia ang nakapatay na sa hindi magdumo sa 636 ka mga sibilyan, kalakip na ang 46 ka mga kabataan. We have to end this stupid war. Bang lugar sa kalibutan, patay na Europe, ang Russia, nagwala na nga to. So we better neutrality na to. We just maintain it. Palayo taron di ita maapi. Dili ko mukumit. O ako, naira Amerikano ni amang re, ingon ko nga padahan ako akong sundalo. Dili man nato ng away. Pag spill over, mukatay ka na, abto nilang girang re, lisod na. Di ko. Ako pa yung presidente, dili ko masugot. Basig usa ko sundalo. Hindi natin awayan. Huwag tayong makialam. Ang kabayan sa pagpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Gininganyo sa Department of Education o kon DepEd si Presidente Rodrigo Duterte nga iveto ang hagna nga may tinutuyo nga panubuo ng edad sang sara nga maka-access sa vape kag e-cigarette products sa statements ang DepEd. Nagaisa ini sa DepEd o kon Department of Health o kon DOH ang mga medical organization sa pag-apilar kay Duterte nga overrule ang Vaporized Nicotine Products Regulation Act. Nagpanindugan ng ahensya batok sa ginatawag nga anti-health vape bill nga magapaluya sa existing nga layi kag executive order batok sa Electronic Nicotine Delivery System o kon ENDS o kon Electronic Non-Nicotine Delivery System o kon ENNDS nga mas kilala nga e-cigarettes o kon vapes. Sunod sa DepEd, kung ini ang mapasar sa layi, ang hagnang maga-erode sa importansya sang provision nga una na nga na-reset sa Republic Act No. 11467 kay Executive Order No. 106 nga lunsay ginpermahan sang presidente sang 2020. Gindugang man sang ahensya nga ang layi kay Executive Order ang nag-regulate sa electronic nicotine kag non-nicotine delivery systems, heated tobacco products sa iban pa nga mga novel tobacco items. Sunod sa impormasyon sang DepEd, hindi magnubo sa 870,000 ka mga estudyante sa basic education sector ang nag-edad 18 anyos para sa school year 2020-2021 samtang malapit sa 1.1 million ka mga estudyante sa senior high school ang yara sa 18 to 20 anyos. Kung manginlayi ang nasambit niya hagna, ini ang numero sa mga estudyante nga mapahanugutan nga magbakal sa makahalalit nga mga produkto. Samtang sa atong kinapusan nga balita national, ginpatpat naman ni Vice President Leni Robredo ang iya nga pamaagi agon nga malabot sa mga Filipino sa ang ilahandom nga isa ka tampad nga gobyerno kung siya ang magdaog bilang presidente sa May 2022 elections. Sunod kay Robredo, agon ini ang maagom hindi sufisyente ang pag-ilis lamang sa apelyido sa mga politiko, kundi mismo ang daan kag bulok nga sahi sa politika nga nag-agi naman sa transaksyon kag paggamit sa gahom. Sunod sa iya,
kinahanglan nga ibalik ang matarong maayo mapisan kag makatawo nga gobyerno. Kag sunod diri kinahanglan ng gobyerno magahatag naman sa mga nagakinahanglan kag handa nga magpadulong bisan diin bisan ano nga oras, handa nga mag-atubang sa bisan ano nga away, wala sang may ginatago kag wala sang ginaatrasan. Nalakip man sa handom sini ang masobra 70,000 ka mga degrense nga nagtambong sa Grand People's Rally ni Robredo sa Paglaam Stadium sa Bacolod sa tung Marso 11, magluwas sa Iloilo kag subong man sa magluwas sa linibo-libo ka mga supporters nga naghulat sa Vice Presidente diri naman sa Sagay, sa San Carlos, Kabangkalan, La Carlota, Himamaylan, Binalbagan kag Hinigaran sa Negros Occidental. Una naman nga gin-endorso ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang kandidatura ni Robredo nga ginakabig sini nga masaligan. Philippine Standard Time, 33 minutos na nakalipas sa takna ng alas 6 sa aga mga kabombo. Liton kita sa aton si Balita International. Sa luwas ng pungsod, kadto kita sa Ukraine. Padayon nga nagalala ang death toll sa mga sibilyan sa Ukraine matapos naging bomba sa Russian troops sa isa ka teatro sa Mariupol kung sa di masobra 1,200 ka mga persona kalakip na ang mga kabataan ang nagatiner. Nagapadayon pa ang pag-rescue sa mga otoridad sa mga survivors kadungan sa pagkaguba sa teatro. Wala pa sa karon nahibaloan ang kadamuon sang casualties bangod nga nagapadayon ang shelling sang Russian forces sa lugar nga nagapahinay naman sa recovery efforts. Samtang nagasulod sa ikaapat nga semana sang giyera, wala untat ang pagpangatake sang Russia sa mga artillery kag missile sa syudad nga nagguba sa mga apartments kag tindahan. Nagapati naman si Russian President Volodymyr ukon sa bahin sang presidente sang Ukraine nga si Volodymyr Zelensky nga ginungod sa Russian aircraft nga maghulog sa dako nga bomba. Kasunod diri nagasakit gid aya sini pusoon sa ginahimo sang Russia sa ilang nga mga pumuluyo sa Mariupol. Sa Miyerkules ginpanawagan naman ni Russian President Vladimir Putin ang pro-Western Russians nga mga traidor. Santo naman sa data sang Pentagon sa sulod sa 3 ka semana, kapin 7,000 ka mga Russians nga soldado ang napatay kag mas madamo sa numero sa mga American troops na napatay sa Iraq kag Afghanistan. Kag sa ato nakatapusan nga balita sa international dito gihapon sa Ukraine, ginhilway na ang alkalde sang Southern City sang Melitopol sa Ukraine matapos ginaaligar ginabdak sa mga Russian troops suno kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Kag sa parliament, ginabdak si Mayor Ivan Fedorov sang tinalikdan nga Biyernes sa mga soldado sang Russia nga nagatiner sa Melitopol, isa ka syudad sa tunga sang Mariupol kag Kherson. Bangod hindi ini magkooperar sa mga kontra, sang Miyerkules nagpost ang video si Zelensky sa Telegram kung sa diin makitaan nga nagaistoryahan na ini sa alkalde sa cellphone. Kaya ginambalaan ni nga siya ang malipayon nga buhi si Fedorov. Nagresponder naman si Fedorov nga siya ang yara sa maayo nga kahimtangan. Nagpasalamat man hindi si presidente nga siya ang wala ginabandonar kag siya ang nagakinahanglan pasang isa o kung duwa ka adlaw agad nga makarecover kag sarang na ini nga ma-dispose kag makabulig sa pungsod. Suno kay Dasha Zarev na spokeswoman for the Ukrainian presidency, si Fedorov ang ginbaylo sa siyam ka mga nagkaladakpan nga mga soldado sang Russia nga nagaedad 20 to 21 anyos. Sunod sa parliament, ang alkalde ang ginabdak samtang yara ini sa crisis center sang syudad agud niya mag-deal sa mga issue sa supply. Ang alkalde ang Rodi isa ka banwa sa southern Ukraine ang ginabdak man sang Domingo. Samtang sa aton man nga balita sa negosyo, hindi magapatuman ang Department of Trade and Industry o DTI sang price freeze sa mga basic necessities sa tunga sang nagasaka nga presyo sang produktong petrolyo tugas ang giyera sa tunga sang Russia kag Ukraine. Sunod sa DTI Assistant Secretary Ann Kabuchan, ang Republic Act No. 7581 o kunang Price Act ang may mekanismo para sa pagmando sang price freeze. Sunod kay Kabuchan, sa karon wala pa nagakikitaan ang circumstansya nga magatugas ang pagdeklarar sang state of emergency kung sa din sarangan makamando sang price freeze. Sa idalam sang Section 6 ang Republic Tax 7581, ang presyo sa mga basic necessities sa lugar ang automatic nga igapaidalam sa price control kung ang ara ang gindeklarar nga disaster area kung ginpaidalam sa state of calamity o kung emergency
kung ginsuspende ang writ of habeas corpus sa lugar, kung ginpaidalam sa martial law, kung gindeklara nga yara sa idalam sa state of rebellion, kag kung gindeklara sang gera sa isa ka area, ang mga produkto sa idalam sang basic necessities ang ginalakipan sa mga sardinas, processed milk, kape, tinapay, locally manufactured instant noodles, asin, mga habon, bottled water, kandila, kag mga condiments suno sa DTI, suno kay Kabuchan. Padayon pa nila sa karon nga ginamonitor kag kun makaangkon sa mga sirkumstansya nga magaduso sa pagdeklara sa nasambit nga deklarasyon. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 52 pesos and 28 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 68 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 48 centavos. Ang Saudi Arabian riyal may baylo nga 13 pesos and 93 centavos. Samtang ang euro may baylo nga 57 pesos and 69 centavos. Samtang sa average naman nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kay Petron stations, ang unleaded na nagabalor sa 71 pesos and 90 centavos, tubtob 77 pesos and 44 centavos, ang premium na nagabalor 72 pesos and 65 centavos, tubtob 78 pesos and 39 centavos, ang diesel na nagabalor 74 pesos and 8 centavos, tubtob 78 pesos and 55 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginsuspende sa Philippine Olympic Committee o POC ang Philippine Athletics Track and Field Association o kanang PATAFA bungod sa hindi pag-endorso sini kay pole vaulter AJ Obiana, madumduman nga hindi makapakigbahin ang Olympian sa World Indoor Championship bungod wala ini gin-endorso sa PATAFA para sa tournament. Ang request ni nga makigbahin sa Southeast Asian Games World Championship sa Hulyo, kag Asian Games ang wala man ginaprubahan sang NSA. Suno kay POC President Abraham Bambol Tolentino, wala na service ang PATAFA ang tinutuyo sang Sports Association. Sunod diri santo sa konstitusyon ng POC ang sarang makasuspende sa maskin anong rason apang maathag nga ginhungod sang PATAFA ang pagsikway sa basic principle nga pag-promote sang sports kag development. Gindugang man sini nga ang hindi pag-endorso kay EJ Obiana ang nagtugas ang national issue. Si EJ Obiana sa idalam sa International Olympic Committee Charter ang mayara sang duha ka mga rason agod i-endorso kag ini ang sports merit kag inspirasyon sa mga kabataan. Suno kay Tolentino, opisar sa mga efforts ni Obiana nga mag-mediate, ginatagan prioridad sang PATAFA ang bugal sini kag ginkasubo sang POC chief nga makit-an nga mat-amat nga nagapalayo ang chances sang pungsod nga makaangkon sang isa na naman ka world record. Gindugang man sini nga ang suspension ang magadugay sang 90 ka adlaw. Samtang suspendido man ang Philippine Tennis Association o CONFELTA bungod sa hindi sini pagsunod sa mando nagikan sa International Tennis Federation o ITF nga i-amend ang charter kag magpatigayon sang fresh elections agud nga makapili sang representative set sa mga board members. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa agawa ka bombo. Liton kita sa aton sininga chika. Balita sa entertainment, gindayaw sa iya sininga kaangay nga mga beauty queens si Philippine Bet Tracy Marine Perez bangod sa pag-representar sa pungsod sa Miss World 2021 pageant kung saan nagtapos sila sa top 12 ukon plus 1 top 13. Nagbilin sang komento si Emmanuel Vera ang Reina Hispano-Americana 2021 third runner-up. Isa sa mga post si Tracy sa Instagram na nagasuksok sang gown para sa Coronation Night sa nasabit nga budget. Gin-congratulate man ni Vera sa Tracy. Aging paig nga naging amazing ang yasa nga performance. Gipabutyag naman ni Binibining Pilipinas International 2021 Hannah Arnold ang yasa nga pagpalangga sa beauty queen. Pagi man sa komento kag ginambalan nga proud siya diri. Nagbilin man sa komento si Miss World 2013 Megan Young kag Miss Supranational Philippines 2021 Dindy Pajares nga ginapabugal nila si Tracy. Gin-congratulate naman sa Miss World Organization ng Philippine Bet kay payag nga iya na presentar sa maayo ang pungsod. Ginpasalamatan man ini sa organisasyon sa pagrepresentar sa Pilipinas kag sa tanan nga single mothers. Gitawag sa Miss World Philippines Organization si Tracy nga exceptionally empowered Filipina. Ang 70th edition sa Miss World ang nakuha ni Carolina Bielaska sa pungsod Poland ang ginhiwat naman sa San Juan, Puerto Rico. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News,
madamo ang nagapati nga sarang nga ma-infect sang tetanus ang isa ka tawo kon may pilas ini kay makakontak sa metal nga may tuktok apang nakahibalo-bala kamo nga ang Clostridium tetani nga mo ang bakterya nga nagatugas ang tetanus sa makit-an miskan sa diin. Suno kay Dr. Hermin Luis Apostol, sarang ini nga makita sa balas, kagat sa mga sapat o kung maskin diin. Ang tetanus disease ang kilala bilang lockjaw kag nagaapekto sa nervous system, makapugong ini sa pagginhawa kag posible nga mangin life-threatening nga balatian. Ang iba nga mga sintomas ang ginalakipan sang spasm nga pagpanigas ang muscles, kabulayan sa pagtulon kag hilanat. Suno kay Dr. Apostol, ang severe tetanus infection na ma-experiensyahan sa mga pasyente nga hindi kumpleto o kung hindi updated ang bakuna batok sa tetanus. Gindugang man sini nga ang vaccination ang pinaka-importante nga preventive measure batok diri. Sa aton balita espesyal, subong tuig in celebrar sang Nikola Lenivets Art Village sa Russia ang Maslenitsa, pinaagi sa pagsunog sang 23 metros nga Tower of Babel nga human sa kahoy na nagasimbolo sang pagbinahin-bahin sa Biblia. Hubalin sa tuig 2001, tuiga na nga ginaselebrar sa Nikola Lenivets, isa ka popular nga art park na makitaan kapin 200 kilometros gikan sa Moscow. Ang Slovak holiday sang Maslenitsa, pinaagi naman sa pagsunog sa mga ginhimo nga espesyal nga artwork. Ang Maslenitsa ang nagasimbolo sang pagtakop sang winter kag pagsulod naman sa spring. Ukon panibago nga umpisa apang subong nga tuig, ang artistic tradition ang nangin mas engrande pa kag meaningful sang sa nakaligad nga mga tuig. Isa ka 23 meter tall nga kahoy nga Tower of Babel ang gindisenyo sang bataon nga architect nga si Ekaterina Polyakova ang gintutdan sa isa ka seremonya nga gindisenyo naman agud nga mangin simbolo sa kadapusan nga sang kinagamo sa mga pungsod. Ang Tower of Babel ay isa ka origin myth nga naga-ekspekar kung nga ang mga tao sa bilog kalibutan ang nagahambal sa nakalinain nga lengguwahe. Ini naman ang nagapakigbahin sa istorya sang paghugpong sang katawan kung sa diin nagahambal sa isa ka lengguwahe sa pagtinguha nga makahuman sa syudad kag tower nga nagadangat sa langit. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga. Amoy ito mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Biyernes petsa 18 na kita sa bulan sa Marso 2022. Standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sa bahay naman sa aton sininga news analysis, sige padala sa aton sininga ukon nga tagpalamati. Ang aton sininga news analysis pagabasaw ni Bombo Daniel Locciones, ini ang may tigulo, ginatago nga katuntuhan. Kahuluya kung imo matukiban, ang mga nagapang-akusar nga nagapadalagan, sa tiyon sang kampanya nagataghol nga daw idubuang, igo murahon siya man ang may ginatago nga katuntuhan. Sining nagligad lamang, may mga pagbailuanay sang akusasyon sa mga nagapadalagan, tubtob nga ang personal na tandugan, gani pila ka mga ginamos nga ginatago ang nakutkutan. Mayara kuno nagapadalagan nga nasumbagan, sang callboy nga wala niya nabayaran, kay siya isa kabayinon nga gabunan, sobra pa siya kuno sa aswang. Nagwaman ang isyu nga siya ang yara sa listahan ni Espinido Kedigong nga sa laligan. Iloy nagwawaw sa iya atubang, agud nga ngalan kwaon sa iya nga talamdan. Inipila lamang sa mga isyu nga kung kaysa imo man mapaminsaran. Himo-himo lang bala ini o kung may kamaturan. Apang kung kaysa may hurubaton nga nagasalirgid mismo, kung may aso, mayara kuno sang kalayo. Wala man to diri sang may ginhingadlan, pero kung ikaw nagatutok sa nagakatabo sa imo og saran, kag sa balita wala mo ginapaligaran, madali ini siya makilalaan. Halakagid kay ikaw ang lubos na nga ginapandaman. Base sa palabuton magwa ang imong ngalan. Kung ikaw ang mag-react, alams na dayon sang kadamaan. Ikaw may ginahimo gali nga kababalaghan. Ang inyong pauna-unang pananawan ang ginpadala ni Rodel Constantino sa Barangay Punta Taytay, Bacolod City.
Ang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 6 minutos ang nabilin andan sa alas 7 sa aga. Welcome madali sa pagpangalaga sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Biyernes petsa 18 sa bulan sa Marso sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sa Biyernes, ikatatlo man nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita sa alas 7 ang atak na sa mga aga sa udalong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ating mga police station sa diri sa may syudad sa Bacolod, kalagipan na sa may probinsya sa Negros Occidental. Padayon na sa karon ng investigasyon na sa Toboso Municipal Police Station kung ano ang motibo sa pagtiro patay sa isa ka lalaki sa nasambit ang banwa. I-check nato na sa piyakalinya with Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla sa report. Come in.
Yes, Bombo Arlene, so padayon no ang investigasyon sa kapulisan sa Toboso, Bombo Arlene, regarding sa nagluntad nga shooting incident sa barangay Magtikol, Toboso, Negros Occidental, Bombo Arlene, kag ang biktima diri amo ang gikilala kay Renan Hermitanyo. Renan Hermitanyo, 31 anyos, single ini siya, kag residente sa nga nasambit nga lugar, Bombo Arlene, kag unidentified ang mga akon ang suspetsado, Bombo Arlene. So sa initial investigation sa mga kapulisan, Bombo Arlene, ini ang biktima samtang naghigda ini siya sa hamak, Bombo Arlene. So ano ini siya no duyan ini siya, yes, Bombo Arlene, kag ini siya ginsulod ini siya sang suspetsado sa ila sinisulod balay, kag nagagi ini sa back portion sa ila sini nga balay, Bombo Arlene, kag gintiro ini siya sa iya sini nga natuo nga dughan, kag ini siya na dagdag ini siya sa hamak, kag amo na ini ang rason sa iya sini nga kamatayon, Bombo Arlene. Sa subong patigayon ang investigasyon sa Toboso sa nagluntad nga shooting incident, Bombo Arlene. Ano ganyan trabaho niya, Mama Carl? So Bombo Arlene, sa initial sa initial naton nga information, Bombo Arlene, ini siya isa ka estudyante, Bombo Arlene. Estudyante pa lang, college? Yes, Bombo Arlene. Okay. Yes, Bombo Arlene. So duwa naman no nga nagaluntad nga pagpangawat sa Negros Occidental, duwa ini ka syudad, Bombo Arlene, sa Negros Occidental, ay isa nagluntad sa Escalante City, Bombo Arlene, sa may barangay Hunob-Hunob, Escalante City, Negros Occidental. Ang nabiktima diri sang duwa ka mga suspetsado amo ang NGCP, Bombo Arlene. Ang mga suspetsado amo ang ginkilala kanday Raimundo Pareno, 36 anyos, kag Mike Recopilacion, 23 anyos, kag ini sila nga duwa residente sang barangay Hunob-Hunob, Escalante City, Negros Occidental, Bombo Arlene. So sa initial investigation sa Escalante City Police Station, samtang ang duwa ka mga security guards, Bombo Arlene, nagakandak ini sila sang roving patrol, kag instruction sa area nila, Bombo Arlene. Ining duwa ka mga suspetsado nakit-an ini nila o kung nadakpan ini nila nga nagakuha sa nagkalain-lain nga mga bolts kag nuts, Bombo Arlene, nga ginagamit ini sa tower installation, kag nasulod ini sa sako, Bombo Arlene. Kag ining duwa ka mga suspetsado na aresto ini sila, kag ari ini sila subong sa kustudiya sa Escalante City Police Station, Bombo Arlene. So ang na-recover sa duwa ka mga suspetsado, 16 ka sa sako, Bombo Arlene, kag magaunod ini sa assorted nga mga bolts kag nuts kag links para sa tower installation, Bombo Arlene. Kabugat sila na-interesahan pa nila, no, Mama Carl? Amo gid gani, Bombo Arlene, no, perti ini kabugat nga mga bagay ay ti mga bolts, Bombo Arlene, no, ini ginagamit for tower installation. Posible gid nga mabugat ini nga mga bagay, Bombo Arlene. Isa naman ka nagluntad nga pagpangawat sa may Barangay 1, Kabangkalan City, Negros Occidental. Kag sa naman diri ila sini nagkawatan isa ka store nga ginapanag-iyahan ni Carla Teres Ovidos. Carla Teres Ovidos, 41 years old, kag residente sa nasambit nga lugar, Bombo Arlene. Kag ang mga suspetsado amo ang gikilala kanday Ariel Perez, 20 years old, kag residente sa Barangay Urong, Kabangkalan City, Negros Occidental. James Magbanua, 18 anyos, kag residente sa Kabangkalan City, Bombo Arlene. So sa initial investigation sa mga kapulisan, yes, Bombo Arlene. Sige, balikan ta na lang karon. Thank you, Gid, Bombo Carl. Bombo Arlene na mo'y nag-report gikan sa patrol. Ini si Bombo Carl May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Madamong salamat kaya Bombo Carla Maya Defensor. I-check ka na karon sa dugang investigation sa katon ng mga otoridad labi na dira sa may syudad sa Kabangkalan and then Banwa sa Toboso. Ining mga nagaluntada estudyante palang pinatay sang way pa din natumod ang suspetsado o kung ano man ang big motibo dire mo pa na ginapadalman sa katon ng mga otoridad. Kaya so sa pila na ka mga insidente sa mga pinatay balad diri sa aton ang wayman sang natumo ng mga suspetsado ang aton sa mga otoridad, it's either wala sa nagapangisog ang maghatag sang ilang testimonya bisan pa nga nakita nila ang mga suspetsado. Impunto alas 7 na
Yari na ang Bombo Network News. Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Sa mga oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, Marso 18, 2022. Sa ulo ng ating mga balita. Sa atin pong international news, ang Russia sinabing sinusubukan silang i-frame up ng Ukraine hinggil pa rin sa naging pag-atake umano sa isang teatro sa Mariupol. Senado naman handang ibahagi ang kanilang mga nakalap na impormasyon hinggil sa Smartmatic breach. Ang Commission on Elections sa pinagaan na po yung ilang guidelines sa pangangampanya. Ang mga obispo naman sa Pilipinas makikisa sa isasagawang consecrating ng Russia at Ukraine ni Pope Francis. Ang pagpapatupad ng price freeze sa mga pangunahing bilihin sa harap ng walang tigil na pagtaas ng presyo ng langis, hindi pa raw kailangan na sa ngayon ay naman sa Department of Trade and Industry. Pinakamataas naman na heat index sa buong Pilipinas na itala po yan sa Dagupan City. Pumalo po yan ng 53 degrees Celsius. At sa atin pang sports balita, ang Warrior star na si Steph Curry, isa sa ilalim daw sa ilang gabutan matapos magtamo ng left foot injury. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Pinabulaanan ng Russian Foreign Ministry ang aligasyon ng Ukraine na binomba umano ng Russian Air Forces ang isang teatro po sa Ukrainian port sa Mariupol City at sinabing lalabas ang katotohanan sa kabila ng pagtatangka umano na i-frame up ang Moscow. Sinabi ni Russian Foreign Ministry spokeswoman Maria Zakharova na sinusubukan ng Kiev na i-frame up itong bansang Russia. Ito ay matapos na magpahayag ang Foreign Ministry ng Ukraine na naghulog umano ng malakas na bomba ang Russia sa nasabing teatro kung saan nanatili ang daan-daang mga sibilyana. Pinasinungalingan ito ni Zakharova at sinabing hindi nagbobomba sa mga lungsod ang armed forces ng Russia gaano man. Anya karami ang mga dinoktor na video na ipinamahagi at ipinakalat ng North Atlantic Treaty Organization o itong NATO. Itinanggi ng Defense Ministry ng Russia ang mga paratang na ito ng Ukraine at sa halip ay inakusahan ang Azov Battalion, isang Ukrainian na militia na pinasabog umano nito ang mga gusali na may hostages. Sa isang statement ay sinabi ni Russia Defense Ministry spokesperson Igor Konashevnikov na ang mga naglitawan ng Ukrainian footage ay nagpapakita ng mga bintana ng kalapit na gusali ay buo at wala umanong ebidensya na bumagsak sa lupa mula sa himpapawid ang isang bomba. Samantala ang mga otoridad naman ng Ukraine ay hindi agad tumugon sa naging pahayag ng dalawang nabanggit na Russian officials ukol pa rin sa insidente. Samantala, naninindigan pa rin si Pangulong Rodrigo Duterte na dapat ay manatiling neutral ang Pilipinas hinggil sa nagpapatuloy na sigalot ngayon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ipinahayag ito ng Pangulo sa kanyang naging talumpati sa Palo Leyte at sinabing mas makakabuti para sa bansa na hindi makisali dito sa kadahilanang hindi dapat madamay o makaladkad ang Pilipinas sa naturang sitwasyon ng krisis. Hanggat siya ay tumatayong presidente ng bansa, ay sinabi rin ni Duterte na tatanggi siya na magpadala ng mga sundalong Pilipino sa bansang sinalanta ng digmaan kahit na maging kahilingan pa ito ng Estados Unidos dahil sa pangamba na ito ay maaaring magresulta lamang sa spillover na magdudulot naman ng aktwal na gyera dito sa Pilipinas. Kaugnay pa riyan ay pakinggan natin ang naging bahagi ng pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi natin awayan, huwag tayong makialam. And because sinabi na nga sa lahat ng scientists, if it goes nuclear, that's the end of the world. Tapos na talaga lahat. You will suffer for a long time of a planet which is radioactive all over and you cannot plant anything and you will just die of hunger.
those are the stakes there. Dili ko mo. Tinig pa rin yan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, sinabi naman ni Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, na una nang nagpahayag ng pagpayag si Pangulong Duterte na buksan ang pasilidad ng bansa para sa American military troops sakaling mapunta sa Asian region ang naturang digmaan. Ang Pilipinas ay mayroon ngang Mutual Defense Treaty sa Estados Unidos na nagbibigkis sa dalawang kalyado nito na tumulong sa isa't isa mula sa agresyon at tulong sa pagtatanggol sa kabilang partido. Kaugnay pa rin sa naturang digmaan na sa mahigit 10,000 paraw na mga Pinoy ang nanatili ngayon sa Russia ayon sa Philippine Overseas Employment Administration o POEA. Ito sa gitna ng patong-patong na sanctions na ipinataw ng iba't ibang bansa sa Russia dahil na rin sa naging pagsalakay nito sa Ukraine. Ayon kay POEA Administrator Bernard Olalia, marami sa ating mga kababayan na sa nasabing bansa ay mga domestic workers at habang tumatagal pa anya ang naturang kaguluhan ay mas maraming mga Pinoy, itong mga OFWs ang maaapektuhan. Paliwanag niya ang Europa kasi anya ay isang emerging market para sa mga OFWs habang karamihan sa mga bansang nasa paligid ng Ukraine ay bago pa lamang ang deployment na isinasagawa ng bansa kabilang na ang Romania, Hungary at Moldova. Samantala, sinabi naman ng opisyal na hindi bababa sa 472 na Pinoy seafarers sa Ukraine ang naapektuhan ng nangyaring sigalot doon habang nasa 200 sa mga ito ay bumaba na sa barko mula noong nakarang linggo at 60 seafarers naman ang nakauwi na dito sa Pilipinas. Sa ngayon ay nasa 100 mga individual paanya ang kasalukuyang nasa mga conflict areas sa Ukraine na naghihintay pa ng tamang panahon para sa paglilikas sa mga ito dahil hindi anya basta-basta ang repatriation doon dahil pa rin sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sa mga balita dito sa bansa, ang Senado may ibinahagi po yan kahapon yung kanilang nakalap na impormasyon regarding dito po sa sinasabing breach dito pa rin sa Smartmatic. At nasa linya si Bombo Dennis Samito. Tiniyak kayo ng Senate Committee on Suffrage and Electoral Reform na ibabahagi nila yung mga impormasyon na kanilang nakalap sa mga nakalipas na investigasyon kaugnay doon sa sinasabing Smartmatic breach. Ito yung mga impormasyong sinasabing lumabas o nag-leak sa pamamagitan ng Smartmatic. Bagamat ayaw masabi ng direkta ng Commission on Elections na responsable talaga ang Smartmatic dito, ay kailangan matapos muna umano ang pagdinig, lalo't may iba ng mga tanggapan na nagsasagawa ng pagsisiyasat kasama na ang National Bureau of Investigation at National Privacy Commission pati na ang DICT. Layunin ng naturang pagkalap ng impormasyon na mabatid kung nagkaroon talaga ng iba pang mga pananagutan at kung anong impormasyon ang nag-leak. Nagugat naman ito dun sa sinasabi na posibleng nagkaroon ng hacking dito sa sistema ng papalapit na eleksyon, bagay na pinabulaan na naman ng Commission on Elections. Pero lumalabas nga na may mga impormasyon na nakalabas mula dun sa data, pero ito ay nanggaling sa database ng Smartmatic. At sa ngayon ay tuloy-tuloy pa na pinag-aaralan kung ano mga pananagutan dyan ng mga taong responsable. Kaugnay nito na parinig natin yung bahagi ng naging pahayag ni Senate Committee on Suffrage and Electoral Reform Chairperson Senator Amy Marcos. Nakaka-nervyos, pati yung mga flowchart, yung mga processes ng Smartmatic, may mga password, user word, sabi na bulok na at non-usable, but nevertheless, the wealth of detail and the depth of knowledge is a little bit alarming. The other operations of both NBI, the DICT, the CICC, the National Privacy Commission, and Smart
Smartmatic itself, because Smartmatic claims that they have an administrative investigation ongoing. So without jeopardizing, we will share with the public as soon as possible opportunity all the information that we have. Suffice to say that the media was right. Something did happen despite the vociferous denials of all institutions concerned in the past 2 hearings. Ikatlo na to eh. Nag-JCOC na kami, nag-public hearing na yung committee. Ngayon nung nag-executive session, medyo natumbukan ng bigla na meron para talagang nangyari. Bahagi pa yan ng mga pahayag ng chairperson ng Senate Committee on Suffrage and Electoral Reform at inaasahan na maging ang iba pang mga miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso ay lalagda din kapag nailabas na yung committee report hinggil sa naturang pagsisiyasat. Lalo't hindi lamang ito yung topic, Bombo Gerald, kundi maging ang iba pang mga paghahanda ng Commission on Elections dito sa nalalapit na eleksyon. At inaasahan nga, Bombo Gerald, Bombo Ever, na iinit ang sitwasyon. Kagaya nga ng panahon ngayon, talagang yan na lamang talaga. Ang panahon kasi ngayon, mga kabombo, matindi ang init, bigla naman, manaka-naka yung pag-ulan. Nako, lagot kang bata ka. Mabuti na lamang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito ay available in capsule for adults and syrup for kids. Also available in 40 variant. Mula dito sa aming studio o kahit nasaan ka pa, magandang balita talaga ang Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, abangan mamaya itong Commission on Elections sa BAP. Pinagaan na good news ito, yung mga guidelines sa pangangampanya at yung mga obispo sa Pilipinas ay nakikiisa sa isa sa gawang consecration ng Russia at Ukraine ni Pope Francis. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bugok at kriminal. General Eliazar, iboto, Senator, 23 sa balota. Political advertisement, paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785, Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Agad daw kikilos ang Commission on Elections sa napaulat na breach dito nga sa seguridad ng Smartmatic, ang system provider para sa automated elections sa buwan ng Mayo. Sinabi po ni COMELEC Commissioner George Garcia, hinihintay pa raw ng komisyon itong report naman ng National Bureau of Investigation o NBI sa kanilang isinisagawang investigasyon sa infringement sa Smartmatic. Mahalaga umanong makakuha sila ng report para malaman kung totoo nga bang mayroong nangyaring breach sa panig ng komisyon. Pero muli namang iginit ni Garcia na walang naganap na hacking na kinasasangkutan sa bahagi ng COMELEC. O narito iginit ni Senator Amy Marcos, itong chairperson ng Committee on Electoral Reforms and People's Participation, na mayroong naganap nga na security breach sa operasyon ng Smartmatic. Sinabi ng senadora na posibleng nakuha raw ng grupo ng mga sindikato ang data ng Smartmatic, kabilang na itong personal information, mga ledgers, larawan ng kanilang mga opisina at contact persons doon po sa COMELEC. Sa karagdagan pang balita, pinagaan na raw ng Commission on Elections ang ilang guidelines sa pangangampanya para sa 2022 national at local elections. Sinabi ni Commissioner George Garcia na inaprubahan daw sa COMELEC Anbank ang recalibration ng rules ng in-person campaigning. Dahil dito, nakatakda naman daw na maglabas ng resolusyon ang komisyon hinggil dito sa mga susunod pang araw. Sa kasalukuyang in-person guidelines, dapat ay wala munang mga election campaign activity ang papayagan kapag hindi nakakuha ng permit mula sa COMELEC Campaign Committee. Paliwanag ni Garcia, dahil na rin umano sa pinagaan na COVID-19 protocols, kailangan na rin magkaroon ng adjustment sa pangangampanya. Pero sa ilalabas nga na COMELEC resolution, ipagbabawal pa rin ang handshaking, maging na sa paghalik sa mga kandidato at pagkuha ng selfies sa mga campaign candidates
candidates. Sa kasalukuyang guidelines ng COMELEC, nasa 70% ang kapasidad na pinapayagan sa mga campaign activities. Sa ilalim po yan ng Alert Level 1 habang 50% capacity naman para sa mga nasa Alert Level 2. Remember po especially nung panahon ng umiiral pa yung ating original 10732, which is our guidelines on the conduct of face-to-face campaign under the new normal. Once na kumuha ng CCC, COMELEC Campaign Committee Permit, once na kumuha, ang next requirement nun is that yung mismong kumuha ng permit is to submit an affidavit of compliance 72 hours after naganapin yung activity. Samantala, yung mga obispo dito sa Pilipinas sa makikiisa sa isasagawa ng consecrating ng Russia at Ukraine ni Pope Francis. At nasa linya si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Gerald, Bombo Ever, makikiisa ang mga Pilipinong obispo sa isasagawang consecrating ni Pope Francis sa Russia at Ukraine kay Maria sa Marso 25. Ito ay sa gitna ng tumitindi pang kaguluhan sa pagitan ng dalawang bansa na nagdulot ng pagkasawi ng libo-libong mga tao, kabilang na mga sibilyan at kabataan. Sinabi ni Catholic Bishop Conference of the Philippines o CBCP Caloocan Bishop Pablo Virgilio David na kahit na malayo ang Europa sa Pilipinas, ay marami pa rin aniyang rason ang Southeast Asian nation para mangamba sa naturang hidwaan. Dagdag pa ng praile, maaari rin anyang lumala pa ang nangyayaring karahasan ngayon sa Ukraine na maaaring mas magdulot pa ng karimari-marim na senaryo sa pandaigdigang digmaan sa pagitan ng Russia at mga kalaban nitong bansa tulad ng Estados Unidos at mga kaalyado nito sa NATO sa Europa. Samantala, bukod naman sa mga Pilipinong obispo ay nag-anunsyo din ng iba pang mga praile mula sa ibang bansa, kabilang na ang mga obispo mula sa Latin America ng pakikipagkaisa sa Santo Papa sa consecrating sa Russia at Ukraine kay Maria. Ang consecration ng Russia kay Maria ay bahagi ng isang fabled prophecy sa Fatima, Portugal, kung saan nagpakita ang Blessed Mother sa harap ng 3 anak ng pastol noong 1917. Sinasabi na ang panahon ng pagkapakita ni Maria ay nangangahulugang nagbababala siya tungkol sa digmaan, tagutom at pag-uusig sa simbahan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Dumako pa tayo sa ibang mga balita dahil yung pagpapatupad naman ng price freeze sa mga pangunahing bilihin sa harap ng walang tigil na pagtaas ng presyo ng langis hindi pa kailangan sa ngayon, ayon po yan sa DTI. May karagdagan pang detalye si Bombo Raymond Tinazo. Bombo Ever, Bombo Gerald, live tayo ngayon dito sa palengke sa Dian sa Makati City. At ito nga ay wala pang plano ngayon ang Department of Trade and Industry ang pagpapatupad ng price freeze sa mga pangunahing bilihin kahit patuloy ang pagtaas ng presyo ng langis. Binigyan din ni Assistant Secretary Anne-Claire Cabucion ng Consumer Protection Group ng DTI na mayroon kasing mekanismong nakapaloob sa Price Act kaugnay sa pagpapatupad ng price freeze. Kasama dito ang pagdeklara ng state of emergency. Sa ngayon, sinabi ni Cabucion na hindi pa nila nakikita ang mga sirkumstansya para magdeklara ng state of emergency dahil sa presyuhan ng mga produktong petrolyo. Sakali niyang may pangailangan ng pagpapatupad ng price freeze, nilinaw ni Cabucion na tanging ang mga basic necessities ang malalagyan ng price cap at hindi kasama pinapahayag ni Assistant Secretary Cabucion. Pagmamonitor po ng mga suggested retail price ng lahat ng mga produkto na nakalista po sa aming SRP Bulletin on Basic Necessities and Prime Commodities. Buong bansa po yung minomonitor po natin. And based on our monitoring, ay pasok naman po sa SRP yung 260 na shelf-keeping units na nakalista po dun sa ating bulletin. Tagang reports ng mga produkto na nagtataas po sa ating mga groceries and supermarkets. Kaya lang yung mga produktong yan po ay wala po sa ating SRP list. Ang
Ang tip lang po namin sa ating mga mamimili, gamitin po natin yung ating SRP list kasi nandun po yung mga basic necessities and prime commodities na binabantayan po ng DTI na hindi po dapat magtaas ng presyo kung walang pahintulot po ng DTI. Bob Raymond. Bombo Gerald. Kaugnay niyan, makakausap natin live si Nanay Socorro, Maria Socorro. Ano ba Nanay? Maria Socorro Barte. Yan, at isa siyang tindera, may-ari ng pwesto dito sa Dian Market. At matanong natin, Nay, kumusta ngayon ang bentahan? Apektado ba ang iyong presyuhan ngayong patuloy pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo na ginagamit din ng pagtransport sa inyong mga binebenta, Nay? Opo. Nagmahal po halos lahat. Kayo po, may balak din po ba kayo na mag-adjust ng inyong mga binebenta na mga paninda dito, mga basic, yung mga sa pagluluto? Katulad ng itlog po, nag-a-adjust kami kasi araw-araw. Tapos bigas. Ang itlog po, 6 pesos, binabaan ko 5. Tapos ang bigas, yung dating 50, 48 na lang po. Ina-adjust ko rin po lahat ng mga presyo para makakabili sila. Naawa din po ako sa mga tao. Yan. Bombo Gerald? Oo, Bombo Raymond. So, yung mga bilihin, yung presyo ba ng mga bilihin na binebenta niya, Bombo Raymond, mayroon ng patong sa lahat dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo, Bombo Raymond? Paninda nyo, Nay, dahil sa presyo, pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo? Opo, yung gas po namin, umapalo po yan, 50 pesos ang increase. So, dinadagdagan din po namin sa presyo, sa pagbibenta namin ng 50. Kumusta ang bentahan? Yung mga suki natin, nababawasan ba o kaya naman ay medyo nagbawas sila ng mga binibili ngayon? Nagbawas po kasi ang iba walang trabaho. Okay. Ito, Nay, may probinsya ba kayo dito sa sa bansa o dito kayo sa Metro Manila? Sa Metro Manila lang po. Sa probinsya? Dito lang po sa Maynila. Pero wala kayong mag-ayos sa probinsya? Mayroon po. Saan? Baka nakikinig kayo sa Bombo Radio. Rojas City po. Ayan, batiin mo yung mga kababayan kamag-anak na Nanay Socorro sa Rojas na malamang nakikinig sa Bombo Radio Rojas sa mga oras na ito. Sa tanan nga taga Rojas City, mayong aga lang sa inyong tanan. Ayan, si Nanay Maria Socorro, Bombo Gerald, Bombo Ever na isang tindera, may-ari ng pwesto dito sa Dian Market na yun nga, kaya sinabi niya talagang sumasabay rin sila sa pagpipresyo sa pagtaas na presyo ng mga produktong petrolyo. So live mula sa Dian Market, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, humihingi ngayon si Commissioner on Elections Commissioner Marlon Casquejo ng paumanhin sa hindi pagpayag ng mga observers sa pag-imprenta ng balota po na gagamitin sa May 9 elections. Dahil ito, sinabi ni Casquejo na magsasagawa ang poll body ng random ballot inspection para maituwid itong kasalukuyang sitwasyon. Sa isinagawang hearing ng Senate Electoral Reforms Committee na tanong ni Senate President Vicente Soto III sa COMELEC kaugnay pa rin ng hindi raw pagpayag ng komisyon sa pagpapasok ng mga observers sa printing ng balota sa National Printing Office. Pero paliwanag naman ni Casquejo dahil na rin umano sa kasalukuyang sitwasyon at dahil pa rin sa COVID-19 pandemic kaya't hindi sila nag-imbita ng mga observers sa ballot printing. Pero gayon man, humingi pa rin ng paumanhin na opisyal dahil hindi raw ito dahilan para hindi sila magpapasok ng mga observers. Sa ngayon, sinabi po ni Casquejo na papayagan na nila ang mga political parties at accredited citizens arms para pumili at mag-obserba maging itong magbusisi sa mga balota. Sinabi naman po ni COMELEC Commissioner George Garcia, isasagawa raw itong random testing of ballots sa Huwebes. Sa ngayon, nasa 49.7 million na itong mga balota na naimprenta ng NPO. Katumbas po yan ng 78.7% ng mahigit 67 million na mga balota na kailangan po sa halalan. Sa 49 million printed ballots, nasa 31.91 million naman ang nadeterminang good ballots. Aabot naman sa 5.2 million na naimprentang balota itong depektibo. Matapos itong verification, nasa
5,350 ballots lamang ang idineklarang defective. Patuloy naman daw ang re-verification sa 1.9 million na printed ballots. Samantala pa, muli namang nanindigan si Pangulong Rodrigo Duterte na tanging sa Korte ng Pilipinas lamang siya haharap para sa umano'y crime against humanity na kanyang ginawa sa drug war ng kanyang administrasyon. Sa kanyang naging talumpati sa inaugurasyon ng bagong Leyte Provincial Capital sa Palo, Leyte, ay iginiit ng Pangulo na kung ikukumpara siya sa kaibigan niyang si Russian President Putin na pumapatay ng mga sibilyan sa gitna ng naging pagsalakay ng Russia sa Ukraine, ay tanging mga kriminal lamang anya ang kanyang pinatay sa kanyang anti-drugs campaign. Muli ring binigyang diin ni Pangulong Rodrigo Duterte na siya ay Pilipino, kung kaya't nararapat lamang na sa loob ng jurisdiksyon ng Pilipinas siya lilitisin kung aakusahan man siya ng isang bagay. Mas gugustuhin din anya ng Pangulo sa Muntinlupa siya dalhin kung makukulong man siya. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. Human rights. Si Putin, pinapatay pati civilian doon. Ako, sino man pinatay ko? Pinatay ko puro kriminal. Bakit ko pinatay? Sa droga. Bakit pala kung droga? Sisirain mo ang bayan ko. That's the problem. Tapos itong human rights, pati ICC, International Court. Bakit ako mag-international court? Hindi man ako international, local lang ako eh. International. I am a Filipino. If I am accused of something, it must be within the jurisdiction of the Philippines. If I am tried, it should be before a Filipino judge, and ang prosecutor must be a Filipino like me. Kung mapriso man ko sa Muntinlupa, kay didto magsige migpatay. Tinig po yan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa mga sandaling ito, mapalad po tayo. Makakasama po natin si House Committee on Labor and Employment Chairman Representative Eric Pineda. Magandang umaga po, Congressman. Live na po tayo dito sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Yes? Medyo nagluloko yung linya ni Congressman. Congressman Eric, welcome back sa ating programa po. Ayan, so balikan natin mamaya sapagkat kahapon nagsagawa sila ng hearing po kaugnay dito pa rin sa wage increase dito sa National Capital Region. Kung naalala nyo po yung kahilingan ng TUCP, itong Trade Union Congress of the Philippines, na 470 po na dagdag dito pa rin sa minimum wage dito sa National Capital Region. Aba, kahapon po nagsagawa ng investigasyon itong Congress. Kaugnay pa rin dito. Muli, pabatiin natin ng magandang umaga si Representative Eric Pineda. Live na po tayo dito sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Congressman. Ayan, so kukunin ulit natin mamaya sapagkat mahalaga dahil umaangal yung ilan sa atin pong mga kababayan dito sa National Capital Region dahil yung minimum dito 2018 pa po yung last na nagkaroon ng wage increase dito pa rin sa NCR at sa ngayon ay humihirit nga pero 470 kaya itong ibigay ng mga employer naman dito sa ating mga kababayan, itong mga manggagawa dahil medyo malaki itong kanilang gusto, itong kahilingan ng TUCP magkaroon ng 470 na dagdag dito sa minimum wage na mahigit 500 ngayon at kung papayagan ito nasa 1,000 na mahigit yung nasa 1,000 mahigit na po yung sahod ng mga manggagawa dito sa National Capital Region. Pabatiin mulit natin si Representative Eric Pineda. Magandang umaga po sir, live tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Good morning po. Good morning po sa lahat na nakikinig po. Opo sir, may isinagawa po kayong hearing kahapon kaugnay dito sa minimum wage sa National Capital Region. Matapos nga po maghain ng petition itong TUCP na magkaroon ng dagdag sa minimum wage sa NCR. Sir, maki-update lang po kami sa takbo ng hearing po kahapon. Maayos naman. Ang sa totoo, 6 na po ang nagsabit po ng petition sa iba-ibang rehiyon. Ngayon, ang napagkasunduan po na
nag-file po ng resolution si Congressman Mark Go at Congressman Mendoza na inaprobohan po ng committee. Itong resolution na to is to compel lahat po ng mga regional wage board to come up with their recommended salary increase nationwide. Kasi talagang kailangan na po dahil gaya na nasabi ninyo, dito po sa NCR, noong 2018 pa ho nagtaas ng sahod. Ngayon doon po sa iba, nagtaas ho pero maliliit pa. Ang pinaka-glaring po yung sa Bicol area po, na ang sweldo pa rin po ng tao doon, halos kalahati lang ng sweldo dito sa NCR. Masyadong malaki ho ang diferensya, kaya kailangan ho natin talagang i-compel lahat ng mga regional wage board natin to come up with the recommendation. And this recommendation, base ko kasi sa batas, ipapublish pa ulit sa dyaryo and so forth and so on. So 30 days po before they can come up with the recommendation. That's why 30 days from yesterday, magkakaroon ulit kami ng special committee hearing para madinig po namin at ma-receive po namin ang report ng bawat regional wage board kung ano po ang dapat na itaas po nating sahod dahil po dito sa pandemya at dito po sa nangyayari pong gera at pagtaas po ng ating mga bilihin dahil po sa pagtaas ng langis. Opo, sir, sa tingin nyo, pabor po ba kayo dito sa hirit ng TUCP na dagdag sa minimum wage nasa 470 po, sir? Dito sa NCR? Bakit hindi po? Kung talagang kailangan po dahil nasabi nga po ng dating namumuno po ng NEDA na sa panahon po ngayon talaga ang dapat pong minimum wage kung isa lang po nagtatrabaho sa pamilya ay 1,500 po. So yung hinihiling po nila na parang lumalabas po ang sa NCR po ay 1,000 pesos na po a day. I think maayos naman po yan. Kaya kailangan po natin talagang kausapin po ang mga employers group. Kung ano po yung talagang balansyado para at least makapaghanap po pa rin sila ng mga ayos at hindi po sila magbabawas sa mga trabahador. Opo, yun yung pinangangambahan nila kapag nagtaas ng sahod, magbabawas naman ng mga empleyado po, sir. At hindi kaya masyadong malaki yung 470 po, Congressman? Base po sa nakikita po natin, ibang petition po, ang average po nasa mga 750 pesos. Pero gaya po ng sinasabi po natin bilang chairman po ng Committee on Labor, ang kapakanan po ng 44 million na manggagawa po ang ating tinitignan. So ano po yung pinakamagandang makuha natin na increase sa sweldo po nila, yun po ang hihilingin natin. So kung magtataas po sa Maynila, let's say ng 50% from 537 to 750, dapat to sa ibang rehiyon, ganun din po ang itaas. Kumbaga sa Bicol, kung 260 po ang minimum wage, dapat plus 130 na ho yan. So yun po ang itataas ang sahod po sa mga ibang rehiyon din po. Plus 50% ho dapat minimum. Okay po. So ang aking partner po, si Bombo Everly Rico, may katanungan din po. Bombo Everly, go ahead sa katanungan mo kay Congressman. Magandang umaga po sa inyo, Congressman. Sa tingin po ninyo, may pagkukulang din po ba ang National Wage and Productivity Board sa pag-aaral po dito sa wage increase? Dahil nga po sa panayam din po namin sa TUCP spokesperson, noong 2018 pa po, huling nagkaroon nga po ng wage increase dito po sa National Capital Region, Congressman. Yun na nga po ang aming pinupuna kahapon at kaya nga nabanggit ko po na itong ating mga namumuno sa National Wage Board, they are not proactive but reactive. Dapat sila mismo, pag nakita po nitong sitwasyon nangyayari na po dito sa ating bansa, sila na po mismo, motopropyo, ang nag-convene at pinag-aaralan na po agad. Wag na po nilang antayin na magkaroon po ng ganitong mga krisis o magkaroon po ang direktiba ang ating sekretary sa DOLE bago sila umaksyon. Kaya nga, sabi ko nga, para maramdaman po nila ang talagang hirap po ng ating mga kababayan, dapat itong mga namumuno sa mga regional wage board natin, bigyan din po natin ng minimum wage para maramdaman nila kung kasya ba yung minimum wage sa kanilang pamumuhay. Opo, may timeline po ba yung National Wage Board, itong
Productivity Board para madesisyonan itong hinihiling ng mga labor groups na dagdag sa sahod po dito sa National Capital Region? Binigyan po namin sila ng 30 days kasi po yun ang nasa batas. So in 30 days time, we will convene again the committee and then we will hear the recommendation of all the various regional boards kung ano po ba ang karapat-dapat na pagtaas po ng sweldo sa rehiyon po nila. Ito po kasi ang nasa batas, we have to give them 30 days, so yun po sinusunod po natin. So after 30 days po, malalaman na po natin kung ano po recommendation po about rehiyon. Opo, dapat bang kumilos na rin itong NWPB kahit walang maghahain nga ng petisyon dito sa para pag-aralan po yung nararapat bang... Opo naman, hindi naman natin kailangan na magantay pa sila ng utos. Dapat on their own initiative, pinag-aaralan po nila kagad yan. Napaka-glaring naman po kasi di ba nga po, ang sabi nga ho ngayon, ang galungong po, hindi na ho pagkain ng mahirap dahil sa napakamahal po. Pag tinignan po natin yung presyo ng galunggong noong 2018, 140 lang po. Opo. Ngayon po, nasa 280. So nagdoble na po ang bilihin, ang presyo ng bilihin. So dapat yun, nakikita na po kagad nila at hindi na po dapat nila inaantay. Dapat kinukonbine na kagad nila yung council at pinag-aaralan na po kung kailangan po ba magtaas kagad, di ba? Wag na po nilang antayin pa na kami po ang subita sa kanila o magbigay ng direktiba mo si Secretary Bello. Opo, may mga nagrereklamo po dito sa aming Facebook page kamakailan dahil sinasabi nila bakit sa NCR lang yung nais magkaroon ng increase dahil sa mga probinsya ay nagmahal din po yung mga bilihin. Sa tingin nyo po pati ba dito sa probinsya kailangan ng mga regional tripartite wages and productivity board na pag-aralan na rin kung kailangan magdagdag ng sahod po dito sa mga manggagawa sa mga probinsya po? Hindi, yun po ang aming inuutos sa lahat po ng namumunong ng regional tripartite wage board council po natin na mag-convene na po sila at after 30 days hihilingin namin sa kanila kung ano ang rekomendasyon nila na taas ng sweldo sa bawat rehiyon. So hindi lang ho NCR, buong Pilipinas po ang ipatutupad natin na magtaas po ng sweldo. Kasi makikita naman po natin, sa ibang rehiyon nga, mas mahal pa ho ang crude at gasolina kesa sa NCR. So dapat silang mas naapektuhan, dapat talagang mas taasan pa po sila. Opo, so Congressman, maipapangako po ba natin dito sa ating mga manggagawa na after 30 days may increase sila sa kanilang sahod po? Ang masasabi lang po natin, after 30 days magkakaroon po ng rekomendasyon. Pagka nagkaroon na po sila ng rekomendasyon, gagawin na ho natin kagad para maipatupad na itong pagtaas po. Dahil pag-aaralan po natin kung balansyado pa ba itong binigay nilang wage increase. Baka naman po kulang. So yun po, kada bawat rehiyon, re-reviewin po natin yan. Pag-aaralan po natin yan. Andiyan naman po lahat ng mga stakeholders po natin, employers group, laborers group, DOLE, andyan din po ang DOF, pati ang NEDA, para makita ho natin kasi baka yung kanilang pinapataw na dagdag, kulang pa. Kaya pag-aaralan po natin lahat yan, kung ano po yung makita natin na maayos naman po ang pinapatupad nilang wage increase, yun ang ating pa-aprobahan po agad. Opo, so mga ilang buwan bago magkaroon ng adjustment po yung... hopefully po, siguro after no meeting namin sa Abril, within the next few weeks magkakaroon na ho tayo ng balita. Kung may mauna man na ibang rehiyon dahil na maayos po yung rekomendasyon ng kanilang regional wage board, yun po mangyayari. Doon sa ibang lugar na nakita po natin na baka masyado naman humababa o masyado mataas at mahirapan ho yung mga negosyante, yun po ang ating papatikusin, pag-aaralan at babaguhin. Okay, mensahe na lang po siguro dito sa ating mga kababayan po, Congressman. Makakaasa po lahat ng ating mga manggagawa na talaga hong ipinaglalaban po ng Kamara dahil kung hindi ho sila aaksyon, kaya nang nasabi ko nga doon sa committee hearing namin,
we will make a recommendation to abolish the National Productivity and Wages Council. At ang mangyayari na lang ho dito is a legislated wage increase po. Kasi pag nakita ho namin na inutil ho sila at hindi ho sila ginagampanan ng trabaho, Congress has the power, to abolish them, and Congress has the power to come up with the legislated wage increase. So, binibigyan ho natin sila ng pagkakataon na patunayan po sa kanila na karapat dapat pa po sila magtrabaho sa gobyerno. Kaya antayin po natin after 30 days kung anong gagawin po nila. Makakaasa po kayo na ang puso ng damin po namin ay nasa manggagawa po. At siguro din po natin na tama ho ang makukuha niyo yung sahod, hindi yung below poverty line. Kailangan po yung sahod makukuha niyo, kaya niyo buhayin ng inyong pamilya. Yun lang po masasabi ko. Magandang umaga po sa inyong lahat. Okay, with that, maraming salamat po, Representative Eric Pineda po. Salamat po. Okay, yan po si House Committee on Labor and Employment, Chairman Representative Eric Pineda. Samantala, mamaya abangan si Pangulong Duterte na nindigan na tanging ang Pilipinas lamang daw, yung korte sa Pilipinas sa haharap sa overall crime against humanity ng kanyang administrasyon. At samantala po yung pinakamataas na heat index sa Pilipinas na itala sa Dagupan City kahapon sa 53 degrees Celsius. Habang sa ating sports balitang, Warrior star Steph Curry sa ilalim sa ilang gamutan matapos ngang magtamo ng left foot injury. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, inilahad po ni Vice President Leni Robredo ang kanyang paraan para itaguyod ang pangarap ng mga Pilipino na isang gobyernong tapat kung siya ang palaring manalo bilang Pangulo sa darating na halalan sa May 9. Para kay Robredo, para makamit ito, hindi sapat ang pagpapalapit lamang ng apelyido ng mga politiko, kundi itong mismong luba at bulok na klase ng politika na nadadaan sa transaksyon at palakasan. Sa linggo, Mayo 20, inasahan na libo-libo itong dadalo sa People's Rally sa Pasig para makiisa naman kay Robredo sa pangarap na ito. Sa Vote 2022 Campaign Trail Update. Bumisita naman kahapon sa kanyang baluarte si Senator Manny Pacquiao, partikular na sa pag-turnover ng East Wing ng Sarangani Provincial Hospital. Labis namang ikinatuwa ni Manila Mayor Isko Moreno ang mainit na pagtanggap sa kanya ng mga taga-Bacolod. Bumisita naman sa May Parañaque City si Senator Ping Lacson at nagpasalamat sa mainit na suporta ng mga taga-Parañaque. Sinuyod naman ni dating Senator Bongbong Marcos ang bataan para manligaw ng mga botante. Walang lakad naman si Calyodi de Guzman kasabay na pagtatapos na rin ang kanyang pagsuyo sa mga botante sa Mindanao. Samantala, papalo na raw sa kabuang 139,454,246 doses ng COVID-19 vaccine ang naitruk sa buong bansa. Kabuang 64,838,230 naman ng mga Pinoy ang nakumpleto na ang kanilang primary doses at 11,291,687 naman ng mga ito ang nakatanggap ng booster shots laban pa rin sa naturang virus. Base sa pinakahuling datos mula sa National Task Force Against COVID-19, mahigit 10 million sa ilalim ng 5 hanggang 11 taong gulang na bracket ang nakakuha ng kanilang COVID-19 shots. Kinabibilangan ito ng 381,433 na mga bata itong fully vaccinated at mahigit 9.7 million naman sa 12 hanggang 17 anyos ang age group ang nakakumpleto na po ng 2 primary series. Inaasahan naman ng NTF ang pagtaas sa mga susunod na araw ng matuturukan matapos aprubahan na ng Food and Drugs Administration o FDA ang paggamit ng Sinovac jabs sa mga minors.
Sa ngayon ay hindi pa nailabas ang financial guidelines mula sa Department of Health at Health Technology Assessment Council sa paggamit ng Sinovac sa mga nasa pediatric ages group na 6 na taong gulang hanggang 17 years old ayon sa National Task Force. Una rito, sinabi po ni National Task Force Chief at Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. na kailangan pa ring himuki ng mga fully vaccinated na mag-avail nitong COVID-19 booster shots. Ito ay para magkaroon ng karagdagang layers ng proteksyon laban pa rin sa virus. General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bugok at kriminal. General Eliazar, iboto, Senator, 23 sa balota. Political advertisement, paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785, Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nagpaalala ngayon ang Department of Tourism sa mga hotels at accommodation establishments na nasa ilalim ng Alert Level 1, 2 at 3 na pwede nang payagan ang mga guests na mag-share ng kwarto kahit galing ang mga ito sa magkaibang lugar. Sa statement na nilabas ng DOT, pinapayagan na rin ang mga hotels na magkaroon ng full room occupancy kahit na ang mga leisure guests ay nanggaling sa iisang bahay o hindi pero subject pa rin sa minimum public health standards. Papayagan na rin ang housekeeping, food deliveries at iba pang mga room services. Binigyang din naman ng Tourism Department na ang seamless accommodation ay kailangang maibigay sa mga guests habang pinapayagan na rin ang mga restrictions. Hinimok din ng DOT ang lahat ng mga stakeholders na ipatupad ang mga guidelines para makapag-enjoy naman at magkaroon ng seamless travel experience ang mga travelers. Una pa rito, sinabi ni DOT Secretary Bernadette Romulo Puyat na halos 100,000 na ang mga turista na bumisita sa ating bansa mula nang muling buksan ang borders ng Pilipinas. Asahan din umano na dadami pa ang mga bibisita sa ating bansa sa susunod na buwan. Sa ngayon ay National Capital Region at 40 iba pang mga lugar ay nasa ilalim na ng Alert Level 1. Samantala po, ibinungkahi ngayon ni dating Vice President at Senatorial Candidate Jejomar Binay na pag-aralan ng pagtaas ng exemption sa income tax ng mga manggagawa. Ito ay para madagdagan ang kanilang purchasing power sa gitna pa rin ng pagtaas ng presyo ng gasolina at pangunahing mga bilihin. Ayun din, iginit ni Binay na ang pagbibigay ng wage subsidy sa mga micro, small and medium enterprises or MSMEs para tiyak na makapagtanggap or makatanggap ng sahod ang kanilang mga manggagawa kahit lumalala itong krisis. Ayon kay Binay, ang wage subsidy ay pwedeng ibigay diretsa sa mga manggagawa. Hindi rin obligado ang mga employer na ibalik ito sa pamahalaan. Para naman sa mga magtatrabaho sa informal sector, sinabi ni Binay na dapat bigyan sila ng ayuda habang patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Si Binay tumatakbo po sa ilalim ng United Nationalist Alliance o UNA. Narito pang tinig ni dating Vice President Jejomar Binay. Isa sa mga mungkahi ko po ay ang pagbibigay ng tinatawag na wage subsidy para sa MSME. Ito ay halagang katumbas na sinasahod ng kanilang manggagawa na ibibigay ng pamahalaan. At pwedeng ibigay na ito diretso sa mga manggagawa. Para sa informal sector, pwedeng ituloy ang pagbibigay ng ayuda sa kanila para madagdagan ang kanilang kinikita. Maring aralin ang pagtataas ng exemption sa income tax. Itaas pa natin ang bilang ng mga exempted sa income tax nang sa gayon, mas malaki ang perang maiipon nila. Si Pangulong Rodrigo Duterte naman hinimok ng Department of Education na iveto na ang vape bill. Kaugnay pa riyan, may detalye si Bombo Dave Vincent Pasig. Bombo Everly, Bombo Gerald, para nga sa kapakanan ng mga kabataan, gayon din ng mga susunod pang henerasyon, abay hinihimok ng Department of Education si Pangulong Rodrigo Duterte na kung maaari ay i-veto na nito ang panukalang nagpapahintulot na ibaba ang edad para sa pagkakaroon ng access sa mga vape at e-cigarettes na mga produkto. Iginit ng DepEd na ang panukalang Vaporized Nicotine Products Regulation Act ay maituturing na anti-health dahil papahinain daw nito ang mga
pag-iiral ng batas, pati na rin ang isang executive order laban sa electronic nicotine delivery systems o gayon din sa electronic non-nicotine delivery systems. Partikular na tinukoy ng kagawaran ang Republic Act No. 11467, pati na rin ang Executive Order No. 106 na nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong taong 2020. Ayon sa kagawaran, nire-regulate na rin kasi ng naturang batas at executive order ang paggamit gayon din ang pagbebenta ng mga electronic nicotine at non-nicotine delivery systems, mga heated tobacco products at iba pang mga novel tobacco items. Base sa datos ng DepEd na sa 2020-2021 school year ay nasa 870,000 na mga mag-aaral sa basic education sector ay pawang mga 18 years old lamang, habang halos 1.1 million naman na mga mag-aaral sa senior high school ay nasa 18 hanggang 20 years old. Ang mga ito ay ang bilang ng mga mag-aaral na magiging legally allowed kung sakali na makakabili at makakagamit ng mga mapanganib na vape products kapag maging ganap ng batas ang pending bill ayon sa DepEd. Nais lamang nila na maiwasan ng DepEd na masangkot ang mga kabataan na ito sa anumang uri ng mga risky behaviors, katulad na lamang ng paggamit ng anumang mga produkto na makakaapekto sa kanilang kalusugan na maaari rin na kanilang makaadikan. Bombo Gerald. Okay, Bombo Dave. Live mula sa lungsod ng Makati, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, ang PIDEA, PNP, maging ng DOT, lumagta ng Memorandum of Agreement para palakasin daw itong anti-drug campaign ng gobyerno. At ma-report si Bombo Annalise Soberano. Sa ngayon ang Philippine Drug Enforcement Agency, PNP at Department of Tourism para palakasin at paigtingin pa ang kampanya ng pamahalaan laban sa illegal na droga sa mga lugar na mayroong high influx ng mga turista at travelers. Isang Memorandum of Agreement ang nilagdaan ng PIDEA, PNP at DOT sa pangunguna ni PIDEA Director General Wilkins Villanueva, PNP Chief General Jonardo Carlos at DOT Secretary Bernadette Romulo Puyat na nagrepresent sa kanya si Yusek Woodrow Makiling Jr. Siniguro ng tatlong ahensya na gagawin nila ang lahat para mapagilan ang paglaganap ng illegal na droga sa mga tourist destinations at sa mga lugar na pinupuntahan ng mga biyahero. Ayon kay Villanueva, sa nasabing Memorandum of Agreement, magtayo ang sila ng PIDEA Tourism Operation Protection Against Illegal Drugs o PIDEA Top Aid. Layon ng nasabing programa na paigtingin ang anti-drug efforts sa mga nasabing lugar, lalo na at mas marami na ang magtutungo ngayon sa mga tourist destinations areas matapos luwagan ang alert level status ng bansa. Aminado rin si Villanueva na ang mga tourist destination ang siyang traditional na target ng mga drug trafficking groups dahil tinitake advantage nila ang ready market, lalo na ang mga banyagang turista na may kakayahang bumili. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 9 milyong pisong halaga naman ng mga peking sigarilyo ang nasabat ng Bureau of Customs dyan sa may Valenzuela. May detalye pa ang Star FM Manila. Nasabat sa pinagsanib puwersang operasyon ng Bureau of Customs at Philippine Drug Enforcement Agency ang 9 milyong pisong halaga ng imported fake cigarettes mula sa isang warehouse sa Valenzuela City. Dala-dala ng mga otoridad ang Letter of Authority at Mission Order na permado ni Customs Commissioner Ray Leonardo Guerrero nang mag-inspeksyon sa naturang warehouse. Pumulaga sa mga otoridad ang master cases ng imported fake cigarettes na may tatak ng mga kilalang brands ng sigarilyo at iba pa. Magkakaparehas ang nakalagay na Bureau of Internal Revenue stamps at serial numbers sa mga pakete ng sigarilyo. Ayon kay Manila International Container Port Customs Intelligence and Investigation Service Director Geoffrey Tasio, mabilis silang umaksyon matapos matanggap ang intelligence reports ukol sa nasabing warehouse. Nadiskubre rin sa warehouse ang isang sasakyan sa storage area. Nakita sa passenger seat at rear seats nito ang ilan pang kaha ng sigarilyo. Inalis pa ng mga smuggler ang rear seats at ginamit ang spasyo upang ilagay
mailagay at maibiyahe ang mga iligal at peking sigarilyo. Isa sa ilalim ang mga kontrabando sa seizure at forfeiture proceedings dahil sa paglabag sa Section 118 patungkol sa Section 1113 ng Republic Act 10863 o Customs Modernization and Tariff Act. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala yung pinakamataas po na heat index kahapon dito sa Pilipinas na itasala sa isang lungsod po dyan sa Pangasinan at may report ang Bombo Radio Dagupan. Muling nakapagtala ang Dagupan City ng pinakamataas na heat index sa Pilipinas ngayong taon na nasa 53 degrees Celsius. Heat stroke ang maaring idulot ng ganitong kalinsangang panahon. Ito na ngayon ang pinakamataas na naitalang heat index sa bansa ngayong buwan ng Marso pa lamang. Inaasahang titindi pang init na mararanasan hanggang sa mga susunod na linggo. Ikinokonsiderang dangerous ng Pag-asa ang heat index na maglalaro sa 42 hanggang 51 degrees Celsius. Matatandaan na noong March 14, nakapagtala ang lalawigan ng 46 degrees Celsius na heat index. Habang noong March 6, naitala naman ng Pag-asa ang nasa 51 degrees Celsius na heat index dito sa syudad ng Dagupan. Live mula rito sa Dagupan City para sa Bombo Network News, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Makikipagpulong si US President Joe Biden kay Chinese President Xi Jinping ngayong araw sa kauna-unahang pagkakataon ngayong buwan. Inanunsyo ito ni Secretary Jen Psaki sa White House ilang araw matapos na magpahayag umano ang China na bukas ito sa pagtulong sa Russia sa pagbibigay ng tulong militar at pinansyal dito. Ayon kay Psaki, ang tatalakayin ng dalawang pinuno ang pamamahala sa kompetisyon sa pagitan ng kanilang mga bansa. Ang nangyayaring digmaan ngayon sa pagitan ng Russia at Ukraine, gayon din ang iba pang mga usapin na may kapwa na alalahanin ng US at China. Anya ang naturang pagpupulong ay napagkasunduan ng dalawang panig sa ginawang meeting ni US National Security Advisor Jake Sullivan at ni Chinese top diplomat Yang Jiechi sa may Roma nitong araw ng Lunes. Bombo Sports News. Daan pa po sa ilang pagsusuri itong NBA star ni Steph Curry matapos magtamo ng injury sa kanyang kaliwang paa. Nakuha ng Golden State Warriors stars ang injury sa pagkatalo nila sa Boston Celtics sa skor 110-88. Natamo nito ang injury sa loob lamang ng 4 na minutong natitira sa second quarter nang makipag-agawan si Curry sa bola at nadaganan ni Marcus Smart dito pa rin sa likurang hita ng Warrior star. Dahil dito ay agad na itong inilabas sa playing court. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang pambato ng Pilipinas sa Miss Universe ng taong 2020 na si Rabea Mateo nagbakasyon sa Iloilo kasabay ng kanyang pagkumpirma na rin sa relasyon nila ng aktor na si Jeric Gonzalez. May chika dyan ang Bombo Radio Iloilo. Nagbakasyon si Miss Universe Philippines 2020 Rabea Mateo sa kanyang hometown sa Estancia, Iloilo. Ito ay kasabay ng kanyang pagkumpirma ng relasyon nila ng aktor na si Jeric Gonzalez. Si Rabea ay umuwi sa Iloilo para sa filming ng kanyang Netflix series na I Love to Kill, kung saan makakasama niya ang aktor na si Ian Veneracion at kapwa beauty queen na si Nicole Cardavesa. Binisita rin ni Rabea ang kanyang eskwelahan at mga kaibigan sa Iloilo. That I would say the best thing that I miss about this institution would be my classmates, the memories that we were able to build together, the memories that we were able to share. But I'm so proud of IHAS and to the batch 2013, we made it, guys. Continue to be good citizens of this country. And I know our alma mater is so proud of us. Si Miss Universe Philippines sa 2020, Rabea Mateo. Balita mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Razi Bordon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa
Papalitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies. Ayon po sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 52 pesos 28 centavos, ang Singaporean dollar 38 pesos at 48 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos at 68 centavos, ang euro 57 pesos at 69 centavos, habang ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos at 93 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala po, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo, yan ang kabar ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald D. Ulet para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagkapangalagad sang Bombohanay Big Time adlaw sang Biyernes petsa 18 sa bulan sang Marso sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sang Biyernes, ikatatloman nga bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa atong mga suking mga tagpalmati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. San ka man nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na, pinagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod.
Welcome na dari sa pagpangalagad isang Bombo Hanay Big Time. Sabong nga aga maging kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanay kita hasta alas 9:30 ang atak na subong aga. So dalong nga sa inyo sang dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwasang pong sila subong man, mga balita sa batag sa Ginampang, kag balita sa artista. Karon sa mga balita subong man mga tubiko nga mangina Sandro sa katalakayan subong nga aga. Siyempre mga resource persons may nakaupod dato na subong nga aga dahil sa atong suning pagpangalagad sa mga balita lokal. Nakasugod naman kahapon na Marso 17 ang ining pagpanagtag sa Department of Agriculture sa fuel subsidy para sa mga nagatanom sang mais kag subong man sa mga magagmay nga mga mangingisda diri sa aton sa pungsod Pilipinas kadungan sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. I-check nato na karon ako na pila ang mga beneficiaryo diri sa aton sa may Western Visayas with the DA Regional 6 Director Remelin Recoter. POJ driver sa Negros Occidental wala pa nakabaton sang pantawid pasada card o kanining fuel subsidy na ginahatag sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. I-check na karon sa report with Bombo Carla May Defensor. Mga empleyado sa Kapitolyo Banwa amenable man na sining ginadusong 4-day work week agod ang makatipid sa gasto sa pamasahe subong nga nagasaka ang presyo sang produktong petrolyo. Although wala pa gimanya nakabalik sa 5-day work week ang trabaho dira sa may Kapitolyo. At manginakaupod dato na karon ng presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees, Mr. Rinelo Lastiere. By the way, ginapanginbulahan na to ng tanan ng mga nakapasar sa dentist licensure examination kahapon na ginapagwadri sa Professional Regulation Commission 731 nagikan na sa 1,660 ka mga examinees ang nakapasar. Sa mga balita nasyonal, ang pila ka mga grupo Banwa nag-abiso nga posible magasaka na naman ang presyo sa bogas kay sining sunod-sunod ang big time oil price hike. Ay nando na lang kita siniman. Department of Trade and Industry Banwa nag-review sining suggested retail price sa mga basic goods. Api sa pangati siling nila, wala pa man na subong ginaplano ang ining pagpasaka. Pero wala man sang plano ang DTI ang magpatuman na sang price freeze sa mga produkto sa sining basic and prime commodities. Presidente Rodrigo Duterte banwaliwata sa nga nagapanindugan nga dapat mangina neutral ang Pilipinas sini nga nagapadayon ng away dito sa Ukraine kasunod sang Russian invasion. Sa mga balita international, US President Joe Biden banwa magaistorya sa presidente sang China kadungan na sini nga nagalala nga tensyon dito sa may Ukraine. Kahapon na ginabombahan sa Russian forces ang isa ka theater dito sa may syudad sa Mariupol. Subong nga nagadamo pa ang numero sa mga nagkalapilasan because makabataan na diri but gina-account sa gapon sa karon ang numero sa casualties. By the way, sa Miss World 2021 na ginapanginbulahan nato ng aton sa nga pambato, Miss Tracy Maureen Perez, siya ang nagatapos sa kahapon sa top 13. Bata sa gyapon na tiamoning todo ang suporta nato na kag not bad ang performance ni Miss Tracy Maureen Perez sa ginapatigayon nga pageant dito sa may Puerto Rico. Balikan nato na karon ng aton nga bombo correspondent direkta sa Puerto Rico, si Mama Frina Cartera Elix. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 8 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Kahapon na Marso 17, ginasuguran naman sa Department of Agriculture ang paghahatag sang subsidy para sa mga nagatanom sang mais kag mga magagmay nga mga mangingisda diri sa aton sa Pilipinas. Kay apektado ang ila sining income banwa sa sining skyrocketing presyo sang produktong petrolyo.
Hindi pa din ato nagali mapaktan subong kung maganubog man ang presyo sa produkto ng petrolyo sa masunod nga semana. Kay liwat na naman nga nagbalik sa more than $100 ang kada bariles kahapon kay sining nagpadayon nga tensyon dito sa may Ukraine. Tinagligad lang tong adlaw nga medyo nagnubo sa Banwa for the first time in nearly 3 weeks ang presyo sa may world market Banwa. That is why nga nakapagwasang advisory ang pila ka mga oil companies nga man nato ng big time rollback sa diesel kag sa gasolina sa masunod nga semana. Bata ni pa ni mapaktan because nga nabasihan isa sa trading subong adlaw sa Biyernes. Bisan hindi man niya dara mo ginakadako ang rollback, at least bisan na paano mayara lang bala kundi nga yadi pa man sa ato sa nga mga kauturan sa mga motorista kag sa tanan-tanan nga mga Pilipino because tanan nga mga konsumidor ang apektado. Sa konfirmasyon na din ni Agriculture Secretary William Darabanoa, ang roll-out magasugod sa may Tacloban City sining paghatag sang fuel subsidy sa mga corn farmers dito sa may Tacloban kasay dalom ini sang plant program sang Duterte administration. Mayon kay kumayara sang build program, mayara man sang plant program. Gini ginapaboran na gini siya naton. Kaya ko nalantawo no kung ano pagani yang produkto bala nga diri malang naton sa ginatando mabanwa mga agricultural products so mahal man ang presyo sa may merkado. Suno diri kay Agriculture Secretary William Dar, malapit sa 500 million pesos ang igapain sa first tranche sa fuel subsidy rollout. Ang mga benepisyaryo ginalauman nga magabaton sang 3,000 pesos each. 3,000 pesos ang kada isa pinaagi sa voucher nga magamit nila sa mga fuel stations nationwide basta ina siya ang accredited sang aton nga gobyerno. Ang ikaduwa sa nga nga tranche Banwa nga mayara sang budget nga 600 million pesos, bot silingon 1.1 billion pesos ay gapain na diri nga pondo sang gobyerno iga-roll out naman sa bulan sang Abril. So subong amoning ginabantayan sa nga ni sa mga kotoran, mayon na at least makaplastar diri sang guidelines sa Department of Agriculture kung paano maka-avail ang mga corn farmers diri sa aton sa may Western Visayas. Si Secretary William Dar ang nag-appeal sa mga mangingisda nga hindi man nila pagadayonon ang ganing naunan ng report nga medyo nagaplano ng pila ka mga fisher folk sa Banwa nga magpasaka o kon maguntat sa ilang livelihood bago da sining nagasaka nga presyo sa diesel nga mo ni ang ganalantaw naman nga magapareduce ang aton nga fish supply by 50%. Kateng iban na bisan na dirang nga mga fisher folk sa Banwa ang ilang siniyang income bala or ilang diesel nga dala ginautang pa na nila mo. So kung pila ang ilang nahuli kadara o kung pila manabik kabanyera ang nakuha nila at least mo na nga dala nila pauli. Kinakalipay naton may kaupo dahil sa mga aga no less than DA Regional 6 Director Remilyn Recoter. Director, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga sa imo, ma'am. Mayong aga Bombo Erlin sa tanan nga nagapalamati sa Bombo Bacolod. Mayong aga. Una kita diri mama sa may fuel subsidy for corn farmers. Kumusta ang instruction sa inyo sa DA Central Office? Ang kwan sa subong is of course to come up with master list pang mga qualified na makabaton ang BIFAR amuman. Kag gahulat kami sang pundo kay wala pa man. It will be downloaded sa DBP. Kay ang DBP ang partner sang Department of Agriculture. Kag hindi kaya cash nga ihatag sa mga farmers. Okay, so dapat ma'am ano ni sila individual ni or may association sila dapat? Ang first nga batch nga ikwa namon is ang DA assisted kay may mga requirements abi nga kinahanglan
i-submit nila, like yung proof of ownership. Okay. Kay kung sa amon, sa part sang DA, tiara na nga daan ang deed of donation, memorandum agreement nga ginhatag sa asosasyon. Kung sa asosasyon man niya, hindi man na tanan nga miyembro ang makabaton, kay kinahanglan man nga kung halimbawa 50 ang miyembro, base out of 50, halimbawa naghatag kami corn sheller or traktora, base out of 50, pulo pa lang ang nag-avail sang serbisyo sang ina nga makina. Ang iba niya traktora, base ang iba niya nagamit sang karbaw sa pag-arado sang ilang farm. So kinahanglan may resibo man sa asosasyon nga nagrenta ang ina nga miyembro. Okay. So, bali hindi pwede ma'am nga individual, no? Farmer? Pwede man siya, individual farmer, pero amo na gani, may proof of ownership plus kung miyembro sa asosasyon, while nga may proof of ownership na ang asosasyon, kinahanglan naka-avail ka sang services sang ina nga makinarya. Kung siya nagrenta ka bala, kung wala ka man nagrenta, paano ka matagaan sang discount, fuel discount card. Oo. Kung karbaw lang ma'am yung ginagamit nila, hindi pwede maka-avail? Yes, oo. Okay. Kaya ang kwanabi is, nagamit ka sang fuel, tapos may makina. Kung paano pag hatag sa imo sang fuel discount card, kung wala ka nagamit sang makinarya. Oo. Dari sa atin ma'am sa Maya Western Visayas, mga pila subong ang population sang corn farmers? Mga 40 plus, pero 3,222 lang ang location. Kay nubo malang ang allocation, ang 500 million across the country. Amo lang tungaon ma'am, no? So tag 3 mil nga daan kada isa? Depende sa submission man, kay nagkuhan man kami sa mga LGU. Pagkasigay ni, kay siyempre ginadalian man ni nga mahatag. Because nagakuhan ang LGU, kay ang master list halin man sa ila, especially sa mga DA-assisted nga mga co-ops. So, maskin sa co-op na ma'am, ang paghatag sina, kung pila ang members nila, or kung pila lang to ang nagrenta, for example, sa traktor? Yes, oo. Kay ano ka matagaan gani kung wala ka man gamit sa makarya. Okay. So, dapat masubmit din mga LGU sa inyo, sang lista nila, no? Oo, nakasubmit na ang mga LGU. Pinabalidate pa na siya kung. Kaya kung sa DA nga side, wala na problema sa proof of ownership. Kay may MOA na kami kag deed of donation. Okay. So, at least dira medyo mapadasig-dasig ni kay nakasubmit na sila gali subong sang listahan. Okay. Diri ma'am sa may mga ano sa mga ano ni gali ma'am estimate nimo, mga like malabutan pa ni bulan or sa bulan sang Abril? Hopefully ma-download ang kwarta. Muwa pa na ang DA with DBT. Tapos may mga accredited pa nga fuel station para sa sa natabo sa fuel at sa fertilizer nga may accredited nga merchant man ang DA. So kung paano kung hindi niya mag-participate ang inang fuel station, hindi man. So kinahanglan may accredited man fuel station. Okay. So meaning hindi cash mamanghatag sa ila, mo lang tong voucher lang? Fuel discount card. Fuel discount card. Okay. Ang ining kwa naman niya ma'am, ang ining sa may Fisher Folks. Ang sa Fisher Folks naman, BIFAR ang ma-implement, pero kinahanglan nga naka-registry. By the way, yung sa corn farmers, kinahanglan registered sila sa RSVSA.
Okay. Ang sa kuan naman niya sa Fisher Folks, kinahanglan naka-registry sila sa Fish Registry. Kag ang ilang bangka 3 tons and below, should be 3 tons and below, ang above sina, di na ma-qualified. Pero dapat ang ilang bangka nakarehistro man sa boat registry. Okay. Oo, so ang datos ara sa BIFAR, sila ang ma-implement sang fuel subsidy. Mhm. So kung wayo So, sila ma'am nakaparegister subong, pwede pa ni sila makalagas. Siguro alang-alang na kay unahon. Amo ni abi ang kalatabo kay kung kisa may announcement nga magparehistro ka mo, yang iba wala man parehistro. Kay basi wala man ano ang purpose ang registration. Di karon kay may mga subsidy saka pa lang sila kamas sang parehistro. Amo man ang natabo sa una sa 5,000 tong financial assistance ang saka pa lang sila nagrehistro. So kung may mga announcement from your municipal agriculturist kag sa amon sa DA through radio nga kinahanglan magparehistro ka mo, ti parehistro ka mo. Oo. Pero iniya ma'am, tiway naman ni kinahanglan niya nga may grupo sila, no? Or association. Ang panamon nga bago pag-ina, kay ang makina wala kami gihatag sa individual mo. So sa ang hatag namon. So amo lang to ang kwan ko nga kung para mapako sa amon, ang unahon ang DA assisted kay may ara na siya nga dokumento. Tag from among the members kung sinong naka-avail sa serbisyo sang traktora, kinahanglan na may resibo man siya from the organization na nag-avail sa traktora, sang corn sheller, amo na, para makita sa discount price. Ang sa Fisher Folks, ma'am, 3,000 money, same lang sila sa corn farmers. Okay. I do not know kung may data kita dira, ma'am, kung pilang aton mga Fisher Folks in Western Visayas. Wala ko data, coordinate ako sa BIFAR kung pila ang allocation sa Region 6. But LGU man ni ma'am, no? Masubmit sa inyo sang listahan? LGU to BIFAR, amo man na ang sa corn, LGU to DA man yan. Okay. Balikan ko lang ni gamay mamang sa may corn, kundi do 32,000 plus lang to ma'am, pila gani maka-avail sa aton? 3,222. 3,222. Okay. Paano ina siya ma'am i-divide sa 6 provinces? Amo to gani ang kwan, depende sa kada siguro isang LGU. On the part sa DA, tinara naman kami database kung sino ang hinagdaan. Okay. So, mas madasig, mas maayo, no? Earlier pa sila masubmit? Oo. Okay. Sa may rice naman niya, ma'am, kay tidugay-dugay, like May to June, iba na drati, awan na ginaulat nila para sa pag-sabog. Ano na yung malauman sa mga rice farmers? Ang sa rice farmers, hopefully, ang excess tariffs ang rice tarification law, there might be another batch of 5,000 pesos. Okay. Financial assistance, hindi fuel subsidy. So, amo to yung sa may rice, ma'am, financial assistance, no? Rice farmers, financial assistance, di rin na yung ma-fall ang ila, not nga fuel subsidy. Amo na ang kinikwan nga hindi na matagaan ang rice farmers sa fuel subsidy, may ara man sila financial assistance, kag may libre nga binhi, kag may abono man ang sa mga rice model farms. So, gin-prioritize ang corn farmers at fishers. Oo. Kay unconditional man ni abi, ma'am, no? Ang 5,000. So, pwede nila magamit bakal sang diesel. Oo. Diesel, abono, kung ano pa dira. So, Abril ina, ma'am, or Mayo? Hopefully, makakuan ina. Kay ang hulato namon, guidelines, plus ang allocation na namon, kay mag-download na sila forecast sa amon, kung with GDP.
Tapos, may mga accredited merchants man na kung doon sila makuha. Oo. So kung 3,200 diri sa aton ma'am sa may Region 6, almost kwan lang ma'am no, 10 million para ni sa corn farmers. Sa fisher Yes, folks yung ma'am may budget. May ara man na sila, wala lang po kakuha sa number of fishers kada amount Oo. sa BICAR. But sa rice farmers, depende ina ma'am kung may pondo sa RCEF na niya ma'am no? Ang sa RCEF, depende sa excess. Kundi sa rice certification law, 10 billion a year ang na-generate para ihatag sa machinery, seeds, mga training. Kung may excess siya, halimbawa 19 billion, ang 9 billion will be allocated for financial assistance. Pero fixed gina ma'am nga 5 mil no? Yes, Okay, pero kung sino lang yang malabutan, amo lang na ang hatagan. Oo. Ginakuan man na sa central office kung pilang allocation kada region. Okay. Finally, Director, basi may panawagan ni ka ma'am sa mga LGUs at the same time diri sa mga corn farmers and fisher folks? Ang kuan na namon is of course to wait a little while kay ara naman ang guidelines. Kwarta na lang ang hulato namon. Then mga processes with the BP kag ang pag-identify man sa mga accredited nga fuel stations. Okay. With this, thank you gid sa time niyo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod, the Director Remelin Recoter ma'am. Mayong aga sa imo. Mayong aga man, Bombo Erling. Okay, maraming salamat kay Department of Agriculture Regional 6 Director Remelin Recoter. Kaya subong nakadagdagan na o kung nakapapanaogan na sa guidelines ang Department of Agriculture Central Office kung paano madeterminar ang ini mga magabato na sang ayuda o kung fuel subsidy nga taga 3,000 pesos. Tenderi sa ato na sa may Western Visayas 3,222 lang kabang nagatandom sa mais sa makabaton. Ina dapat ang miyembro ka sang kooperatiba or maski individual man basta mayara ka sang proof nga ikaw ang nagapanag iya sina ang talamnan and may kuana ka mga machinery nga makapamatuod nga mungkin na ang ginagamit nimo or nag-arkila ka bidra for example sa mga traktura kay kung Carabao lang ang ginagamit so ini kwalipikado ang mga corn farmers nga magbaton kay tiway ka man niya gasto sa diesel sa pag kuani mo dira mo pag tando mabalas ang mais sa mga fisher folks naman na abone dapat miyembro ka man sang association or na register sa may boat registry ang imong bangka. Amo na nangaliw sa mabudlay diri sa ato no kaysa nagaka-discourage na lang bala mga farmers nga mag-avail man kung ano ning ginahatag sa gobyerno kay kadamo sa mga pasikot-sikot kadamo sang mga ipresentar padara. Kung pwede man lang taning kutob sa mga mangunguma dira taggan na lang mas mayo gino. However, tingin na audit na be ang pondo mo. Gina-audit ang pondo sa gobyerno. So, dapat may mga proof ang ahensya na indeed, among gini ang gindisburse nga pondo or budget para sa Sanday Sino. Para sa mga farmers, for example, dito sa bahin ng Department of Agriculture. And then may proof ka pa na nga hindi nag-exist. Nag-exist na ginawa ni sila. Ayon, sige lang mayon na lang nga wala, asang sa wala, kaya subong hindi natin pa ma-predict kung asad o paning pagasaka sa nga presyo sa nga produktong petrolyo. So, mabisitahan ninyo dira inyo nga mga city and municipal agriculture's office, mas mayo gid at least matutukbol man sila. Napasa na bala ninyo sa may central, sa may regional office ang listahan namon o kung wala pa. Kaya kung ma-download na ang pondo sa Department of Agriculture Regional 6,
mas madali naman lang ni ang pag-distribute sa mga corn farmers. Kay makuha nila dahil ma-validate na bala kung indeed ang nangyari sa listahan siya ang kwalipikado nga magbaton o kung hindi. Amo man ang panugyan nato sa mga farmers, sa mga rice, mga corn farmers, kung na mayroon isang panawagan balang Department of Agriculture nga maparehistro na kamo sa ato ng rice registry or ilang system na dire. Kung sa residu ang mga mangunguma dali sa ato sa may pungsod na Pilipinas, magaparehistro na kita. And at the same time, para man sa insurance, hapos man lang kami makapabanwa, kamo ulay hunon nyo naman lang. Para nga kung may mga pareho sa niyo, mabato ninyo dayon, no, kung malakip kamo dayon, nagway na sang dabo ng mga reklamo, bala. Nga tisiling nga kami diri mangungumama na kami, wagig kami sang nabaton. Check naton report ni Bombo Carla May Defensor kay nagsugod naman ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa pagpanagtag sining fuel subsidy nga tag 6,500 pesos para sa mga operator. Pero para ini sa mga drivers, syempre, sa mga pampubliko nga jeep nga mayara sang pamiyanpiyan sa ilang gasto. Tay subong niya nga daan sobra naman stenta ang kada litro sa diesel. Ang iban sa mga gasolinahan nagalapaw na yagani 80 ang kada litro sang diesel nga ginabaligya nila. So, kung makapili man lang kita dara, I'm sure nga wise naman wait maning mga motorista na balaan mo naman niya kundi niyang mas barato mo. Kundi nang mas mahal, so kundi do kita syempre sa mas barato. Dating iba na dara regardless ya kung mahal man amo ginapili nila nga oil company because para sa ila ti secure kag safe dra ang salakyan sa kalidad sang produkto. But subong dali sa aton sa may pungsod da Pilipinas, ang mga naglain-lain nga mga ahensya sang gobyerno mayara sang subsidy nga ginahatag sa ila man nga nasakupan. For example, sa Department of Transportation, ang ila nga subsidy ginapalabay sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Hindi man sini magnubo sa 7,000 ang numero sa mga PUJ drivers diri sa aton sa may Western Visayas. Ngabon ni ang makabaton sining tag 6,500 pesos nga ayuda para sa mga PUJ drivers and operators. Kabay pa sa mga operator bala, itugyan ihatag ninyo kamo lang niyang mabaton because ang prangkisa nakapangalan sa operator. But ang inaang fuel subsidy, ihatag ninyo sa inyo nga mga driver. Kahit total nagadaho man kamo sa boundary mo. Nagabayad man sila sa arkela. Ti karon kung inang tuso kita bala, kung nadoy ang para sa kahyuan na way mo ginatag sa kahyuan, ang inang kantidad gamay man lang ina. So, bisan paano, maskan gamay, mayroon isang ayuda para sa sini mga drivers. Kaya sa sunod nga semana, okay lang kung mag-rollback, pero kung mayroon naman isang price hike, dako na gid ang palasanon sang sining mga drivers, kaya di man amo na ang kanabuon sa mga pasahero subong. In fact, ginaduso sa aton nga mga ahensya sa gobyerno, na kung pwede pa man lang, hindi gid magmasami kagwa bala. Para nga makatipid naman ang kita dira sa mahiya sa may gasto balaya sa pamasahe. In fact, naduso sang National Economic and Development Authority nga mapatuman isang 4-day work week. Bot silingon, 4 lang kaadlaw, isa daw wala na sa opisina sa Biyernes, pero palawigon sang 10 hours ang duty kada adlaw. Para nga kung 4 naman niya kadlaw ang ining trabaho, malikop to balagyapon ang atong nadula nga 8 hours para sa kalimang adlaw sang weekdays. Parang at least bisan na paano baka tipid kita dere sining gasto sa pamasahe sa mga pampubliko nga mga salakyan. Kaya for example, subong okay lang na yakon na one ride lang ikaw, alay na biya sa imo nga balay pagkadto sa opisina, tipulo lang pagkadto. Pagpabalik mo pulo, so total ni mo dira 20 pesos ang kada adlaw.
Pero kung 2 rides sa 40 gid. Okay lang din siya kung hindi sila maduganga na banwa ang ining fair bala o kung ang gadulso nila nga fair hike petition hindi maaprobahan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Pero kung maaprobahan na gani, dugang naman sila nga palasanon. Ang sweldo nga daan na way managadugang mo. Ano man abdi kay hindi man suspend sa gobyerno ang ining excise tax sa may diesel kag sa gasolina. So magapabilin sa gyapon nga mo ni ang nagadugang sa presyo sang diesel kag sang gasolina nga kun madula ni taning excise tax mabuhinan sang 6 pesos ang kada litro sang diesel. At the same time sa gasolina mabuhinan sang 10 pesos. Yadi pa na siya. Yadi pang bulig sa aton tanan, not just sa mga motorista, but syempre sa mga konsumidor. Di ang ginaprobahan ni President Rodrigo Duterte, ini nga 200 pesos nga monthly financial assistance para sa 12 million ka mga households. Pero, ini pa naghalimapaktan kung sanoy na siya mapanagtag. Kay malabay pa, i-check pa sang Department of Budget and Management kung mayroon sang pondo. Dason idiretso it's either sa Department of Social Welfare and Development o kung idirekta nila sa mga local government unit ang inang pondo, i-determinar na nila pila abi ang makabaton. O kung sanay sin-o na dira, sa na for example nga LGU, ang makasulod sa listahan nga malakip sila sa 12 million ka mga households. Di syempre ginapabot na natin mga reklamo na naman. Nga kami kwalipikado man kami dapat pero tugin una pa to ni Kap to ang iya nga paryente how. Nga medyo may sarang-sarang man to gani. Pero kami diri nga nagkakaangay kami ang magbaton, why kami yas na nahatagan. Wala kami yas sa listahan. Tidri sa ton sa may mga PUJ drivers sa bahin sang Negros Occidental duay pagid sila so far sa nabaton. Ina siya maintindihan naton because kapon man lang usang Miyerkules ginsuguran sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang distribution sang fuel subsidy pinaagi sa Pantawid Pasada Card. Sa Piyakalinya report with Bobo Carla may defensor. Bobo Carla sa report. Come in. Yes, Bombarlin, so wala pa sa nga nabato, no? Nga Pantawid Pasada ang halos tanan yung mga drivers diri sa Negros Occidental kag Bacolod City, Bombarlin. So suno kay General Secretary Diego Malacad, Bombarlin sa Ondo. Secretary General Bombo Arlin, sunod sa iya ti wala pa ini may nabaton nga mga ako na Pantawid Pasada ang iya sini nga mga kaupod nga mga drivers Bombo Arlin. So sa subong naga-process ini sila, nagakuha ini sila sa nga barangay clearance sa mga barangay kag mga dokumento nga nagapamatuod nga ini sila mga drivers Bombo Arlin. So ini dako gini nga buligman para Bombo Arlin. Tiwag yapon database ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kasi kung sila siguro ang driver nagligad nga tuig, amo walang nagyapon kung may nagdugang nga dira, jutay lang nga Bombocarl. Amo gigani Bombarli, no? Tisubong wala pa ina nila na nabasahan kag nahatag sa ilang ina nga letter Bombarli. Tisubong nagahulat-hulat ini sila kag naga-process ini sila Bombarli sa ila sini nga mga dokumento. Bombarli ang aso naman sa kay Sir Diego Malacad, ang iban diri nagakuha na ang gina-priority diri Bombarli ang mga drivers sa nga tricycle drivers pasunod na ina, no? Tricycle drivers, PUJ drivers, jeepney drivers kag taxi drivers Bombarli ano may ini siya, no? Nagapanugyan nga hindi lang kuno pagbutangan sang pamulitika Bombarli, hindi lang pagpilion ang mga drivers nga nagakuha sang barangay clearance Bombarli. So sa barangay mismo magahalin ang slip para makakuha ini sila sa Pantawid Pasada Bombarli. So makabaton ini ang mga drivers, mga 13,000 siguro pesos Bombarli ang mabaton sa mga drivers nga Pantawid Pasada Bombarli. Okay. So mga pila kuno sila gani diri? So Bombarli na madamo pa ni ang aton sini nga mga drivers diri sa
Bacolod City kag Negros Occidental wala labot sa mga tricycle drivers, jeepney drivers madamo gid Bombarlin. Ate wala man ini naga-base sa isa ka korporasyon Bombarlin, individually man iniya ang pag-process nila sa pantawid pasada Bombarlin. Okay, pero ihatag na yan sa operator. Bombarlin natin ini dapat igahatag man kay may araman ng iya para sa operator. Tay may ara sa accountable Bombarlin, may ara sang card. So, kung sa operator magadiretso, ang operator may ara man sang 7,000 pesos nga makuha, 7,000 plus. Kag kung mag-aabot ang previous nila Bombarlin nga pantawid pasada kay may ara iban nga wala nakabaton, ini posibilidad nga maglabot sa 21,000 pesos Bombarlin. So magadepende kung tagaan ni sila sa slip, pwede ini nila makuha sa mga pera padala Bombarlin. Kaga kung mayara man sang amo paning nataw nila kung ang account nga mga cards nga ginahatag sa ila, pwede diri sila makakuha Bombarlin. Ano man mayara sa operator, mayara pagid sa driver? Yes, so Bombarlin no, mayara para sa operator kag mayara man na para sa drivers Bombarlin. I thought ihatag lang na siya sa operator kahit ang prangkisa ng kapangalan sa Bombo Carl, pero ang card ihatag niya sa driver. Amo pa na Bombarlin kay ti sunod sa kay Sir Diego Malakad mayara sang slip nga igahatagid sa mga drivers Bombarlin. Mayari ni sila nga pagabatunod nga 6,000 pesos Bombarlin para sa ila sini nga pantawid pasada. Okay. Bombarlin, pamatian nato ng pahayag gikan kay Sir Diego Malakad. Wala din. Wala pa kay suno to sa piso kag sa DSWD gin patawagan namon to sa amon siya ka presidente. Ang marching order wala pa makalambot sa ila, pero ang tanan nga mga kapitan I think daw gin pa insindi na nga antes mag issue may mga barangay clearance na so ginutok ko sa Villamonte kay daw damo ginadayla tricycle driver, unahon guro ang tricycle. So mauna ang tricycle kag ang driver sa jeep kag sa taxi. Wala kami kakitagit sang rate nilang hard copy nila sa ilang marching order. Pero ang procedure daw awamo na. Well, kami away man kami ga illusion gid masyado no kay since na pinakitaan sang pila ka leader dre nga kakuan kami blay na tama ka bukal. Kada mayara na siya, wala na ginapatawag kami, wala man kami na gina-encourage nga mag-apply. Okay na lang, wala mang problema, at least wala makatilaw ang iban. Hindi lang pagkuana, no? Hindi lang paglaktan, politika lang, kagapon, nagbinaguso itong mga membro namon sa Villamonte. Hindi nila pagtagahan, kaya unahon, anay, ang dahil mo na bilang at unahon, anay, ang ila tao. So, sikintuti, para man yan sa pumuluyo. Hindi man na kwartas ng barangay, hindi man na kwartas ng syudad, yan ay kwartas ng national government through taxes sa mga pumuloy. What is due to Caesar? Idud to Caesar na. Kaya karong kung gamito na nila sa pamatika, igaplano na ito kagapon mga driver makapto sa bumbot. Isilingkot hindi. Yan ay i-process niya na sa buong adlaw. Kaya kung ano gitna, istoryahon tang mga kapitan nga nag-intra sa pamatika. Kaya sa buong, ang NBI, kag ang DOJ, nag-imbestigar sa Mimaropa nga area. Kaya mo na ang akusasyon nga ginagamit, ginapigil lang ang tagaan. Ang proper sini, dapat ang mga BHW, amo silang mag-identify, kag mag-qualify sa mga ara sa kada kalye. Kaya sila nga nakakilala mo kag mga tupad balay. Kung kanday sino ang aton ng mga real driver, kag real nga mga operator. The certification ba lang legitimate ka nga pumuluyo, kag kuan kay inang drive tagid may ara ka ginauyatan nga mga kuan dokumento. Wala even ang pamprobinsya nato na outside Bacolod, wala pa. Bisan ng Iloilo kagapon nag-text ko, nagtawag man ko to, wala pa gid sa may nakabaton kay bago lang gina-investigaran ang Mimaropa, magsalita Mimaropa daw dala na dang Palawan kay ang Mindoro. Yes, so dasan sila Western Visayas na mo. So sir, ang ini nga pantawid pasada, sir, mag-abot man gyud sir no, cash ni o con card? Usually ang sa operator kay may kwarta sila may mga accounts na ginaya sa ATM. Okay. Pero ang mga driver, ang usual masubmit ka sa inyong dokumento sa barangay. Kasi ng barangay matag na sa sanduga may blang slip na may aral na number. Dito mo na i-claim mo actually sa mga nabalangga pang at least wala nga mga kwarta like sa Pangawan o mga mo na. So bali barangay sir ang mahatag sa inyo sinisang slip.
Oo. In coordination with DSWD, PISO, I think nasa interagency task force nila ang duli. Okay, ang LTFRB wala gid man ay kapasidad diya mag-identify sa driver kay bisan database kay na sila to wala na sila. Yes, sir. So sa inyo ni sir, kay tungod nga mera kamo korporasyon, sir, ano ni individually o kon na depende Japon sa ila sining operators, ano sir? Very good nga pamangkot, no? Kay mangod nga may galutaw nga dito lagi sa korpo, sa co-op. Remember nga ang korpo kag ang co-op, bunga na siya sang illegal nga ginimo sang line agency ng gobyerno, no? Hindi pwede nga mag-agi sa co-op kag sa korpo kay ang order nga ginabasihan nila is Department Order 2017-011. Okay. Musilingon hindi na siya pwede ka supersede sa Republic Act 11494 nga ginpirma ni Soto, ni Cayetano kag ni Duterte nga dapat kung ano nga mga benepisyo dapat direkta nga ihatag sa driver kag sa mga operator, hindi mag-agi. Wala korpo, wala co-op nga matabo. Okay, so bali individually ini sila mag-process ang ila sini nga pantawid pasada, sir. Yes, kan ginapangabay manamon ang mga co-op kag korpo. Hindi na organisa sa hindi ni mayo nga mga aktibidades kay makatag na kiyos sakon nga mga driver kag operator. Well, sa mga upod naman nun, sa mga basic ng mga driver, gina-encourage na kamo nga magkadto na daan sa barangay kag mga certification para ma-qualify kamo. And then, sundan nyo lang ang procedure kung may mga dutay nga sagod. Istoryahan nyo lang kami ni Mambit kag ni Albert sang Stone to Bakda kay willing kami magupod labi para ma-justify ta nga at matutuod kamo legitimate kamo nga mga driver kag operator sa mga lokalidad nga inyo ginaluntaran. So, ayot maintindihan sa gobyerno nga necessary kag need na ginakayo sa mga driver. So, ilabi na nga nagakadulaan sila almost mga 300 to 600 pesos kada adlaw lamugo na gid ato mga driver. Pila ni gali sir ang mabato ni nila, sir? Well, dito sa national, ambot kung the same, duwa na ka 6,500, duwa ka 6,500 ang sa driver, isa ka 7,200 ang sa operator. Pero kung ang 7,200 nila, kung i-declare na nga ang nabili nila nga duwa, i-implement, mga almost mga 21,000 na ang operator. Bobo Carl. Bombarlin, so mo na nga pahayagikan kay Sir Diego Malacad daw Bombarlin regarding sa pantawid pasada nga sa subong wala pa ini nila na baton Bombarlin. Okay, so kung para giman niya sa mga driver hatagan nila Bobo Carl. Kahit ito limpyo naman na yung ginabaton gani nga sa operator mo. Abagi gani Bombarlin no kay nagligad to may ara sang card pasada card gini bala Bombarlin so dira ginapaagi kag ang operator mismo amo nila ang mahatag sa mga drivers Bombarlin. Oo. Kag gamiton gid nila para sa fuel Bombo Carl. Yes, ang withdrawon nila bala kag ibakal sa iban nga mga kinahanglanon. Amo gani Bombarlin so dapat gid no ibutang gid sa fuel sa mga salakyan Bombarlin para man sa mga drivers para at least Bombarlin mabuhin-buhin na ng ila sini nga gasto sa ila sini nga para sa ila sini nga mga fuel madugangan man ang ila sini nga kita adlaw Bombarlin. Okay. Thank you again Mama Carl. Bombarlin na may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla may defensa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bumbo Carla Maya Defensor. Kaya 2.5 billion pesos ang ining pondo nga ginapainas sang Department of Transportation pinaagi man sa Maylanda Transportation Franchising and Regulatory Board nga iga-distribute bilang fuel voucher sa mga kwalipikado nga mga public utility drivers or public utility vehicle drivers so good ka sang Miyerkules, Marso 16. So ginasugura naman ang distribution sa ni Banwa and ang ining target nga mga beneficiaryo 377,000 nationwide. Meaning initanan ang makabaton sa ni Banwa diba si kun pauna-una na lang. Abo na nga kung makaproseso kamo sa mas temprano, mas maayo gid. Kay ang subsidy will be released in the form of fuel card o kon voucher sa 377,000 377,377
377,000 ka mga target beneficiaries. Target ini or first tranche ini sang programa nga nagabalor sang 2.5 billion pesos. Another tranche ang nagabalor man sang 2.5 billion pesos sa Abril naman ina siya panagtag. So, kung makaproseso ka mo dira sa mas temprano, mas maayo gid kag mapa-distribute man o kung ma-release man sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sang mas temprano. 12 minutos ang nabilin antes ang Las Nueva sa aga. Pagbalik naton Banwa Istoryanta ang ginadulso nga 4-day work week. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
dental disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matap na, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 11 minutos sa nakalikada sa atak ng Kalasan Nueva Saga. Pabalikan natin sa pagkapangalagad sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Ang National Economic and Development Authority Banwa nagapati nga ko ni-introduce ang ining 4-day work week, makabulig sa pag-conserve sang energy, kaga syempre baga-reduce man sang gasto sa fuel at the same time sa mga nagbiyahe nga mga commuters and dugang nga paman sa mga galastuhon sa iban pa nga mga kinahanglanon na matrabaho gyapon na sunod diri kay Ned Chief Chua or Carla Kendrick Chua sang 40 hours sa sulod sang isa ka semana bisan pa nga ti apat lang ini kadlaw kag 10 hours of work lang per day, meaning ang imo nga trabaho igo gyapon kag equivalent man siya gyapon sa 14 ka or sa 40 ka oras. Para nga at least mabuhin-buhin na for example binadara taga-Viente o kung na 40 ang imo sa ning adlaw sa pamasahe, amo man ang matipid sa mga empleyado both ini sa may pribado kag sa mga opisina sa gobyerno. Ano pahayag diri sa grupo sa mga empleyado sa aton nga Kapitolyo Provincial sa piyakalinya ang presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees, Sir Rinelo Lastiere.
Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Bombo Erlin mayong aga Bombo Erlin subong man sa imong mangukod nga tagpalamati kag sa bugos puwersa tagpangabudlay kang Kapitolyo Provincial. Ano nga inyo mahambala diri kaya ginadusol subong sa nga NEDA kung na pwede 4 lang kadlaw kada semana ang trabaho, Sir Lastiere? Bombo Erlin, no? Sa ini ka maayong option ang 4-day work week. Ang ating mga empleyado hindi exempted Bombo Erlin sa huol nga ginatuga sining pagtaas ang presyo sa aton nga langis Bombo Erlin. Kaupod sini Bombo Erlin, no, may mga lihok man nga contributory saving device ang aton nga mga empleyado, o aton nga union naga-encourage sa aton mga empleyado nga ang buhat bala nila Bombo Erlin sa pagpahagan-hagan sa sini nga sitwasyon is kung mahimo malang Bombo Erlin, no, mahagan-hagan at aton nga mga travel sa sagwa, kung maubra man lang naton kag matapos sa Bombo Erlin. So makatipid man kita dugang sa galastuhon sa gatong, no, sa aton nga mga government vehicles. Subong man Bombo Erlin sa mga areas bala nato, no, especially sa aton mga farms, mga empleyado nato, no, gina-encourage man nato nga ang efficiency ng obrahanay kung mabuhat man lang sa pinaka barato, no, expense makatipid kita sa man gyapon, no, sa gatong crudo, gasolina, so anything that has to do with the expense of gasoline and crude, mag-contribute ang empleyado paagi sa iya mismong inisyatibo. Okay, apektado kita mo rin tanan eh. Ini sir, pabor ni para sa mga overtime bala. Kaya siyempre, iba na daraw ay giwan niya nagapauli pagpatak alas 5. Ya mo? Bumberli, no, ang aton dira nga ang itikto gid man niya sa empleyado Bumberli ang plitihan adlaw-adlaw. So kung sigurado gid niya magamahal ang aton nga costing sa pliti. So overhead expenses, domino effects ni sa pagkaon nga ginabakal sa aton man o mautod tag budlay magamahal man. So ang aton nga increase daw hindi gani sustainable sini Berlin. Much more nga subong nagtinaas man ang tanan Berlin. Sa inyo dira sir sa Capitol, wala pa nakabalik, no, ang 5-day work week. Daw wala pa Berlin sa pagtutuman pero nagaplano nga igabalik na Berlin din tayo. So we're just waiting for the decision. Para na lang doon nga may isang probinsya Berlin. Ano ang imo observation sa diri sir so far sa 4 lang kadlaw nga inyo nga trabaho kada semana? Berlin, actually it depends on the efficiency, no? Effectiveness sa aton mga empleyado. So, pabor na ni sa aton kung 4-day work week, ipakita nato, no, nga efficient delivery sa basic services. Kung sabagay, maski ibuhat pa nato 5-day work week kung pasapayan niya ang pagserbisyo sa mga utod tada malawig-lawig man, pero kung matimpos man lang naton, mahatag naton sa maayo nga pamaagi, madali nga pamaagi ang pagserbisyo sa gobyerno, ako'y nakabulit Berlin, no, sa pagtipid man, no, sa aton sitwasyon subong nga sa bagid kapuraot. Pero tag 8 hours ka mo sir, no, dere bali kung Friday naga-work from home? Yes, sa Berlin, no, ginaubra na da. Especially may mga yung mga paperwork na pwede man na niya maubra sa sulod ng Patimalay. So, ginadala na lang na Bombo Erlin para at least counted man siya gapon as working hours sa Bombo Erlin. Kung ma-introduce ni sir ning 4-day work week, so tapuson mo dirang imong nga trabaho sa sulod sang 4 ka adlaw, at least 3 gid ka adlaw imong pahuway.
madako-dako ang pagpahuway sa mga empleyado, mas gamay-gamay ang ila expenses Bomboarding. So, muna ang epekto niya Bomboarding. Mas hamo ka pa mo brasulod sang balay bala, sir. Kaya ko na kaysa way ka na time, kay kapoy ka na mo. So sa Sabado, Domingo, wala man yung pagbawi sa mga empleyado. Kung 4-day work week, hasta ka lang sa Webes. Friday to Sunday, para gid sa imo nga pamilya. Yes, Bomboarding, no? Kung isa pagami silang 4-day work week, may mga utod kita yung tagpangulay. Gadala gyapon sa ulo-brown sa atong panimalay Bomboarding, no? Para nga at least ang efficiency sa delivery naton sa pagserbisyo sa publiko, matagaan ginaton sa katumanan na Bomboarding. Ginakangawaan lang gani dire sir ba sa mga backlog bala sa may paper sa binandera. For example, banig ginaproseso sa mga nagatransaksyon. Yes, Bomboarding, amo na Bomboarding, nagakampanya gino ang aton nga union sa aton mga miyembro nga tungod sa sitwasyon, i-adjust din nato, no? With double time kita. So that kung mag-4-day work week na kita niya wala na pagkipadala sa panimalay sa pagka Friday, at least wala sang reklamo, bala ang ginbayad sa aton ang sweldo nga nagalin sa taksang aton pumuluyo, worth it bala Bomboarding. So, due time man na naguro siya medyo, ginakulang sang kapisan, bala? Yes, Bomboarding, no? We will breed a culture to our fellow employees. So, ang public service Bomboarding should always be put first in mind. No? Ang concept kung wala nga nagalakad, kung hindi natin pag-breed ang culture of trustworthiness, efficiency, integrity in government offices. So, kabudlay din mong word, no? Ang notion na daan sa aton nga publiko, kalayo, pidya, kung ano sa gobyerno, no, hindi. So, dapat i-impress na, baguhon na, we will breed the culture of what goodness. So, sa pananaw na ato na publiko ng world. Iba na dara pag-abot ng make-up, anay bala, sir, ni gani mamahaw. Di dapat pagalin sa balay, sir, preparado na yung magtrabaho, no? Pag sunod ko ni atubang dayon sa trabaho, magluwas na niya kung early ka pa ya, like alas 7:20 ka na dara. Pagka alas 8, preparado ka na yan, di nga late ka na gani nagabot, dira ka pa yung make-up, dira ka pa yung mamahaw. Di ko na mabuhina ng oras para nga mag-attender bala diri, sir, sa mga kliyente. Correct with the Bomboarding. No, break kita gani. No, break kita. So, sa Kapitolyo Provincial, we're going to watch in order to deliver what is expected of us. So, hindi na yung feeling mga kita kay gina-remind kita. It's just a matter of adjustment na para ang culture sa attitude sa mga fellow workers will have also to progress kag ang pananawan sa nag-aubra sa gobyerno mangin mataas ang dignidad Bombard. With this, thank you again sa time ni mo dali sa amon sa Bombo Radio Bacolod. Sir Rinelo Lastiere, mayong aga sa liwata, sir. Yes, Bomboarding, may agamas sa imo tagpanabati kag mabuhay ang tagpangabunday sa Kapitolyo Provincial. Maraming salamat sa Presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees sa Mr. Rinelo Lastiere. Mr. Rinelo Lastiere, kaya tayo subong ginapatuman na payadara sa may Kapitolyo ang ining 4-day work week. So pagka Friday, aran na lang work from home ang mga empleyado. Abo ning ginaduso sa National Economic and Development Authority of Banwa, at least bisan na paado suno kay Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chuba, ang mga workers makatipid sa gasto nila sa pabasahe and may idugang kapaman nga time bala para sa imong nga pamilya. So, matrabaho gyapon 40 hours a week, but instead of clocking in 8 hours a day, so 10 hours of work per day. O dati sa iba na ganing mga empleyado, haway na sa payan niya kung 12 oras sa opisina mo. Para sa mga mapisa na balaya kag nag-perform sa Mayo, hindi bala?
Batang iba niya, so late na ganila so siya magabot, ang orasan na nga ginabantayan. Orasan na ginabantayan, alas 4, 8 na, himos na ta, kay para pag alas 5, kundi ma-time out na lang. Ayo, so, pero due time malang na siguro, due time malang na siguro, kita nagapate nga kabay pa, hindi lagi na mo nakadamo mga empleyado sa gobyerno nga daw ka mga ginakulang sa kapisan. Hindi man ginabi sila nga tamagin sila katamad. Bata ginakulang lang sa kapisan. O iba na dre, especially mga regular na bala, mga yara na sa plantilla. Ginasalig lang ninyo niya sa may job order ang inyo dapat niya nga trabaho. Hindi na niya dapat kay kung mayaraman sa mga job order casuals, ang ilan na dapat nga uyata nila mga wala sa accountability kay why na sila sang liability na dira mo. So dapat ang ining mga, for example, na dira ko mga kwarta, gibagin mo yata na bala, mga records, dapat inyo gid na nga mga regular. Aga masay mga regular naman yung mga empleyado, ang inyo yung trabaho, brahon tagid sa Mayo. Kay halos kada tuig may sa sa sweldo. Dako ba sa bonus o mga year-end bonuses sa ginabaton bala? Kantas magtakop ang tuig. Di dapat balikan taman sa husto nga trabaho, kaga serbisyo. Hindi nga late ka na gani magabot, halamang make-up pa namang kolorete, pa nagmamahaw pa na ano na lang nga mga pakadto pa kare. Di antes nga, or imbes nga makasugod ka pagtrabaho, alas 8, igo kaya magsugod niya alas 8:30. Di perde ka ng mga pumuluyo nga muna nagasweldo sa inyo because iba na dra, tinginabantayan mo lang alas 5 ng patak alas 5, mapuli kita yun. Actually nga 4-day work week, hindi lang mga makasave sang gasto sa mabansahe mga kotoran naton. Ini bentahaman para sa mga mahilig mag-overtime bala o kan naga-tender bala dugay sa may opisina. Kaya ting iba na dara, sobra gani kung kaysa taga 12 oras sila sa opisina antes magapuli. So, depende na dara sa mga empleyado kaya siling sa mga employers rather o sa management kaya siling nga diri sang Department of Labor and Employment hindi naman kinangladon diri ang layi para nga ma-implementar ang ining 4-day work week. So, ara na sa discretion dara sang management o sang employer kung ang ilayang mga empleyado ang paubrahon lang nila sa sulod sa 4 ka oras, sa sulod sa 4 ka adlaw. Batag 10 hours ang imo nga duty. So, Lunes hasta Webes, ang imo nga pagtrabaho, o kung ano man yung adlaw ang imo day off sinadara, so ipaygoon lang sa taga 10 hours ang kada adlaw. Isa lang na diri sa worry sa mga kotoran naton, base sa mga pila ka mga ensyas ng gobyerno, so sperte na ganang backlog bala sang trabaho. Kaya ting iba niya nga daan, mo na ganin sila yung time, di man na mapisan gid. 26 minutos sang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Kahapon na banwa nakabato na sang pagdayaw ang aton sa nga pambato sang Pilipinas. Sa ginapatigayon nga Miss World 2021, ginpatigayon sa Puerto Rico. Si Miss Tracy Marine Perez ang nagatakop sang iyang Miss World run na banwa. Pagkatapos ka nakasulod diri sa top 13 pero may failure na makasulod sa may top 6 sang competition. Gagin natambungan sa 40 na lang ka mga kandidata out of more than 90 ka mga candidates alin sa mga nagkalain-lain nga bahin sa kalibutan. Ang nagabansa sa top 6, United States of America, Poland, Indonesia, Mexico, Northern Ireland, gagang Ivory Coast. So, magluwas diri nga nakasulod sa may top 13 banwa. Si Perez isa man sa mga finalists nga mayara diri banwa sang dugang pa like sa may Beauty with a Purpose challenge and then sa may head-to-head challenge. Si Perez ang nag-compete sa 96 kiban pa nga mga delegado halin sa may naglaylain nga bahin sa kalibutan para sa ikaduha kon tani nga Miss World Crown para sa Pilipinas. But 40 ka mga candidates ang require nga magpartisipar sa may coronation night sa Puerto Rico. Bangod sa sining mga restrictions,
may kang tanan sa COVID-19. In fact, why naman niya siling niya biyang inang obligado gid bala mga kandidata kag mga nagtambong nga dito kapon nga magasuksok sang face mask kay sila ang halos new normal naman sila mo. Halos new normal naman sila, importante nga ti-vaccinated ka. Amo ni ginalauman naton diri sa Pilipinas, no? Kay ti total kadamaan na giman sa aton sa nga populasyon ang fully vaccinated bala. So, kung sanay lang to yung hindi fully vaccinated, di kami mga pagtililipon na dara, hindi lang sila pagpasudlon. Pero isang iban na sila yung mga pungsod, like sa Puerto Rico, kapon kundi mayroon sa pageant dito, halos kalabanan naman ng mga pumuloyo ang fully vaccinated. So, pagsunod sa venue, gina-require ka lang na dara nga magpresentar sang ining vaccination card as a proof nga ikaw ang nabakunahan sang 2 doses para sa mga bakuna nga tag 2 doses sa gidman na sila. Ang iban kon Johnson & Johnson na binadrang iboy nga bakuna ti sa first dose may una nga tublo ka rather akwan na mo as single dose sa fully vaccinated ka na. Kag suksok lang sang why naman sila gani ginobligar nga magasuksok ka sang face mask. So, na lang, voluntary na lang, depende sa imo, yadra kung na magsuksok ka face mask. Pero kung di ka magsuksok ka face mask, why man problema? Okay man. Kay subong balang nga nagasakang taran nga mga balaklon. Ang face mask, di ba lang gadugang pa sa aton nga grastuhan, no? Bisan na taga limala na, pero di pa man ako na kung why kita nagabakal sa nga face mask. Salingan nila, baka kita sa kabox sa face mask niya, tag 130, 135, o kung manubo na ginadra, isa ka gatos. 100 pesos ang presyo. Pero, kung bakal mo na bugas, 2 pa ka kilo. No? Tigita mo, iba na to sa mga koton, especially kung wala ba nagbalagid sa katuan, wala naman nagasuksok ka sa face mask. Anyway, sa imo naman na subong ginapaydalom kita gyapon, we are still under alert level 1 diri sa Pilipinas. Ginatunan kung pwede naman makakas ang ining face mask kung yara na kita sa alert level 0. Parang kung gusto mo dala magsuksok, isuksok ka lang. Iba na ganyan, part naman lang sang fashion at ng ining face mask kabanwa. Kung ano color sang imo dira yang bayo tiya mo man ang color sang ilang face mask. Iba na dira, importante meron lang face mask no? Importante nga ti mayroon lang sang face mask. But we are still waiting. There is a decision sang Interagency Task Force kung pwede hindi na kita magasuksok ka sang face mask o kung suksok ka kita gyapon. Anyway, bisa nagasuksok kita face mask, kaya man niya basang epekto, gid bala? Hindi man siya uuli sa aton yung trabaho mo. Magluwas nang niya kung ara kabiya sagwa. Para abay sa amon, mag-report na kami sagwa, nag-face mask kami gyapon. Medyo mabulabudlay lang gawa nung nahapo, kabalaya maghambal. Pwede, dito sa aton announcer's booth. Since kita lang man dito isa, okay na, why na nag-face mask. Salenga sang iban na medyo matipid-tipid bagay tayo sa mo ka box ganante pila man lang niya ka adlaw. For example, abidara one day ang iban nga daan na face mask sila aga lain pagkahapon na mailis ka naman. Kung kuan nga permanente gid lang nga naga face mask ka. Ay kung kaysa do sa hapo mo lang to kabudlay maginawa. However, tisubong diri sa aton sa Pilipinas hindi pa voluntary ang pagkasuksok nato na sang face mask. 33 minutos sang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga banwa. Walabos na nga aton nga tiyempo diri sa pagpangalaga sang palatuntunan na Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Uto, dirigid lamang sa matutuod nga numero 1. Upta na kitabwas sa maman sa gyapon nga oras sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Bambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod,
Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!